sa Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa kugon kag amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iba. Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. May inididid pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Lunes, Petsa 17 na kita sa bulan sa Oktubre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton sini nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lang kita sang 69 kadlaw, 69 days to go before Christmas. Mga kabombo, litong kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Governor Bong Lacson naglaom nga makabalik na sa normal ang sitwasyon sa Barangay Carabalan sa syudad sa Mamaylan, Subong nga simana. Klase sa Barangay Kabadyangan kag Barangay Carabalan magaresume na sa Oktubre 19. Samtang Governor Bong Lacson aminado nga 10% lamang sang crowd sang Mascara Festival ang nagbisita sa Panad Park. Sa lakat naman sa panahon, Bagyong Neneng nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility kag padulong na sa Southern China. Balita National, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpasalig nga magapadayon ang pagbulig sang gobyerno sa mga lugar nga napektuhan sa Typhoon Neneng. Malapit sa 100 ka mga pamilya sa Ilocos Norte apektado sang Bagyong Neneng. Masobra naman 300 ka pamilya sa Region 2 nag-evacuate bangod sa kay Bagyong Neneng. Balita International, Chinese President Xi Jinping nagpromisa nga hindi mag-commit ang China nga talikdan na ang paggamit sang pwersa makantal sa isyu sa Taiwan. World Health Organization nagaplano nga tapuso na ang COVID health emergency sa katapusan sang subong nga tuig. Balita naman, Special Defense Secretary sa Ukraine nagpadala sang mock love letter video sa France agon nga mga isang dugang nga armas. Sa balita sa negosyo, presyo sang diesel magasaka sa malapit 3 pesos buwasaga. Presyo sang gasolina magasaka sa malapit piso kon masobra pa. Samtang balita naman sa hinampang NBA legend nga si Dikembe Mutombo nagapaydam sa treatment bangod sa brain tumor. Sa balita sa entertainment, pambato sang Pilipinas ginkoronahan bilang supermodel worldwide 2022. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, litor kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the Second. Tagbombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye sa ato nagapaunang balita lokal. Nagalaom si Governor Eugenio C. Bong Lacson nga makabalik na sa normal ang sitwasyon sa Barangay Carabalan, Himamaylan City sining nga semana. Sa interview sang Bombo Radyo kay Governor Lacson, ipagsining nga sunod sa kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commander sa 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army, nga kung mangin normal na ang sitwasyon, kamasigurado na nga clear and safe na ang mga areas, pwede na nga makabalik ang mga evacuee sa ila sining nga mga puluyan. Sunod sa gobernador, kapin 3,500 ka mga pumuluyo ang nag-evacuate bangon sa enkwentro sa tunga sa mga militar kamakatapos sa New People's Army. Naintindihan naman sini ang bahin sa Philippine Army labi na ang ilang mga operasyon. Nagapay naman inisang presensya o kung sa bahin sang presensya sa mga pumuluyo ay nagapasalamat sa pag-intende sa sitwasyon. Sunod sa iya sa ini ang nagpadulong sa Mamaylan, siya ang nagpromisa sa local government unit nga buligan ng ila palangboyan bangod nga may mga kasapatan na bilin sa lugar kag nagkalamatay.
Like sa pagbisita ko to sila, I really ask for their patience, no? And so gapasalamat man ko na naintindihan nilang sitwasyon. But we also promise together with the local government units ng Mamaylan na mabuligan to ang ila pangabuhin, no? Especially ang mga gabuhi sapat pala. I understand may mga baboy na namatay na lang kay way na alagaan. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kagabi, napagwa naman sa Executive Order number 2022-47 si Mamalan City Mayor Raymond Tungson ang nagadeklarar sa pag-resume sang klase sa Barangay Kabadyangan kag Barangay Carabalan epektibo Oktubre 19, 2022. Samtang nakapauli na kahapon ang pila ka mga evacuees Barangay Carabalan, Himamaylan City magluwas lamang sa mga residente sa Sitio Sigang, Sitio Medel kag Sitio Campayas bangod wala pa na-clear ang area. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Renante Humukan, ang hepe sa Himamaylan City Police Station, ang Barangay 1 kag Barangay 3 covered court na lamang nga evacuation center ang may bilin nga evacuees. Sunod kay Humukan sang Sabado, nagsugod na pauli ang pila ka mga pumuluyo matapos na ginanunsyar sa mga kapulisan nga clear na ang mga areas. Kahapon sang aga suno sa iya madamo naman ang nagpauli matapos na ginanunsyar nga sarang na sila nga makabalik. Naguna sunod diri ang may mga tricycle kag may kaugalingon nga mga salakyan santa mga nabili nang wala sang service ang ginpasakay sa mga otoridad sa mga hauling truck. Sunod diri hindi pa clear ang area sa Sitio Sigang, Sitio Medel kag Sitio Campayas. Gani ang nagapuyo diri ang magatinir anay sa evacuation centers. Actually, evacuate na to ng remaining na lang na evacuate na to magdiyan na lang sa may Barangay 3 at saka Barangay 1 covered court. Ang iba na actually nag-advance naman puli kahapon after hearing na pwede na sila mag-puli. Except doon sa nagapuli sa Sitio Medel, Sitio Sigang at saka Sitio Campaya. Ang kaban sa pagpahayag ni Police Lieutenant Colonel Renante Humuka ng hepe sang Himamaylan City Police Station. Samtang wala naman nagakonforme ang gobernador sa Negros Occidental nga apektado ang kadamuon sang nagabakal sa mga kiosko sa Bacolod Public Plaza bangod sa maskara sa Panaad. Sa interview sang Bombo Radio kay Governor Eugenio Bong Lacson, ipagsiningan namangin ang probinsya wala man nalabot ang kadamuon sa mga bisita nga masami nga nagatambong kun may Panaad sa Negros kag 10% gid lamang sa usual crowd ang nagpadulong sa Panaad Park and Stadium sa isa ka semana nga pagpadigan sa event. Nagapati si Governor Lacson nga ang pagjutay sa mga manugbakal ang kabayan pa sa recovery period kag wala pagid sa karon sa bayan sang purchasing power ang kadamaan. Ang maskara sa Panaad ginbuksan sa Oktubre 10 ang nagtakop na kagabi Oktubre 16. Suno sa gobernador, ini nagapakita lamang sa kooperasyon sa provincial government kag city government bangod si Mayor Alfredo Albi Benitez ang abyan sa probinsya humalin pa sa ini ang kongresista pagid lamang. Ginakabi naman ining oportunidad ang maskara sa Panaad para sa local government units nga makitaan kung anong kulang kaya nagakadapat i-renovate sa mga pavilions agon nga may prestado na para sa pagbalik sa Panaad sa Negros sa Abril 2023. Nakita mo ba ng crowd? Siguro 10% of the normal Panaad crowd. I don't think na naapektuhan sila, no? I guess it's also still part of the recovery period. Economic na naton. Maybe ang purchasing power wala pa gid. Tanawon ta, no? That's why I heard that gapamati man ko sa radyo, and I don't think it can be pointed to Panaad, no? We did not also get the crowd that we usually get, and we did not expect crowd that we usually get. So I would say mga 10% lang to. So I don't think it should have affected, no, ang sales labi na diri sa Bacolod City Plaza. Ang kawain sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson. Samtang tuman niya ginakalipay sang mask maker nga si Jojo Vito nga madamo sang nakaapresyar sa ginhimo sini nga fiberglass nga maskara sa Upper East Mega World sa Bacolod City. Paig sang artist nga bata pa lamang ini siyang mahuyugon na sa crafts. Ilabi na nga sadto sa ginadakuan sini sa Barangay Maaw, Bago City. Wala pa man sa mga gadgets gani sila ang nagagamit lamang sa makita sa palibot. Kaya ngay sa mga dakuton nga ginhimo mga animal figures apang wala sinigin pinsar nga mangin pangabuhian ang iyang
iya nga passion sa crafts. Bangod sa siya ang artist, madamo sang nagapinsar nga nakatapos sini sang fine arts. Apang patag sini nga sadto, wala gid ini nagpuruso sa nasambit nga kurso. Bangod ginpinsar sini nga wala sang kwarta sa nasambit nga trabaho. Bangod sini si Vito ang nagkuha sang kurso nga psychology kag ginsundan pa sini sang kurso nga commerce kung sa diin siya nag-eskwela tubtub sa doctorate degree. Siya ang anay nagtrabaho sa human resource ang isa ka ship shop sa Negros Navigation. Apang matapos nga ini nagsarado, kaupod sa ilang marketing manager, sila ang nagtukod sang printing press. Apang bangod sa mabudlay ang nasambit nga industriya, gamay ang kita kag madamo pa sang kompetisyon, nagbiya ang iban sining nga kaupdanan. Suno kay Vito, bangod sa hindi siniluyag madulan sang trabaho ang ilang mga empleyado, ginpadayon sini ang negosyo. Nakita niya nga tuman kadamo ang mga papel nga waste material. Gani napinsaran sini nga maghimo sang paper mache. Nagumpisa ini sa paghimo sang sapat, apang luyag niya nga makahuman sang paper mache nga partikular para sa bakuludnon. Gani nagsulod sa iya ang pinsar ang paghuman sang maskara. Ang industriya ang ginsuguran ni Vito 25 katuig nang nakaligat kay sa karon magluwas sa maskara. May iba naman sila nga mga crafts kang isang mga chandeliers. Ginakalipay gid sini nga ang tema sang Maskara Festival 2023 nga balik home. Ang kaangay sa moto nga masami sini ginalakip sa iya nga artwork nga Bring Home a Smile. Himo ko siyang paper mache. Siyempre dumduman ko maskara, himo ko maskara. So hindi gito amo nakatahom sa primero. Pugin pinturahan ko, tapos ginbaligya ko sa Negros showroom. Ginpatronay sa mga tao, nakipot ko kada sige. Kaya tatay hindi man to yung maskara season pagbaligya ko. Silin ko ti amo na ni siya, basta gisigi-sigi namon siya ginako research sa nga nakalabot kami sa mga sumong ginagamit ang mga materials nga fiberglass. Amo na siyang history. Ang kabayan sa pagpayag sang mask maker nga si Jojo Vito. Samtang dugang pa nga balita lokal, ginakalipay sang officer in charge sang Provincial Tourism Office ang development sang turismo sa Negros Occidental matapos ang COVID-19 pandemic. Sa interview sang Bombo Radio kay Cheryl Dicena, fully open na ang Negros Occidental para sa leisure travel kag bukas ng probinsya sa domestic o kon international tourists. Apang yara sa gyapon ng mga health protocols nga ginapatuman. Sunod sa kay Dicena, labi na gid nga nagapadulong sa karon sa katapusan sa tuig, mas nagasako kadagadamo ang mga events bangod nga madamo sa mga balikbayans kag pagtililipon sa mga miyembro sang pamilya. Mangina mga booking sa mga province-run establishments sunod sa kadiri nagaka fully book naman. Subay naman sa probinsya ginapabugal gid sini ang Mambukaw Summer Resort and Sanctuary kada padayon man operate ang mga farms and wellness places. Nalakip pa sa development sa turismo sunod sa kay Dicena ang maskara sa panaan nga labing una nga natabo sa probinsya. Sunod diri ang sa nag-commit ang mga alkalde sa Negros nga mag-ugyon sa maskara sa panaan, lain gid ang momentum kag suportado gid dinhi sa tanan. Nagpasalig man ini sa mga luyag mabisita sa probinsya nga sila ang welcome gid kaapisan nga bukas na ang turismo sa Negros Occidental, may gapatuman sa gyapon nga mga protocols. Ang aton turismo sa Negros Occidental, na gid siya, it's back, fully back. We are fully open for leisure travel. Bukas ng tanan, ang health protocols ang gina-observe sa ara man na gyapon, no? Sa matagyapon ko pabaya, pero we are fully open for the tourists na nagakadto sa aton, whether domestic ni siya or international tourists. Kamay naman sa pagpag ni Provincial Tourism Office OIC Cheryl Dicena. Samtang sa ato ng katapusan nga balita lokal, dako nga bugal sa banwasang La Castellana ang pagdaog sa Bailes de Luces bilang Best Foreign Performance sa ginpatigayon nga Chungjeong Recollection Festival, isa sa pinakakilala nga selebrasyon sa Gwangju, South Korea. Ang Gwangju Chungjeong Recollection Festival ang ginpatigayon sa dalanon, kag ini ang napulo katuig pa lamang nga selebrasyon. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay La Castellana Mayor Romayla Nicor Mangilimutan, dako ang pagpasalamat sini sa tanan nga mga nagsuporta sa ila, partikular na sa mga pumuluyo sa banwasang La Castellana. Pag isang alkalde nga nangin mabinungahon gid ang ilang pagpadulong sa South Korea. Bungod gikan sa 46 ka mga grupo kung sa diin hindi magnubo sa siyamang foreign performance. Sila ang nagdaog sa Best Foreign Performance. Sunod diri ang Jeju Tamna Festival ang ilang nga orihinal nga rason sa pagpadulong sa South Korea matapos nga sila ang ginimbitar nga mag-perform apang nagka-problema sa visa. Patag ni mangilimutan nga siya ang miyembro sa Korea-Philippine Festival and Culture Exchange Association nga mga nagaserbe nga koneksyon nga nagakontak sa pagpatigayon sa kaangay nga mga selebrasyon. Dugang
pa sa alkalde nga isa man sa purpose sini amo ang makakonekta sa foreign countries bangod aminado ini nga kinahanglan sang pondo sang ilang nga banwa kung sa diin ang Bailes de Luces ang nagaserbe sang mga ini nga asset nagapati sa mga ilimutan nga malabot ang tinutuyo nga makamaayo sa local government unit o kanil LGU kadungan sa pagpangamuyo kag sa bulig sa mga opisyalis sa banwa pag sang alkalde nga ang team nga kaupod sini sa nga ang magapauli na sa Pilipinas apang ini ang naka-file naman sa leave Oktubre 17 tubtub 19. Sa tanan-tanan man nga nagsuporta, especially sa akong pumuluyo sa Banwasang Lakasilana. Thank you so much. It's worth the hardship magkadto diri. 46 groups and then may mga local man sila. This is the first time they invite foreign performer ang Gwangju Chungcheong Festival. We're awarded as the best foreign performer and excellence award. Gusto ko makakulit sa foreign country. Kaya kabalo ka naman nga kinanglan ta mangita pundo or mangita partner for the developments and progress ng ating Banwa, not only for our festival, but Bailes de Luces is one of our capital with our assets. Ang kabansbog pahayag nila Castellana Mayor Romayla Nicor mangilimutan. Philippine Standard Time, 16 minutos na ang nakalipas sa taklalas 6 aga mga kabombo. Kamoy ato mga kaundahan sa ato nagapuna nga balita lokal. Sabay naman sa mga mainit-init nga mga balita national, international. Kalakip na ang paghibalo naton anay no sa lakas ng panahon. Aton panubalikan pagkatapos gilamang sini. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa taklalasaysa ng mga kabombo kagkaron. Una kita na sa pagibalo sa pinaka-latest update sa bayan sa aton sining weather update. Mga kabombo live and direct gikan sa Bombo Weather Center upod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in. Yes, Bombo Jazz kag mga kabombo. Na-eksperyensyahan kahapon sang hapon, tubtub kagabi ang mabunok ng ulan diri sa syudad sang Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Ini ang resulta sang nanging convergence o kung pagsugataay sang trough sang severe tropical storm Neneng kag sang hangin gikan sa nabagatnan nakatungdan. Las 8 ang takna kagabi ang severe tropical storm Neneng ang nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility o CONPAR. Ini ang ginhatagan sang international name nga Typhoon Nisat kag ini ang ulihi nga nasipatan nga nakabase sa 430 km west sang extreme northern Luzon kag nagahulag padulong sa nakatungdan nga direksyon sa kada sigon nga 20 km kada oras. Ang Typhoon Nisat ang nagadala sang waskog nga hangin nga nagadangat sa 120 km per hour kag pagmadlos nga tubtob 150 km per hour. Ang southwesterly surface wind flow ang magapabilin nga mag-aapekto sa southern Luzon kag Visayas. Mangin magalumon ang kalangitan nga may kaupod nga lapnagon nga mga pag-ulan kag pagpanaguob sa Ilocos Norte kag Ilocos Sur tugas ang trough sang bagyo. Ang Occidental Mindoro, Palawan kag Western Visayas ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan kag pagpanaguob tugas sang southwesterly surface wind flow. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang magulugal umon tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang localized thunderstorms kag southwesterly surface wind flow. Ang Northern Luzon ang makabatsyag sang makasarangan tubtub sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtub nabagatnan na sidlangan. Ang Baybayon ang may kasarangan tubtub sa mabaskog nga pagbalod. Ang Visayas kag nabiling nga bahin sang Luzon ang makabatsyag sang makasarangan tubtub sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan nakatungdan. Ang Baybayon ang may kasarangan tubtub sa mabaskog nga pagbalod. Ang Mindanao ang makabatsyag sang mahinay tubtub sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtub sa nabagatnan. Ang Baybayon ang mangin makanay tubtub kasarangan ang pagbalod. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City 24 to 29 degrees Celsius nga may 89% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 3.4 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila 27 to 31 degrees Celsius nga may 37% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 8 km per hour nga may clear with periodic clouds. Vigan, 26 to 31 degrees Celsius nga may 88% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 6 km per hour nga may heavy intensity rain. Tacloban, 24 to 31 degrees Celsius nga may 82% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 0.8 km per hour nga may overcast clouds. Butuan, 23 to 32 degrees Celsius nga may 94% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ng may kabasugon nga 1 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw ng butlak, las 5:37 subong nga aga, kag magatunod, las 5:30 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Gracelyn Lobaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton, mga kabombo. Amoy ato ang pinaka-latest update sa aton sililakas ng panahon. Live and direct gikan sa aton sininga Bombo Weather Center.
Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takla las 6 aga mga kabombo kagkaron. Lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang balita national. Gipasiguro ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magapadayon ang pagbulig sang gobyerno sa mga lugar nga naapektuhan sang Typhoon Neneng. Partikular na diri ang pagpanagtag sang pagkaon, matinlo nga tubig kag kuryente. Sa official Twitter account, gimpayag ni Presidente Marcos nga padulong na ang bulig sa mga probinsya sa North nga naapektuhan sang bagyo. Ginahangkat man sa Presidente ang mga pumulo nga sundon ang direktiba sa bahin sa mga local government units kon LGUs kag Municipal Disaster Risk Reduction and Management Councils. Nagpasalig manini nga nagaparay ng monitoring sa bahin sang gobyerno sa halis sang Typhoon Neneng. Ang nasabit nga bagyo ay ka-14 na nga tropical cyclone nga nagsulod sa Philippine Area of Responsibility subong nga tuig. Samtang hindi magnubo sa 597 ka pamilya kon 2,436 ka individual ang naapektuhan sa mga baskog nga pagulan kag makusog nga paghuyop sang hangin tugas ang Typhoon Neneng nga nag-igo sa Ilocos Norte Province suno sa latest report nagikan sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD sa lawag kapin 25 ka pamilya kon 121 ka individual ang gini-evacuate sila nga mga puluyan bangod sa paglaslas ang bagyo suno kay Mayor Michael Marcos Sunod kay Kiyon ang bagyo ang nag-igo sa hindi magdubo 15 ka mga barangay nga nagguba sang 4 ka mga balay. Sa initial assessment sang Agriculture Office ang lawag, ang Typhoon Neneng ang nagguba sang kapin 6.9 million pesos nga balor sang agricultural crops. Lakip na ang humay kag mais sa dingras sa Department of Social Welfare and Development sa Ilocos Region. Nakapanagtag na sila sang financial assistance sa mga miyembro sang isa ka pamilya. Lakip na ang isa ka 5 ka bulan nga bata matapos nga nagtupa sa ilang balay ang dako nga kahoy nga naglupad bangod sa kakusog sang bagyo. Samtang masobra 300 ka pamilya ang nagbiya naman sa ilang mga pulian sa Region 2 kadagtiner sa mga evacuation centers bago sa Typhoon Neneng. Suno sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o kuna NDRRMC. Suno sa NDRRMC, 337 ka pamilya, 337 families, so kung 960 ka mga individual ang nag-evacuate sa mga munisipalidad sa Lalo, Camalaniugan, Bagao, Santa Praxedes, Bugoy, Lasam, Ballesteros, kag Calayan sa Cagayan Province. Ang pinakadamong evacuees na nagikan sa munisipalidad sang Bagao nga may 252 ka pamilya kag 717 ka mga individual. Wala naman sang minor record nga casualty suno sa NDRRMC. Naka-experiensya naman sa pagbaha sa pila ka mga areas sa Cagayan nawadaan sang kuryente samtang nagalaslas ang bagyo. Sunod sa isa ka official, nagikan naman sa Department of the Interior Local Government kundi DILG. Si Typhoon Neneng ang nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility kagabi. Kag sa ato ng katapusan nga balita national, naghingyo sang pasaylo si Interior Secretary Binhor Abalos matapos nga nagbisita ang mga pulis sa balay sang pila ka mga journalist agad magpamangkot kung nakabaton sila sang pamahog nga kaangay sa nabaton sang commentator nga si Percy Lapid. Suno kay Abalos, maayo kuntani ang katuyuan sang pagbisita sa mga pulis apang nakatuga ini sang panik. Sunod diri ko nagahingyo ini sang pasaylo kung nakatuga man sang ang pagbisita sang panik kag hindi na ini masulit pa ang apology ni Abalos ang kasunod man sang pagsori sang acting director sang Eastern Police District sa National Capital Region Police Office matapos nga pila ka mga miyembro sang media ang nagreklamo sang violation sang privacy bangod nagbisita sa ila balay ang mga kapulisan. Suno kay Abalos ginmanduan ni NCRPO Acting Regional Director Brigadier General Jonel Estomo nga unta tunang nasambit nga programa nga nagatuyo kuntani nga ipabatyag sa mga katapos ang media nga sila ang mas secured. Suno sa DILG Secretary, maayo kuntani ang katuyuan sang general apang nagatuga ini sang miscommunication. Nagaplano naman ang DILG nga mag-organize ang meeting sa mga grupo sang media kag mga kumpanya. So sa Tiglicom, responsibilidad sang media nga ipahibalo sa publiko ang kamaturan kag mabugat ang ini nga papel bangod mayara sang masalapay gani iyara ang PNP agud nga proteksyonan ang mga katapo sang media. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takla las 6 sa Gamang Kabombo kagkaron.
Liton kita sa aton sini nga balita international. Sa pungsod China, ginpromisa ni Chinese President Xi Jinping nga hindi mag-commit ang China nga talikdan na sini ang paggamit sang pwersa magkantaran sa isyu sa Taiwan. Siya sini nga speech nga nagamarka sa pagsugod sang Communist Party Congress sa Beijing. Ipag ni Xi nga ang pag-resolve sang isyu sa Taiwan ang para lamang sa mga Chinese kag sila lang ang pwede nga maka-resolve sini. Sunod sa Chinese President, magasunod sila sa prospects sa balinong nga reunification nga may sinseridad apang hindi sila mag-commit nga i-abandon ang paggamit na sang pwersa kay reserve man ang mga option nga mahimo sa tanan nga nagakaangay nga mga opsyon. Nibuloan nga ginaangkon gapon sa China nga kabahin sa ila teritoryo ang Taiwan bisan self-ruled na ini kagipag sa Beijing nga ila ini nga bawiin sa husto nga tinuon bisan pa naggamit pa sila sang military intervention. Sa tubang sang Communist Party delegates sa Great Hall of the People sa Beijing, ipayag ni Xi nga nagatiyog ang historical wills sabay sa national reunification kag national rejuvenation. Sunod diri ang reunification o kung paghugpong liwat sa motherland ang dapat nga malabot kag ini ang malabot. Ginkonderman man ni Xi ang separatism kag interference sa nasabit nga butang. Kag sa ito na katapusan nga balita international, nagaplano ang World Health Organization nga untato na ang global health emergency para sa COVID-19 sa katapusan sa tuig 2022. Pangaminado ang isa ka opisyal nga madamo pa sang dapat niya himuon hangot diri. Suno kay WHO COVID-19 Technical Lead Dr. Maria Van Kerkhove. Ang iba niya mga pungsod na nakamanage na sang COVID. Kag nag-dutay na lamang ang numero sa mga napatay, abang unacceptable gihapon nga ang ini nga numero. Sa latest report sa WHO, malapit 9,000 ang napatay halin Oktubre 3 tubtob 9, mas mataas ang sa tinlikdan nga semana nga death toll nga nagadangat sa 8,300. Sunod diri handom nila sa Global Strategic Preparedness and Response Plan nga matapos ng COVID-19 sa ako ng emergency sang COVID sa katapusan subong nga tuig. Sunod diri may nakita na nga pagnubo sang kaso kag stabilization of deaths. Madumduman nga sang tuig 2020, gindeklarar sang WHO ang public health emergency of international concern bangod sa outbreak sang COVID nga nagsugod sa Wuhan, China nga nagakinahanglan sang coordinated international response. Suno kay Van Kerkhove, magapabilin gihapon ang virus bisan matapos ng emergency kag mahimo nga kinahanglan sang dugang nga dosa sang bakuna samtang nagaligad ang panahon. Samtang sabay naman sa aton sini nga balitang espesyal, nagpadala sang request ang Defense Ministry sang pungsod Ukraine sa pungsod France sagud nga magpangayo sang dugang nga mga armas kag artillery pagi naman sa isa ka mock love letter video. Sa video nga ginpost sa Defense Ministry's official Twitter account sini, nagabungad ang mga tinaga nga romantic gestures take many forms. Kag makita ng pink nga mga roses, milk chocolates kag sunset sa Seine River. At bisan sa gipakita nga mga ehemplo sa romantic gestures sunod sa Defense Ministry, kung luyag sang France nga mga daog ang tagipuson sang Ukraine, wala sang may makaperde sa 155mm highly mobile self-propelled artillery. Sa diliknan nga semana, gipag sang France nga magapadala ini sa Ukraine sang 6 ka truck-mounted Caesar guns magluwas sa 18 na nauna sini nga ginpa-ship out. Sa French, ginapasalamatan sa ministry sa video ang France sa paghatag sang suporta. Makitaan man ang litrato ni Macron kag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga naga-shake hands. Sa una nga ulihing nga bahin sang video, ginsulat sa ministry ang mga tinaga nga please send us more. Kag ang backdrop sini amo ang blue, puti kag pula nga flag sang pungsod France. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, dugang naman ini nga palas-anon sa mga motorista bangod buwas sa aga, ginalauman niya magasaka sang malapit 3 pesos. Ang presyo sang diesel samtang 80 sentimos naman, tutubasubra piso ang isa ka sa presyo sang gasolina. Yari ang report ni Bombo Jairi de los Reyes.
Ita na naman ka-round sang oil price hike ang ginalauman sini nga semana suno sa mga industry experts matapos nagpatuman man sang malapit 6 pesos nga increase sa presyo sang gatong sang tinalikdan nga semana. Ginalauman nga magasaka ang presyo sang gasolina sang 80 pesos tubtob 1 peso and 10 centavos kada litro. Samtang magadugang naman sang 2 pesos and 70 centavos tubtob 3 pesos ang kada litro sang diesel kag kerosene. Masami nga ginanunsyar sa mga fuel firms ang price adjustments kada Lunes kag ginaimplementar pagkasunod nga adlaw. Ang year-to-date adjustments ang nagatindog sa net increase nga 15 pesos and 65 centavos sa kada litro sang gasolina, 35 pesos and 80 centavos sa kada litro sang diesel, kag 26 pesos and 75 centavos sa kada litro sang kerosene. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 93 centavos. Samtang suno naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 52 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 18 centavos, ang Saudi Arabian Rial ang may baylo nga 15 pesos and 69 centavos, kag ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 64 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 65 pesos and 15 centavos, tubtob 67 pesos and 20 centavos, ang premium ang nagabalor sang 66 pesos and 5 centavos, tubtob 67 pesos and 75 centavos, kag ang diesel ang nagabalor sang 76 pesos and 5 centavos, tubtob 77 pesos and 75 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nagapaidalom sa karon sa treatment para sa brain tumor ang isa sa mga best defender sa kasaysayan sang National Basketball Association o ng NBA kag Hall of Famer nga si Dikembe Mutombo. Santo sa announcement sang NBA, ang 56 anyos nga si Mutombo ang nagikan sa Democratic Republic of Congo, ang naging Global Ambassador for the National Basketball Association o sa NBA sa sulod sang pila na katuig. Siya nakahampang sa pila ka mga team sa sulod sa malawig niya nga karir nga ginalakipan sang Denver Nuggets, Philadelphia 76ers, Atlanta Hawks kag New Jersey Nets. Sa piyak sang pamilya Mutombo, ginpeg sang liga nga nagapaidalom ang legend sa treatment bangod mayara inisang tumor sa utok. Suno sa NBA, ginhatagan si Mutombo sang best care nigikan sa team sa mga espesyalista sa Atlanta kagyara manini sa Great Spirits. Sa nagsugod ang iya nga treatment, naghingo naman ang pamilya ni Dikembe sang privacy agud niya sila makafocus sa iya nga pagpabulong apang sila ang nagpasalamat sa mga pangamuyo kag mga good wishes. Gilayon naman niya nagpalabot sang mensahe sang suporta sa pamilya ni si NBA Commissioner Adam Silver. Si Mutombo ang 8-time NBA All-Star kanang Defensive Player of the Year sang NBA sang 4 ka beses. Samtang para naman sa FIFA 2022 World Cup Trivia, nakahibalo-bala kamo nga ang FIFA World Cup Trophy ang nagapakita sang duha ka mga human figures nga nagauyat sang kalibutan. Ini ang una ginintroduce sang 1974 kag himo sang 18 karat gold, samtang mga band sang Malaysia naman ang yara sa base sini. Samtang sa aton siniiyang showbiz and news, nakuha sang pambaton sa Pilipinas nga si Alexandra May Rosales ang corona matapos na nagpangibabaw sa mga kandidata sa Supermodel Worldwide 2022. Agit palagay sa India, may more chika si Bombo Jairi de los Reyes. Nagabubo sa karon ang pagpanginbulahan sa pambato sang Pilipinas nga si Alexandra May Rosales matapos ini nagdaog bilang Supermodel Worldwide 2022. Si Alexandra ang nagdaog sa grand finale sang competition sa Miracle Resort sa Jaipur, India.
Si Rosales ang tumandok sang Laguna. Sa iya nga Instagram stories, proud ang Laguna Beauty Queen sa pagpost nga suksok ang corona kag nagpabutyag sang iya nga pagpasalamat sa Miss Supermodel Worldwide Organization para sa ila nga pagsalig. Nangin runners-up naman ang mga kandidata nagikan sa the Netherlands, Indonesia, France kag Kazakhstan. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagamuyan to pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Maininit pa ang mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa bunga daw Lunes, Petsa 17 na kita sa bulan sa Oktubre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Feel na ang katugnawon ang Christmas breeze mga kabombo kay mayara naman kita sa 69 dias. 69 days to go before Christmas sa aton sa Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Samtang standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, sige padala sa aton maukon nga tagpalawati. Pagkabasaw na Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo, Arkila. Kadamo sang aton mga aktibidade sa sininga maskara. Kamangtanan nga mga tao nagalinapta. May manini kay kita ang may pilian kundi nang gusto nimo nga pagkakatuan. Apang nga ato magagmay nga mga negosyante nagakabalaka na binagid ang nagapwesto sa public plaza. Kay base hindi sila makabatak, puno sa 25 mil nga na, mangin wala sang pulos ang ila pagbakabaka. Amoy ni ang ila ginakabalakan, kay base ang arkila hindi nila mabayaran. Kaluoy mano sang ila pagpangabudlay, nga ulan kaginit ang ila ginasulay. Apang may nabilin pa nga 7 ka adlaw, base sa arkila kamo ang makahingagaw. Mangin positibo lang ang inyo pananawan, kay base sininga maskara, kamuman ang kaluyan. Ang ininga panguna-una ang pananawan ng ginpadala ni Leo Siralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
gikan sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be 11 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Lunes sa Petsa 17 sa bulan sa Oktubre sa mga tiga 2022. Ikatatlong adlaw sang Lunes sa napulong nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaupo ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upatan na kita hasta las 7 agatak na sa mga aga. Sundalong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalhaga sa ato ng mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalagipan na sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. Nakagwa na si Bagyo Neneng mo ni ang nagatuga sa mga pagbaha kag sa mga pag-evacuate sa mga pumuloyo sa pila ka bahin sa Luzon kahapon, pero mayara pagyapon sa mga pag-ulan-ulan ang dala sa trough sa typhoon Nisat o kanang anay Bagyo Neneng ang nagagwa na sa aton Philippine Area of Responsibility. Padulong nga na sa bunga sa Maya Southern China, ining nga nasambit ang bagyo. However, pila ka mga area subong diri sa aton na pungsod mag-experience gyapon sa mga pag-ulan. In fact, kahapon sa puwerte ka damol sa nga ulan o ginabuo lang nga ulan diri sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod kag sa mga probinsya sa Negros Occidental. May mga pagasaka sa level sa tubig banwa, pero mula na yung bentaha diri sa aton sa Maya Syudad sa Bacolod because kadasig lang gid mag-subside sa tubig. Pila sinik ka mga area sila bina sa Maya Mandalagan and then area dira sa Maya Barangay 3 and 4 kadasig lang gid magasaka sa level sa tubig. At pagkatapos sina syempre mo ginang pagtuluhaw naman sa mga basura no kung matapos ni mga pagbaha. I-checkan nato na banwa nagikan sa Maya Bombo Patrol kay iban pa nga mga balita nga natipon ni Bombo Carl may defensor yara sa piya kalinya. Bombo Carl sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene, so mabatyagan natin diri subong ang pag ako na may sang magulugol umuna natin sinisubong nga kalangitan na Bombo Arlene, no? Do pa naman ang ulan. Pero sa subong Bombo Arlene, wala pakita may mabatyagan nga pag panalithi, may makita diri nga damo na ang nag-jogging, no? Ginahalitan na lang ni sa ato sini nga makauturan nga wala nagaulan, pwede gid ni sila maka-jogging kag makasulusumba Bombo Arlene. Pero mabulubog at ang aton sini nga kalangitan Bombo Arlene. Okay. Why ba sa mga basura nga sa dalando na kay nagasaka nga tubig kagabi? So far, Bombo Arlene, no, sa aton sini nga pagalibot diri sa syudad sa Bacolod, at ang kasipatan na naton nga medyo saliligon gid Bombo Arlene, no, kung nakinanglan gid nga masiligan amo ang area sa public plaza Bombo Arlene. Pero sa aton sini nga mga dalanon at ito wala makita may nakitaan diri nga nagatinumpok o kung nang nakakadadala sa baha nga mga basura Bombo Arlene. Okay. Yes, Bombo Arlene, so kita sa street level individual ginpatigayunan sa ako nagdakop sa ginpatigayon nga by bust operation sa kapulisan sa Pontevedra Municipal Police Station sa National Road sa Barangay 2 Pontevedra, Negros Occidental. Ang suspetsado diri among gikilala kay Regan Torneja
Rigan Torneja, 34 anyos, kag residente sa Purok Igang, Barangay 2, Poblacion, Pontevedra, Negros Occidental. Nakuha sa iya nga pag-inako, anom ka heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, kag nagabugat ini 0.6 grams, kag nagabalor 4,080 pesos. Mayara sa nga nakuhaan man sa nakuha sa iya ang money nga nagabalor 500 pesos kag mayra sang 40 pesos sa nagkainlain nga denominasyon. Sa subong yara na sa kustudiya sa Pontevedra Municipal Police Station ang suspesado for proper disposition. Samtang isa ka 55 anyos ang ginserbihan sa nga warrant of arrest sa pagbayula sang RA 10591 sa Zone 1 Barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Ang suspetsado diri ang mga kilala kay Winnie de la Cruz alias Bitkong, kag residente ini siya sa nga nasambit nga lugar. Ini gin-issue kag impirmahan ni Honorable Rodney Zamora Magbanwa, kag ang suspetsado Bomborlin yara na sa kustudiya sa Hinubaan Municipal Police Station for proper disposition. Okay, sige. Bobo Carl, thank you, Ged. Bomborlin na mo nag-report gikan sa patrol ini si Bombo Carl may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. 5 minutos sa Panwa na bilin nanta sa ngala sa syata sa gamera sang syama ka mga dala na kagaano mga mga taytay sa maya Ilocos sa subong man Cagayan region nga apektado sa ning typhoon Neneng nga nagagwa na kagabi sa maya Philippine Area of Responsibility. Subong impossible gyapon na banwa hindi pa ni malabayan ni nasambit ang mga dala na kagataytay dito sa maya Ilocos sa Cagayan region. Suno dari sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, meron sa nga 3 ka mga dalan kag isa ka taytay sa Region 1 ang hindi pa malabayan na hasta kahapon Oktubre 16. Ginalakipan sa yara sa may Manila North Road sa Pagodpod nga may apektado ini siya or apektado sang dako nga landslide ang Bana Batak Road sa Bana nga mayara sang soil erosion nga natabo. And then ang tandangan na bridge nga naka-eksperyensya naman sang mga pag-usmod sang duta. Ano man naman ka mga dalan na kagalima ka mga taytay sa Region 2 ang impossible, including ang Bangag Magkapit Road, kagang Bulo Gagadangan Road sa Alakapan, Cagayan. Hindi man sa malabayan na Banwa ang Kadungdungan Road section, and then ang Kapakwan sa Lungsong Bridge sa Santa Pracedes, and then ang Provincial Road kagang Palawig Detour Bridge sa may Santa Ana. Suno sa NDRRMC ang portion sang Padaya Provincial Road kag Balsa Rimebelia Barangay Road sa may Bugoy ang impossible gyapon sa sining mga tinion, including na ang San Isidro Taytay Bridge and then ang Versosa Agaman Proper Bridge sa Bagao kag ang Alukaw Buyon na Bridge sa Santa Teresita. So, pila manabik ka mga lugar ang ginpay dalom sa ngaton na State Weather Bureau sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3, including ang southern portion sang Babuyan Islands, bangod sining nasambit ang bagyo sang weekend. Yaman sa bonggang latest report coming from the National Disaster Risk Reduction and Management Council. Mayara man sa mga pagbaha nga na-eksperyensyahan kaga sa mga manangining pagkadula sa supply sa kuryente dito sa may Cagayan bangod sining nasambit ang bagyo. So diri kay ining Michael Villamin, ang officer in charge sa DILG sa may Santa Ana, Cagayan, mayara sa mga barangay nga totally flooded sila or partially flooded kung sa din lapaw sini sa tawo ang katason sa tubig baha. Iba na sini mga pumuloyo nagatender na lang sa bubong sa ilang mga puloyan.
Matapos nga nagasugod sa paggasaka ang level sang tubig sang Sabado sang gabi, may rasang preemptive evacuation nga gina-implementar banwa sa pila ka mga area sa Pari, Bagao and then Alakapan. Pero mayara man sa mga away nag-evacuate, so nagpabilin na sila sa ila sinitag sa ka mga balahi pagasaka sa level sang tubig. Iba na dito napilitan nga dito na sa babaw sang ato pa nila nagtener. 1 minuto pa naman na bininanta sa alas 7 sa aga. Standby kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB ang kada. Ngayong araw ay Lunes, Oktubre 17 taong 2022, 69 days to go bago ang araw ng Pasko. Morning Edition. Ngayong araw ay Lunes, Oktubre 17 taong 2022, 69 days to go bago ang araw ng Pasko. Marcos na tulungan ang kanilang mga lugar matapos salantain ng dalawang magkasunod na bagyo ngayong buwan lamang ng Oktubre. Bongbong Marcos na At ilang lugar namang sa Luzon nagdeklara ng class suspension ngayong araw dahil rin sa epekto ng bagyong Neneng. At ilang lugar naman sa Luzon nagdeklara ng class suspension ngayong araw dahil rin sa epekto ng bagyong Neneng. Halos 70,000 individual naman inilikas mula sa 18 munisipyo sa Cagayan dahil pa rin sa malawakang pagbaha. Malakihang all-price hike naman sa diesel at kerosene ipatutupad bukas. Ang gasolina may aumento rin. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos pinapadali naman itong tulong sa mga nasalanta ng bagyong Neneng. Inspeksyon isasagawa para sa damage assessment. Samantala, ang grupo naman ng mga panadero sa bansa patuloy ang hirit na 4 pesos dagdag presyo ng tinapay. Ang Department of Trade and Industry nakiusap na kung maaari ay installment ang pagtaas. Mamayabangan din itong Filipino-American Navy na sakay ng USS Ronald Reagan. Ramdam na raw yung pagkasabik sa pamilya at itong mga Filipino food. Ang foreign sailors excited ding tikman itong mga Pinoy food at ma-explore ang Pilipinas. At sa ating international news, Chinese President Xi Jinping hindi kinailang gagamit ng puwersa kapag magmatigas ang Taiwan. At sa atin pong sports balita, mahigit 1.5 milyong katao na po itong nag-apply ng compulsory pass ito sa FIFA World Cup sa Qatar. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Todo ngayon ang panawagan ng ilang mga opisyals ng lokal na pamahalaan po doon sa Cagayan kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na sila ay tulungan lalo na sa mga lugar na labis po na sinalanta ng magkasunod
na bagyong dumaan sa bansa ngayong buwan lamang ng Oktubre. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Alakapan Mayor Harry Florida, sinabi nitong malawak na lupain sa kanilang lugar maging sa ilang karatig na bayan ng sa Cagayan po ang nasira itong mga sakahan dulot ng bagyong Maymay at bagyong Neneng. Anya ang mga palay na malapit ng anihin ay lubog sa baha, kaya naman ay hindi na magandang kalidad ng mga palay na ito. Kaya naman bilang kalihim daw ng Department of Agriculture, todo itong panawagan ng alkalde ng tulong kay Pangulong Marcos para sila ay makabangon. Narito pa ang tinig ni Mayor Harry Florida sa panayam ng Bombo Radio. Well, opo, no? Lagi kong sa mga interview ko, lagi ko pong paulit-ulit na sinasabi ito, no? Nakikiusap po tayo sa ating mahal na Pangulo na makita po sana niya ang sitwasyon natin ngayon dito sa bayan ng Alakapan dahil hirap na hirap po ang aking mga kababayan, no? Pagsasaka po ang pangunahing kabuhayan dito. At yung nangyari ngayon ay talagang maghihirap na naman sila dahil apektado po, no, yung aming mga hanap buhay dito. So nananawagan po kami sa national government na tulungan po kami dito ngayon at yung mga long-term solutions din po sana ang hinahanap din po namin, ano, alam natin na ang Pangulo din siya ang sekretaryo ng Agrikultura, nananawagan po kami yung mga long-term solution. Alam mo, Bombo Gerald, yung dito pag wet season, yung aming mga ani talagang pagka hindi na ibilad, parang hinihingi na lamang ng mga traders, ng mga bumibili yung presyo ng palay. Kaya yun din po sana ang aming panawagan na sana mabigyan tayo ng mga post-harvest facilities at yung mababang presyo ng mga abono at bini at mapataas man lang sana yung presyo ng ating mga ng palay. Yun po yung mga hinihiling po natin, no, sa mahal na Pangulo. Yung mga relief goods na yan, mahal na Pangulo, kayang-kaya na po namin dito sa level namin na munisipyo. Pero ang hinihingi po namin sa inyo na sana marinig nyo po ang aming hinaing ay yung mga pang long-term na solusyon. Yung pagbaha po, yung Linao River po natin, isa po ito na dahilan, no, na kaya kami nababaha dito. We have more than 9,000 hectares of palayan dito at every year nararanasan po namin ang pagbaha. Baka pwede rin po ninyo pagtuunan ng pansin yung rehabilitasyon ng Linao River at Alig River. Mahal. Yan po si Alakapan Mayor Harry Florida sa panayam ng Bombo Radio. Kung maalala, malaki itong pinsalang dulot ng bagyong Maymay maging ng bagyong Neneng sa agrikultura sa Northern Luzon. Kabilang din sa marapektuhan ang infrastruktura at alagang mga hayop ng ating mga kababayan sa naturang rehiyon. Samantala, ilang local government units naman ang nagsuspende ng klase sa kailang mga lugar ngayong araw dahil na rin sa epekto ng bagyong Neneng. Kabilang dito, mga paaralan sa Cagayan, particular ng Sanchez Mira, na suspendido ang klase sa lahat ng level sa public at private schools. Sa Ilocos Norte naman, mayroong province-wide suspension ng klase sa primary at secondary level sa public at private school. Sa Batac City, suspendido naman ang klase sa college level. Samantala, marami-rami po itong mga individual na inilikas mula sa halos 20 munisipyo sa Cagayan dahil pa rin dito sa malawakang pagbaha. At ma-report si Bombo Annalise Soberano. Umaabot na nga sa 69,660 individuals o nasa kabuuang 21,228 pamilya mula sa 18 bayan sa probinsya ng Cagayan ang inilikas as of 8 p.m. kagabi dahil sa malawakang pagbaha sa epekto ito ng bagyong Neneng.
Batay sa datos ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, nasa 168 barangays ang apektado sa malawakang pagbaha sa probinsya. Ang mga bayan na nakararanas ngayon ng pagbaha ay ang Ballesteros, Lalo, Camalinugan, Apari, Buguey, Santa Ana, Lasam, Bagao, Santa Teresita, Gataran, Santa Praxedes, Claveria, Sanchez Mira, Gonzaga, Abulog, Ayacapan, Talayan at Pamplona. Ayon kay Cagayan PDRRMO Chief Mr. Rueli Rapsing, ang Apari ang may pinakamaraming barangay ang lubog ngayon sa tubig baha at may pinakamaraming inilikas na umabot na ngayon sa 50,754 individuals o katumbas ng 14,503 pamilya. Sinabi ni Rapsing na kasalukuyang nanunuluyan sa mga evacuation centers ang mga nagsilikas na pamilya habang ang iba ay nakisilong sa kanilang mga kamag-anak. Iniulat din ng PDRRMO Cagayan na nakaranas din ng landslide o pagguho ng lupa sa 6 na bayan. Ito ay ang Peña Blanca, Claveria, Pamplona, Santo Niño, Santa Ana at Rizal. Ang Santa Ana, may 3 barangay ang naitalang nagkaroon ng landslide. Nakapagdala na rin ang PDRRMO ng 2 bahay ang nasira dahil sa hagupit ng bagyong Neneng. Isa dito partially damaged at ang isa ay totally damaged. Siniguro naman ni Rapsing na sapat ang pagkain na ipinamamahagi ngayon sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyo na pinangungunahan ngayon ng DSWD. Ipinatutupad na rin ang no sailing policy at ang liquor ban sa probinsya. Patuloy din ang ginagawang ocular inspection at monitoring ng mga otoridad sa mga coastal areas sa iba't ibang bayan ng Cagayan. Dagdag pa ni Rapsing, magsisimula na rin ang kanilang team magsagawa ng damage assessment sa agriculture and infrastructure sector. Ilang mga bayan din sa lalawigan ang nagpatupad ng suspension of classes and work. Ipinaubayan naman ni Governor Manuel Mamba sa mga alkalde ang desisyon kung kanilang sususpindihin pa ang klase at pasok sa kanilang mga areas of responsibility. Pakinggan natin ang pahayag ni Cagayan PDRRMO Rueli Rapsing sa panayam ng Bombo Radio. As for Neneng po, wala pa po. But as for the tropical depression, may damage to agriculture and infrastructure na tayo. But as for Neneng, wala pa po tayo. Magpapa-R-Day na pa lang po tayo. Well, maliit lang ang naging pinsala sa agrikultura dahil sa sunod-sunod na sama ng panahon na in-experience natin dito sa Cagayan, yung ating mga farmers nag-harvest na kaagad. No? So, mangilan lang ang inabutan ni Tropical Depression Maymay, and that falls around more than 10 billion for the damages to agriculture. As for the damages to infrastructure, nasa 500
Related incentives. Ito raw ang kanyang igigiit kapag siyang pagdiriga sa pondo ng Department of Science and Technology ngayong linggo. Doon po sa Senado yan. Kung maalala, kasabay ng pagdalaw ng Pangulong Marcos sa Balik Scientist Program Annual Convention ng Biyernes, nagbigay ito ng direktiba sa Department of Science and Technology na gumawa ng mga paraan para magkaroon ng mas maraming insentibo ang mga Pinoy scientists. Tampok naman sa Balik Scientist Program Annual Convention ang mga aktibidad, accomplishments, itong research and contributions at iba pang latest sa iba't ibang field gaya na lamang po ng agriculture, aquatic, itong natural resources, ang health, energy at ang umuusbong na mga makabagong teknolohiya. Base po sa record ng Department of Science and Technology sa ngayon ay mayroon na pong 67 returning scientists mula pa rin na noong pumutok ang COVID-19 sa bansa noong 2020. Todo paliwanag ngayon ng Philippine National Police kaugnay sa isyo ng pagbisita at pakikipag-usap ng pulis sa mga mamamahayag. Aminado kasi si Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo na mayroong mali sa may sinasagawang house visit ng mga miyembro ng Philippine National Police na walang direktang order mula sa Philippine National Police National Headquarters sa Camp Crame o sa mga regional director. Kung maalala na, paulat na ilang mamamahayag ang binisita ng mga pulis at tinanong kung nakakatanggap ang mga ito ng banta. Kasunod na rin ito ng pamamaslang sa journalist na si Percy Lapid. Dahil sa insidente, maglalabas daw ang Philippine National Police ng specific guidelines kung paano makipag-ugnayan ng mga police officers sa mga media practitioners matapos ang naturang insidente. Paliwanag pa ni Fajardo, ang instruction lamang na ibinigay sa kanila ay ang makipag-coordinate sa mga media personalities at alamin kung nakatatanggap ang mga ito ng banta. Pero wala umanong direktang instruction mula sa national headquarters na magkaroon ng house visitation sa bahay mismo ng mga mamamahayag. Naniniwala naman ang opisyal na posibleng iba-iba ang naging interpretation dito ng mga pulis. Kasabay po nito ay pinag-utos na rin po ni National Capital Region Police Office o NCRPO Chief Police Brigadier General Jonel Estomo sa lahat ng mga pulis na ihinto na raw itong house visits matapos magpahayag ng concern ang ilang journalist. Ipinunto ni Estomo na ang house visitation ay paglabag sa Data Privacy Act. Maliban dito, pinaiimbestigahan na rin ni PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. ang naturang issue. Ang Eastern Police District o EPD ay humingi na rin po ng paumanhin matapos bisitahin ng kanilang mga pulis itong dalawang mamamahayag na nakabase doon po sa Marikina City. Ayon kay Eastern Police District Director Police Colonel Wilson Asueta, hindi raw nila intensyon na malabag o ma-invade itong privacy ng mga journalists na binisita ng kanilang mga tauhan. Humingi na rin po ng paumanhin si Department of Interior and Local Government Secretary Ben-Hur Abalos matapos ang pagbisita ng mga pulis sa bahay ng ilang mamamahayag at nagtanong nga kung may banta ang mga ito sa buhay. Kasunod na rin ito ng pagkamatay nitong isang journalist kamakailan at tiniyak po ni Abalos na hindi na mauulit pa ang ginawa ng ilang miyembro ng PNP. Sa mga sandaling ito po, makakasama naman natin itong Qatar Bombo International Correspondent na si Cindy Rafanan, kaugnay pa rin dito sa nalalapit na FIFA World Cup. Una sa lahat, kumusta po ang panahon dyan ngayon sa Qatar? Itong ating Bombo Correspondent, Bombo Cindy. Ay, yung panahon ko dito ngayon is parang Pilas. Patawid na siya sa winter, tapos na summer. So by mid of this month, malalig na siya. Mahigit isang buwan na lamang po at isa sa gawa na itong isa sa pinakamalaking sporting event dyan sa Qatar. Kumusta ngayon itong paghahanda dyan ng mga taga-Qatar sa FIFA World Cup? Gaganapin sa November 20 at magtatagal yan hanggang December 18 ngayong taon, Bombo Cindy?
Ngayon po dito sa Qatar, napaka-busy na po ng mga tao, especially po ng ating government po ng Qatar. Inaayos na po nila lahat ng mga kailangan para sa FIFA. Nagiging strict na din sila pagdating sa mga security ng bawat tao dito kasi nagsigatingan na yung mga players tsaka mga visitors. So nasabi mo, Bombo Cindy, na nagkaroon nga ng paghihigpit sa ilang lugar dyan. Maliban dyan, may iba ka pa bang napansin na pagbabago dyan, Bombo Cindy? Yes, marami. Actually, before, naman to regarding sa entertainment, before kasi hindi naman nag-aalaw si Qatar or hindi naman siya nagpapa-concert. Last September, nagulat kami kasi nagkaroon pala ng concert si Jason Derulo. And then nag-invite pa sila ng ibang mga artists. Compare kasi before, hindi naman nila ginagawa. And then marami din silang mga pinapatayong mga infrastructures ngayon na pwedeng pasyalan ng mga visitors, lalo na sa mga parks. Kasi usually malls lang talaga ang napupuntahan namin dito sa Qatar. At least sa Bombo City, may bago kayong gagalaan ngayon dyan. Yes po. Kasi limited lang, konti lang talaga yung mga tourist spots dito. Pero dahil nga siguro FIFA World Cup, nagdagdag sila. Tuwing may mga ganitong sporting events sa iba't ibang panig ng bansa, ay mayroong inilalabas na mga do's and don'ts. Siyempre, dyan ba sa Qatar, Bombo Cindy, mayroon na silang inilabas na mga guidelines sa mga gustong manood at yung mga players, mga coaches na bibisita o pupunta dyan, Bombo Cindy? Apo. Meron po silang mga pinalabas kahit noon pa, tsaka may mga nadagdag lang silang bago. Usually kasi talaga ang bawal dito sa Qatar, hindi lang dito sa Qatar, mostly sa lahat ng GCC countries is yung sa pananamit. So dito and then meron din silang, I think, pinalabas tungkol sa pag-picture naman, sa mga pag-take ng pictures sa mga visitors na bawal ang mga government buildings, bawal picturean ang military camps, industrial areas, yun. May 8 malalaking stadium na ipinapatayo dyan para sa naturang sporting event. Sa napag-alaman nyo, saan dito yung pinaka-sentro ng FIFA World Cup, Bombo Cindy? Actually, ang mga nakita ko sa news din, nabasa ko, 2 kasi yung magiging busy na stadium. Yung una is yung sa Al Bayt Stadium sa Alcor. Doon gaganapin is 9 matches. Doon din gaganapin yung opening ceremony at yung FIFA World Cup 2022 opener between Qatar and Ecuador sa November 20. Tapos yung pinaka-busiest din, yung pinakamalaking stadium is yung sa Lusail Stadium. Kasi ang capacity niya yata is 80,000. So doon magaganap yung 10 matches. Doon din gaganapin yung final closing ceremony. Itong aking partner, si Bombo Jane, may katanungan din, Bombo Cindy. Bombo Jane, go ahead. Okay, Bombo Cindy, ang mga Pinoy aktibo sa iba't ibang mga aktibidad sa buong mundo. Dahil kahit sa ang sulok ng mundo, mayroon ng mga Pinoy. May participation ba ang mga Pinoy community sa gaganaping FIFA World Cup? Yes, ma'am. Napag-alaman ko din na meron silang mga hina-hire na mga part-timers yata din na mga Pilipino. Actually, hindi lang mga Pilipino eh. Almost lahat din ng nationalities sila kasi kailangan na kailangan talaga. Diyan ba sa bansang Qatar, ilan pa lang mga kababayan natin mga Pinoy dyan at ano-ano yung mga trabaho ng mga Pinoy dyan? As per po kasi sa nabasa ko din na Qatar Statistics Authority, estimated po na population ng Qatar talaga noong 2013 pa ay 2.3 million plus. 11% noon is Filipino, so usually mga 250,000 plus siya. Ang mga usually na trabaho kasi ng mga Filipino dito is laborers and yung iba nasa F&B. So pag nagpunta ka ng mall, marami kang makikita mga Pilipino magsaserve sa'yo, mag-a-assist sa'yo, and sa mga salons din.
Okay. Kayo po, Bombo Cindy, ano po ang trabaho ninyo dyan sa Qatar at ilang taon na kayo dyan? Ako po, nag-work po ako sa office. Isa po akong marketing executive. 8 years na po next year. Si Bombo Gerald po dito. Taga saan pala kayo dito sa Pilipinas, Bombo Cindy? At siguro batiin nyo na po itong inyong mga kamag-anak dito sa Pilipinas po. Go ahead. Taga San Antonio, Zambales po. Ayun po, binabati ko nga po pala ang Rafanan Clan dyan po sa San Antonio, sa may barangay San Nicolas. At mag-iingat po kayo parate. At dito lang po sa Qatar, enjoy lang po natin yung mangyayaring FIFA World Cup. At syempre, limitahan po natin yung mga hindi pwedeng gawin sa darating na FIFA World Cup. Okay, with that, maraming salamat sa oras na ibinigay dito sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo International News Correspondent, itong si Cindy Rafanan. Magandang umaga. Thank you din po. Thank you so much. Samantala po, abangan mamaya itong grupo ng mga panadero sa bansa. Patuloy itong hirit, malaki-laki, 4 pesos na dagdag sa presyo ng tinapay. Pero ang Department of Trade and Industry nakiusap na kung maaring installment daw itong pagtaas ng presyo. At sa ating international news mamaya ay abangan din po itong si Chinese President Xi Jinping. Hindi raw ikinakailang gagamit ng persa kapag nagmatigas itong Taiwan. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Sa Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Naniniwala po ang isang health expert na malaki ang posibilidad na nakapasok na raw dito sa Pilipinas ang coronavirus disease 2019 o COVID-19 Omicron subvariant. Ito po yung XBB. Ayon po kay infectious disease expert Dr. Rontgen Solante, ito ay dahil na rin daw sa pagluluwag ng border restrictions ng bansa sa mga travelers. Posibleng ito rin daw ang dahilan kung bakit hindi bumababa sa 2,000 itong kaso ng COVID-19 kada araw. Maliban dito, ang mga tinetest down ngayong mga samples para sa sequencing ay hindi na ganoon karami. Noong Miyerkules nang i-anunsyo po ng Department of Health na hindi pa nadedetect sa Pilipinas itong XBB variant na rekombinant po yan ng BJ.1 at itong BA.2.10.1 sublineage at itong BM.1.1.1 na BA.2.75 sublineage. Hinimok naman ni Solante ang publiko na patuloy na maging alerto at iwasan ang lumabas ng bahay kapag nakakaranas po ng sintomas ng COVID-19. Hiniling din ito sa publiko na sundin pa rin itong minimum public health standards kaya pagsusot ng face mask indoors. Noong October 11, sinabi ng Singapore Ministry of Ministry
na nakaranas sila ng pagtaas ng local cases dahil pa rin sa XBB. Pero pinabulaanan naman ng naturang bansa ang mga lumabas na haka-hakang mayroong mabilis at malaking pagtaas sa mga kaso na mayroong severe illness at itong deaths dahil pa rin sa XBB strain. Ang Pilipinas po ay may direct flight doon pa rin sa Singapore. Sa iba pang balita, hinimok ni Go Negosyo founder Joey Concepcion ang mga overseas Filipino workers na mamuhunan sa Pilipinas ngayong mas malakas ng dolyar. Anya, sa pamamagitan nito, ang mga overseas Filipino workers na namumuhunan sa bansa ay makakatulong din sa pagsulong ng economic growth at job generation. Ngunit nagpaalala sa Concepcion na dapat maging maingat ang mga overseas Filipino workers sa kanilang pamumuhunan. Dagdag pa nito na nakikita ngayon ng mga overseas Filipino workers ang 12 hanggang 13% higit sa bawat dolyar na kanilang kinikita. Bilang karagdagan sa mga remittances na nagpapalambot sa dagok ng malakas na dolyar, sinabi ng dating Presidential Economic Advisor na ang mas mataas na kita ay maaaring gamitin upang makamit ang pangmatagalang paglago kung ang mga overseas Filipino workers ay magpasya na mamuhunan sa bansa at maging mga negosyante. Binigyang din niya ang malaking kontribusyon ng mga overseas Filipino workers dahil marami sila. Umaasa na lamang ito na magkaroon ng sapat na ipon ang mga overseas Filipino workers para makabalik sila at makapagsimula ng maliit na negosyo para hindi sila tuluyang magtatrabaho ng malayo sa kanilang pamilya. Sinabi pa ni Concepcion na nangunguna rin sa jobs group ng Private Sector Advisory Council na dapat himukin ang mga overseas Filipino workers na maging mga negosyante dahil ito ay magbabalik sa mas maraming trabaho para sa mga Pilipino, lalo na sa mga probinsya. Alinsunod sa mga pagsisikap na ito, inahayag ni Concepcion na ang Go Negosyo ay mag-host ng isang Overseas Filipino Workers Summit na nakatuon ito sa pagtuturo sa kanila sa entrepreneurship sa darating na December 3. Samantala po, sa iba pang mga balita, puspusa naman itong pagpaplano ng Commission on Elections para sa pagnanais ng mga itong ibaba sa mga government at private offices itong voters registration para mas lalong mailapit daw sa publiko. Ayon nga po kay COMELEC Chairman George Serwin Garcia, layon daw ng naturang kanilang plano itong register anywhere na mabawasan itong pila sa COMELEC offices. Maliban dito, mas mahihikayat pa raw ang publiko na magparehistro at makilahok sa mga susunod na halalan. Isa rin sa kanilang ikinokonsidera ang mga malls para maging venue ng voters registration para mas maging komportable ito sa publiko. Kung maalala, una nang inahayag ng komisyon na plano nilang umpisahan sa Nobyembre ito pa ring voter registration activities. Sa dagdag pang balita, ang grupo naman ng mga panadero sa bansa patuloy ang hirit na 4 pesos dagdag presyo ng tinapay. Ang Department of Trade and Industry nakiusap na kung maaari ay installment ang pagtaas. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Juvino Galang. Patuloy ang paghirit ng grupo ng mga panadero sa bansa sa Department of Trade and Industry o DTI na aprubahan na ang kanilang hiling na dagdag presyo sa Pinoy Pandesal at Pinoy Tasty. Sinabi ni Chito Chavez, ang tagapagsalita ng Philippine Federation of Bakers Association, na ang 4 na pisong hiling na taas na presyo ay makatarungan lamang dahil sa patuloy ang pagtaas ng mga presyo ng mga raw materials. Sakaling maaprubahan ay magiging 27.50 na ang isang balot ng Pinoy Pandesal mula sa dating 23.50, habang ang Pinoy Tasty naman ay magiging 42.50 mula sa dating 38.50 pesos. Lahat ng sangkap halos sa paggawa ng tinapay ay imported. Mula harina, powder milk, asin, yeast, at yung pong mga improver na ginagamit namin. Ubus na ang laman ng alkansya. Ang inuutangan namin ang aming mga dealer. Pag dumating sa puntos na nasagad kami, alam mo na mangyayari, titiklop ang aming maliit na hanapbuhay. At ipakikita po namin ang pagpapatunay na ang mga maliliit na bakery na kung saan sila ang pinakamarami in terms of number sa industriya na magtitinapay ay nangangailangan tulungan para nang sa ganon ay hindi naman po mawala ng hanap buhay. Mga panedero na nagtsatsaga sa kanilang hand-to-mouth operation sa paggawa ng tinapay. Sa panig naman ng DTI, sinabi ni DTI Undersecretary Ruth Castelo
na kung maari ay maging staggered basis ang kanilang pag-aproba ng presyo. Inahalimbawa nito na maaring mauna muna ang 2 pisong dagdag presyo at sakaling patuloy ang pagtaas ng mga raw materials ay sa kanila isusunod ang dagdag na 2 piso pa. Kanilang pinag-aaralan anya ang lahat ng mga petisyon na hirit na taas presyo ng mga iba't ibang grupo na inihain sa kanilang opisina. We understand the prices of Abangan din po mamaya itong mga Filipino-American, yung mga PhilAm Navy na sakay po noong USS Ronald Reagan. Pinuntahan po yan ng Bombo Radio Philippines. Ramdam na rin yung pagkakamis nila sa kanilang mga pamilya po. Maging itong mga pagkaing Pinoy at ilang foreign sailors po excited ding tikman itong Pinoy food at mag-explore itong ma-explore itong ating bansa. At sa ating sports balita po, maigit 1.5 milyong katao na po itong nag-apply ng compulsory pass dito pa rin sa FIFA World Cup doon sa Qatar. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DG SB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan, had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, umaasa ngayon itong Presidential Commission for Urban Poor, itong tinatawag na PCUP na magiging matagumpay at magkakaroon ng positibong tugon ang mga local government units sa kanilang isasagawang hosting ng kauna-unahang local government units forum sa Oktubre 25 po yan. Sinabi ni Presidential Commission for Urban Poor Chairperson at Chief Executive Officer Undersecretary Elpidio Jordan Jr. layo ng naturang aktibidad na maipresenta itong kanilang mga proyekto para sa fiscal year 2023. Kasama na rin dito ang mga programa para sa nalalapit na Urban Poor Solidarity Week sa buwan ng Disyembre. Lain din ang naturang forum na madagdagan ang awareness at kaalaman ng mga LGUs sa Presidential Communication or Commission for Urban Poor Programs at mga serbisyo. Pwede itong gamitin ng mga urban poor communities para maabot ang inaasam nilang mas magandang buhay. Nakafocus itong forum sa pagpapalawak sa mga oportunidad sa mga urban poor sa pakikipag-partner sa mga local government units sa Metro Manila at sa Luzon. Dagdag po ng opisyal na makakatulong din umano ang forum dito sa fulfillment ng Presidential Commission for Urban Poor sa mandato nilang magsilbi bilang direct link sa pagitan ng gobyerno at urban poor sa policy formulation at itong program implementation. Nakalatag na ang seguridad ay patutupad ng Manila Police District sa Manila North at South Cemetery. Ayon pa kay Manila Police District Police Brigadier General Andre Dizon na may itinalaga na silang kapulisan sa 2 sementeryo para magbantay sa mga maagang dadalaw para sa undas. Mula October 29 hanggang November 2 ay dadagdagan pa nila mga pulis na itatalaga sa nasabing lugar. Nanawagan din ito na kanilang kukumpiskahin ang sinumang magdadala ng kontrabando at ilang mga ipinagbabawal na dalhin gaya ng mga malakas na sound system, kutsilyo at matutulis na gamit, alak at ilang mga kahalintulad. Magpapatupad naman ng no vendor policy ang Manila South Cemetery para maging maayos ang daluyan ng mga tao na dadalaw sa lugar. Ito na po yung mga PhilAm Navy na sakay ng USS Ronald Reagan po. Ramdam itong pagkakamis syempre sa kanilang pamilya at itong mga Pinoy foods at maging yung mga foreign sailors po excited ding tikman itong mga Pinoy food at ma-explore daw itong Pilipinas. At ma-report si Bombo JC Galvez. Ramdam na ng mga Filipino-American Navy
Nasakay ng USS Ronald Reagan CVN-76 ang pagkamis sa pamilya, gayon din ang pinakahintay nilang matikman muli ang Pinoy food sa bansa. Dahil nabigyan ng pagkakataon ng Bomba Radio Philippines team na masakyan ng dambuhalang aircraft carrier ng US, hindi na rin namin pinalampas ang pagkakataon na makapanayam at kumustahin ng personal ang ilan sa mga kababayan natin na nagtatrabaho sa USS Ronald Reagan CVN-76. Sa panayam ng Bomba Radio kay Brandon Romero, Petty Officer 2nd Class sa USS Ronald Reagan at Tubong, Quezon Province, April 2014 raw na nag-join siya sa United States Navy at ang uling uwi niya raw sa bansa ay noong taong pang 2018. Kaya naman, ito na raw ang pagkakataon muli na makapipiling niya ang kanyang pamilya, gayon din na matikman ang lutong bahay na miss na niya, lalong-lalo na ang adobo at kaldereta. Dagdag pa niya, marami raw Pinoy ang nasa loob nitong dambuhalang barkong pandigma ng Amerika, kaya naman kapag alam niya raw na Pinoy, mabilis raw silang makapagpalagayan at nagtutulungan bilang mga magkakababayan. The Filipino community in the Navy is huge. It's huge. There's at least 30 to 40% of us that consist of U.S. Navy. And of course, siyempre pag mga Filipino, kalala mo, kabayan. So madali kagad sa... So pag nalaman po na Pilipino, nagkakaayos po agad kami, nagkakatulungan. So mas napapaganda po yung namin, yung pamumuhay po namin sa US Navy. So ito po yung first day namin. So after po neto, I'm gonna visit my family back home, spend time, couple quality times with them, and then of course food. Namiss ko po yung Filipino food. Adobo, kaldereta, yung mga basic po. Ayon naman kay Lieutenant Catherine Serrano, Tubong, Pampanga at Public Affairs Officer ng USS Ronald Reagan CVN-76, nagagalak daw siya at excited na magkaroon ng pagkakataon ng mga US sailors, lalong-lalo ng mga bago rito sa bansa, na ma-experience ang lutong Pinoy, gayon din ang mayamang kultura ng Pilipinas. Dagdag pa ni Lieutenant Catherine, hindi raw ito ang unang beses na naglayag siya sa Pilipinas sakay ng US carrier. Dagdag pa ni Lieutenant Catherine, hindi raw ito ang unang beses na naglayag siya sa Pilipinas sakay ng US carrier. Bahagi ng pahayag, pangalawang pagkakataon na ito para sa kanya magmula noong taong 2014. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Lieutenant Catherine Serrano. There's a lot of just the general Filipino Americans on board, and everybody's super excited. Even it's not about me; it's really about we're just really USS excited. Ronald Reagan coming in. I do want to bridge that. Really enforcing it's our not about allies me; and it's partners, really about and all the opportunities USS Ronald that we Reagan have coming outside in of the cultural, and really enforcing our allies and partners and all the opportunities that we have outside of the cultural interaction and opportunities altogether. I actually was born in the Philippines, in Angeles, and grew up Kapampangan. I grew there for 10 years and then moved to the United States when I was 10 years old. And to this day, I still speak Tagalog, Kapampangan, English, and then also other dialects. And I'm currently one of the public affairs officer on board, and we're just really, really happy, super excited for all the sailors to connect with the locals and for the sailors who are new to the U.S., to Manila, to experience the food, the culture, and everything else. Yan ang bahagi ng pahayag ni Lieutenant Catherine Serrano. Kung ang mga Phil-Am Navy ay sabik na matikman muli ang Pinoy food, abay syempre, excited din makatikim ang mga foreign sailors na sakay ng USS Ronald Reagan ng iba't ibang delicacy sa Pilipinas, gayon din na makapag-shopping. What are you going to do? Try the food. What food would you want? I don't know. I'm not very familiar with the local culture. But you want to try the Filipino food? Yes, Filipino food. I would love to eat Filipino food. I've always had a taste of all the different types of foods of everywhere I go to. Like, for example, I'm duty stationed in Japan. I've been to Guam, Singapore, South Korea, and this is my first time here in Manila. And I've tried every single food, and I believe it's just amazing being able to taste all these different types of gourmet food here and all different stations. Una rito, yan sa mga marino na sakay ng USS Ronald Reagan CVN-76 ay may mga lahing Pilipino, kabilang ang mga ipinanganak at lumaki sa Pilipinas bago mag-migrate sa Amerika. Huling bumisita ang USS Ronald Reagan sa Maynila noong taong 2019 bago ang pandaigdigang pandemya ng COVID-19.
Ang pagbabalik ng barko sa Pilipinas ay isang mahalagang aspeto ng deployment nito sapagkat pinatitibay nito ang ugnayan sa pagitan ng US at Pilipinas bilang maritime partners sa Indo-Pacific. Bilang pinakamalaking forward deployed fleet ng US Navy, nakikipag-ugnayan ng 7 fleets sa 25 pang maritime na bansa upang bumuo ng mga partnerships na nagpapatibay ng seguridad sa dagat, nagtataguyod ng katatagan at maiwasan ang salungatan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa Pambansang Radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa dagdag pang balita sa oras na ito, tanging ang mga minor de edad na fully vaccinated ang papayagan sa Manila North at South Cemetery sa pagdaraos ng undas. Sa isang advisory na ipinopost sa kanilang page, sinabi ng pamahalang lungsod na pinahihintulutan na nito ang mga fully vaccinated na mga minor de edad na sumama sa kanilang mga magulang sa pagbisita sa mga patay mula October 29 hanggang November 2. Ngunit dapat nilang ipakita ang kanilang mga vaccination card sa pagpasok pa lang. Ang mga nasa hustong gulang na bibisita sa mga patay ay kinakailangan ding ipakita ang kanilang mga vaccination card. Sinabi ng lokal na pamahalaan ay pinagbabawal sa mga sementeryo ang mga alcoholic beverage, flammable materials, baril, matutulis na bagay, video key machine at gambling card. Bawal din ang mga magtitinda sa dalawang sementeryo. Bombo Police Report. Ang suspect naman ay tinuturing pumatay sa isang nursing student sa Lapu-Lapu City, nakatakda ng sampa ng kasong murder at illegal possession of firearm. Ating alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Cebu. Inihanda na ang kasong murder at illegal possession of firearm laban sa naarestong hinihinalang magnanakaw na pumatay sa isang nursing student sa Barangay Buaya, Lapu-Lapu City noong Sabado, Oktubre 15. Ito ay matapos humingi ng hustisya ang pamilya, kaibigan at kaeskwela ng biktima na si Joanna Saira Silim, 18 anyos, at umapila ang mga kaanak ng biktima ng tulong pinansyal para sa libing nito. Ayon sa pulisya, binaril ng magnanakaw ang biktima na nagtagpuan ng kanyang pamilya sa loob ng kanilang inuupahang silid noong Sabado ng umaga, Oktubre 15. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Jul Muhammad Hamiri, ang hepe ng Intelligence Unit ng Lapu-Lapu City Police Office, binaril ng hinihinalang magnanakaw si Silim sa balikat at mabilis na dinala sa ospital, ngunit idiniklara na itong dead on arrival. Matapos ang krimen, tumakas ang suspect na kinilalang si Roy Quezon, 42 taong gulang, dahilan upang magsagawa ng manhunt operation ang mga pulis at sa loob ng 10 oras, nahuli ito sa Barangay Budlaan, Cebu City. Napag-alaman na isang street vendor si Quezon at may mga kamag-anak sa Budlaan. Kasong murder at illegal possession of firearms ang isasampa laban kay Quezon ngayong araw, Lunes, Oktubre 17. Yung suspect po natin, notorious na robber dito sa Lapu-Lapu. Kahapon, na mangyari yung incident around 3:30 na madaling araw. After receiving the report, conducted a follow-up operations. Pero in less than 12 hours, nakuha po natin yung suspect. Kuha rin natin yung baril na ginamit niya. And moreover, nainamin nyo rin ito talaga. So we are very happy that in less than 12 hours, we were able to solve the case and we consider it as case closed in less than 12 hours. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Jul Muhammad Hamiri. Kasalukuyang nakakulong ang naarestong si Quezon sa Lapu-Lapu City Police Station Detention Facility habang hinihintay ang pagsasampa ng kaso.
Mula rito sa Bombo Radio Cebu, Bombo Suzat Bacalsora Falls, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Hindi kinailan ni Chinese President Xi Jinping na maaari silang gumamit ng puwersa sakaling hindi marisulba ang gusot nila ng Taiwan. Sa kanyang talumpati sa pagsisimula ng Communist Party Congress sa Beijing, na ang parisulba sa problema nila ay dapat na pag-usapan ng China at Taiwan. Sakaling hindi pumayag ang Taiwan sa mapayapang solusyon, ay mapipilitan sila na gumamit ng puwersa at karahasan. Itinuturing kasi ng China na parte pa rin nila ang Taiwan. Binigyang pugay din ni Chinese President ang ginagawa ng Hong Kong ngayon mula nang ipatupad ang national security noong 2020 ay naging mapayapa na ito at nawala na ang kaguluhan. Naibalik na ang katahimikan sa palibot ng Evin Prison sa Northern Tehran matapos ang naganap na sunog na ikinasawi ng 4 na inmates at ikinasugat ng maraming iba pa. Ayon pa kay Tehran Governor Mohsen Mansouri na agad na pinalaya sa mga kapulisan nila ang mga nagsagawa ng kilos protesta sa labas ng prison facility matapos ang pagsabog. Bago kasi ang pagsabog ay nakarinig umano ang mga protesters ng ilang putok ng baril at pagsabog. Sa nasabing facility kasi ay inilalagay ang mga political prisoners at mga protesters na kanilang inaresto. Nanawagan naman si Amnesty International Secretary General Agnes Callamard sa mga otoridad ng Iran na dapat ay irespeto at protektahan ang buhay ng mga preso kasunod ng nangyaring sunog. Itinuturing kasi na ang facility ay notorious matapos ang pagbunyag ng journalist na si Jason Rizalian na nakakulong doon ng 544 days. Magugunitang sumiklab ang magkabilaang kilos protesta sa Iran simula nang masawi ang 22-year-old na si Masa Amini nang ito ay nasa kustudiya ng mga kapulisan. Bombo Sports News. Abot na po sa 1.5 million na mga katao po yung nag-apply ng compulsory pass para pa rin makapanood ng inaabangan po itong FIFA World Cup sa Qatar. Magsisimula sa Nobyembre 20. Ayon kay Saad Al-Saadi, Head of Haya Pass Service, ang namumuno sa Haya Pass Service po, mayroong 1.5 million hanggang 1.7 million itong nag-apply na ng nasabing card. Ang nasabing card ay magsisilbing visa ticket para sa mga laro, transport ticket, itong access sa ilang zones. Kailangan din ang nasabing pass sa mga magtutungo sa Qatar simula Nobyembre 1. Manonood man sila o hindi ng mga laro. Maging ang mga international supporters ay kailangan na mag-apply ng pass matapos makabili ng tickets at makatiyak ng accommodations. Inaasahan kasi ng Qatar na mayroong mahigit 1 milyong dayuhan ang manonood, ganun din ang mga residente doon na mahilig sa football games. Ilan sa mga naghanda na rin ay ang dalawang malaking paliparan po sa Doha kung saan inaasahan nila na pagdating inaasahan yung pagdating ng 150,000 passengers kada araw. Sa mga bibiyahe na daraan sa Saudi Arabia, kailangan nila na sumakay ng bus patungong Doha o sila ay magbabayad ng $1,375 kapag magmamaneho naman ng sariling sasakyan. Tinek din kasi ng mga border officials na kaya nilang magproseso ng nasa 4,000 katao sa loob ng 1 oras. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra pa rin sa dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines ay katumbas ng 58 pesos at 93 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar sa ngayon katumbas ng 7 pesos 51 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 18 centavos, ang Saudi Arabian rial 15 pesos at 69 centavos, habang ang euros 57 pesos at 64 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa hirap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives.
We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ngayon mga kabombo at ka-Star Nation, trivia na naman tayo para sa Pasko. Ang simbang gabi dito sa bansa ay nagsisimula every December 16 hanggang Christmas Eve. Ngunit alam niyo ba na doon sa Mexico, kanilang isinasagawa ang Posada Processions or Posadas mula December 16 hanggang Christmas Eve. Yes, at ang mga participants nito ay pawang mga bata. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 69 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Join Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa Santayan 9 Dias sa Banwa Nabilin, antes ang adlaw sang Paskwa. 69 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 5 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sa palatunturan Bombohanay Big Time adlaw sang Lunes petsa 17 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2000 veteranos ikatatlong adlaw sang Lunes sa kanapulo nga bulan sa mga year 2022. At na pagka-welcome sa aton mga suking mga tag para mati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa Bilog Negros Island, sa Bilog Banang Western Visayas, sa mga nigatuto ka broda pinagi sa pagalantaw sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time.
Sabong nga aga maginakaw po ng nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanay kita sa San Nueva Media nga atak na sabong aga. Sa dalawang sa inyo sa dalagko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod na sabong man, mga balita sa batagan sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita subong man mga tubig ko nga mangina sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Sa mga balita lokal, aton nga mga kapolisan mayroon na sa nga deployment plan para sa Tigalalag kaya matapos ang Mascara Festival. Amo naman ang preparahan nato na because Nobyembre 1, actually iban na Oktubre 31 pa lang nagapadulong na sa mga sementeryo para nga magabisita sa ilang mga minatay. I-check ka na karon sa Bacolod City Police Office kaya sa bahin sa Metro Manila, iba na gani sini mga ambulant vendors hindi na pwede. So anong mangin na patakaran diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod sa All Saints Day kaga All Souls Day. I-check ka na karon with Bombo Carla May Defensor. Kamusta man ang preparasyon sa mga nagaluto sa mga kakanin diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod o kung mga kalanudo na bala sa tiyempo sa Tigalalag kaya tiamo gininanaran naton mga bitso-bitso, suman, palitaw, mayaraman na yasang kalamay hati. Pili lang nga kamodra ko na yun na korosonadahan, no? However, subong kamahal gyapon sang presyo sang kalamay and daw way pagid ni sang patimaan nga maganobo kaya nagligad nag-check kita 985 pesos ang raw sugar diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod. Ang refined sugar nagapabili na gyapon na banwa nga 100 pesos ang kada kilo. Ang brown sugar naman ang nagabili sang 90 pesos ang kada kilo. Inakaroon na sa report Bombo Gracelyn Lobaton. Sa iba na pang mga balita lokal, mga merkado dari sa aton sa mayapong sa Pilipinas, waya gyapon sa nga supply sa nga white onions o kon na puti nga sibuyas. Ang pula subong o kon ning red onion na mahal man ang kilo. Sa iba na pang mga balita lokal, atensyon na dira sa mga nagareklamo man angot sa maya SIM card registration. Kaya ni siya ang pirmado na gina sa ngaton sa nga presidente. Ginaulat nato na subong ang implementing rules and regulations mayara sa nga backlog sa distribution sa nga national ID pero tisarang man gyapon nga makagamit sa iba nga mga identification card para nga makaparehistro. Ano nga paglantawa diri sa nga pilaman ka mga legal minds angot sa mga reklamo man niya sa nga iban nga ini siya ang makalapas sabi sa aton na sining kinamatarong para sa aton nga privacy. Pero kung sa bagay mag-order kita online no sa mga goods sa nga gusto naton o kung mga items para managanitanan aro aton sa nga full name, aton sa nga contact number, ang aton sa nga exact address para naman nagani dara. Why man kita nagreklamo no? Kung sa bagay to kun mo ya gusto yang magatag sa mga impormasyon dili ka na mag-cellphone no. Amo lang na ka simple dara. Isuran tani karon na dugang with Bacolod City Councilor Attorney Rinicito Novero. Sa mga balita nasyonal, nakagwa na sa ato na sa Philippine Area of Responsibility nga si Bagyo Neneng pero kadamo man sa mga nag-evacuate. Mayroon sa mga na-stranded dito sa may Batanes pero ginpanugutan naman ang mga mangingisda, mga magagmay nila mga sakayang pandagat nila nga makapalawod sunod sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Ginatos man ka mga pumuloyo ang nag-evacuate dito sa may Luzon bago na sining bagyo nga si Neneng. Pero daw wala man sang significant damage sa may Cagayan Banwa ang ining nasambit nga bagyo abisara pa nga timayara sa mga evacuees.
Mayara lang galing sa nga report nga may pila ka mga dalan nga mga impossible gyapon kaga subong man na mga taytay bangod sa epekto sa nga nasambit ang bagyo. We're just hoping kadasig lang gid makapauli ang mga kotoran naton nga mga nag-evacuate bala kaya kabudlay no kanara ka sa evacuation center subong nga dan uso gid ang trangkaso. Bisa na sinulang subong bata tigulang matambok maniwang subong nga magining nga gina-eksperyensya banwa ang pagkambyo klima naman nato na bala. Kaya nagabugnaw naman ako na kaagahon na daw uso gid ang mga sangko. Sa balita international, linibo ka mga tawon nagprotesta sa mga kadalanan sa Paris sa bangod sa sining nagasaka nga presyo sang mga nagapanguna nga mga balaklon kaga sila ang nagademanda sang mas mataas ang sweldo. In fact, hindi lang kita mo na siling naton, hindi lang kita dari sa pungsod Pilipinas sa nag-eksperyensya sa nga paggasaka sa presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon na banwa bata sa bilog ang kalibutan kay stronger subong ang US dollar ang iban nga mga currency labi nga nagahuyang. Sa balita sa patagas ang hinampang, masobra na sa 1.5 million ang nag-apply para nga makakuha sa World Cup Pass sa sining hinampang patigayonon sa Qatar, magasugod na sa Nobyembre 20. Kaya temo naman isubong ang ginasakuan na banwa ang paglantawan naton sa mga naglain-lain nga mga kapungsuran nga na-qualify para sa may World Cup dito sa Qatar. Sa iban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 12 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga pagbalikan nato na dire na kita kaya ginapreparahan magluwas sa may highlights ng Mascara Festival ang tigkalalaga na naman because ang iba na sa mga LGU naka-plaster na sa mga patakaran nila para sa tigkalalaga subong 2022. Magabalik ang Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Money, I'm home. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino. Apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat.
Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan
simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush para sa optimum dental Yan, health. tema na to sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pabalik ka na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan na Bombohanay Big Time. Subong mahalagya po, no? Taas agya po ng presyo sang kalamay. Away na ni Guro untata ni kay Buaso. Masaka na naman ang presyo sang produktong petrolyo. Ginapabot ang magasaka sang piso or sobra pa gani sa piso ang presyo sang gasolina, and then masobra sa 2 pesos ang igasaka sang presyo sang diesel buwasaga kahit kada Martes ang gani ang adjustment mo sa maya presyo sang petroleum products. Ang presyo sang kalamay nga mo ning isama na sa mga nagapangunan naton nga mga balaklon na banwa ang way pa man naganobo subong 100 pesos ang refined sugar. Ang brown na sugar, 90 pesos. Ang raw sugar o kanining washed sugar banwa is 85 pesos gyapon. Pila ka adlaw na lang nabilin halin subong pagkatapos ang Mascara Festival. Amo naman yung mga preparahan na tabanwa. Ang pag-obserbara sa Tigalalag. Ang All Saints Day kag All Souls Day, although kalabanan or ang iban sa ninaton ng mga kotoran nagapadulong na sa mga sementeryo, Oktubre 31 pa lang parang mas tawhay pa. Pero syempre kung tigkalala, ganyan madulay sa ato ng mga kakani, no? Pili lang nga kamodera kung andong inyo sinin ng kursunadahan sa mga kaladunon, ni bala? Iba na siling nila, hindi na kataya magbakal, pilit, ya kag magpagabudlay pero magpagaling bedra sang kuana bala sang lahing. Daso no bakala kapag kalamay silingan nila mabakal na lang kataya sang naluto na yung mga kakanin na masapol sa pagkaganyan na gina mo na yung katrabaho. So, i-check kami na ito na dira sa may Central Market ang presyo. Although subong under repair, under rehabilitation ang ito na suning Central Market and 2 other major public markets sa the city of Bacolod. Pero timay pwesto pamana. Dira sa may Dalan, Gonzaga, ang mga nagabaligya sang kakanin. I-check na ito na dira kumusta ng presyo subong kag posible la oman nato na yung presyo sang lahing it's either masaka piso kondos. Bomba Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Yes, Baba Arlene. So nagapilit ang akon nga panulok diri sa kadamo sang mga kakanin. No? Sa akon diri nga tupad kag live kita subong diri sa Zuriaga Street, no, sa Central Market na yon. Kay dito sa Gonzaga do adlaw na to sila Bomba Arlene nagaplastar kag diriya Bomba Grace. Yes. Mapilit pa na sa igi. Mapilit na yan, no? Yes. Oo. Sige. Yes, Bomba Arlene. Kamusta mo nagkabakal, no? Yes. Din ka mo ganing street? Sa Luzuriaga Street, Luzuriaga. Bomba Arlene. Okay. Sige. Umustahon taniyo kay ang tigkalalag nagahilapit na gid. So, ang mga utod ta Bomba Arlene, pero may manggid nagakaon sa mga kakanin, pero kay kadamo bala sang demand
kung lapit na ang pagselebrar naton sa All Souls and All Saints Day, no? So, checkaron ta, ining mga presyo nila kay base ng mahal, kay tungod man sa nagapadayon nga pagmahal man, sang kalamay, kag pila pa ka mga ingredients, no? Imagine mo, Bombo Grace, so pika na sa hiling season, why gyapon yan nagganubo ang presyo, bisang kalamay mo? Wala sa gihapon, no? Kaya gina-check yarta man bala from time to time, Mambo Erling. Wala agad, nagnubo man sa gihapon. So, maka-apekto ini, no? Sa pagbaligya sa atong mga kulturan, labi na gid nga ang pinaka-importante man sa mga kakanin, ang kalamay, basi makibot ba lang nga magkaon, ta sa mga kakanin, wala na kalamay. Oo. Hindi kita pwede na, kay ang kalamay nga niya, mo maninghatag koloro sa ila, Bombo Grace? Yes, siguro ang nagamit nila nga kalamay, Marlene, may mga adjustments lang bala, para nga hindi man matamaan, kay ang iban, wala gapag usang presyo, no? Ga-vary lang, or nag-adjustan sila sa size na lang, no? Or sa kadamuon sa naputos bala sa isa ka plastic, no? Halimbawa ang puto, no? Kag ang iban pa dali nga nakaputos mga baybay. Areyo. Anong mga arada subong? Mapilian tadi nga mabakal ta kay tungod nga nakaplasta lagi sila aga pa diri, no? Sa diri nga pwesto Bombo Erling. Damo na, no? Yes, damo-damo na. May arasang putotaktak, alope, kalamay-hati, bayi-bayi, wala lang laki-laki. Oo. Kutsinta. Ambot gani nga may laki-laki, no? Ang laki-laki, pang first may grade na siya. pala, no? Laki-laki. Type gina ka bayi. Oo. Yes, so early Ario, si ma'am. Ano pangalan tagay, ma'am? Good morning. Ako? Lilibet. Lilibet, ano pa ito naman? Barbasa. Barbasa. Si Ma'am Lilibet Barbasa. Dugay ka na di ka baligya, ma'am. Okay. So, kamusta man ang imo? Dari nga pwesto, ma'am? Okay lang. Okay lang? Hindi okay, Ged? Okay lang, Ged. Makadamos ang imo nga paninda, ikaw ginigay mo? Hindi, konsay na ni tanan. So baligya ka lang. Okay, ma'am. No, oo. Do kadamo pag isang nabilin, bali may apas pag ready nga mga luto. Alas ka di ka pasta, ma'am? Alas 6. Alas 6 ang aga. So far, kamusta? Alam mo na nagbakal? Damo naman. Ano ni, kumpra man ng kalabanan? Oo. Damo man ka kumpra. Hey, ma'am, kay tungod nga damo man sa nangamahal, no? Especially yung kalamay. Kamusta ang presyohan na eh? Amo mangyapon. Reduce lang galing gamay ang nabrigya. Ang size. Yes, pa Merlin? Ang size siguro, dira sila nagbuhin. Oo, sa size ma'am ay, nagbuhin ka mo sa size. Halimbawa, be, ining bayi-bayi. Ang may bayi, may layer na siya, oh. Anom ka layer. Tagpilaman ni ma'am ang bayi-bayi. Pulo. Ang isa ni kabilog, ba Merlin, pulo ka pesos. Oo. Tason, ariyahong puti Tupari bayi-bayi. ba to si ma'am? Yes. Tupari si ma'am. Bomberlin kay may ano di bio? May may isa pa ka may ano pagabalabag sa akong nga table. Okay. Oo. Bye-bye pila. Puti nga kalamay. Tagpulo. Tagpulo. Okay. So, ariya ho, ang kalamay hati. Tagpila ni? 50. Oh, saka mo lang gina siya. Okay. Pero wala man nagbag-ong size na. Okay. Kalamay hati daan, budlay na lutoon. Pila ni ka oras ginaluto gani? Yawan ka lugay? Oo. Makalamay hati kagis sa lugay. Mga Merlin, may arin sila sang bag-o balang packaging nga tawag. Ariyo, ang iya kakalamay hati nasulod sa shelf sang lobe. Mo gani? Yes, ariyo, do chocolate nga dako. Paya, sa paya. Yes, sa paya. Tagpila ni ma'am? 100. 100 siya. No, pero do puno ang unod, bumalik ka kabugat. May seal. Yes, may seal siya. Bago lang ninyo nga design, ma'am? Dugay na. Katahom man na. Kakalingay na sa lubong. Oo. Bakal man gali. 10 pesos ang presyo, Bomberlin. Pila na kadlaw ang shelf life sang kalamay hati? Oo, dahil lang gid Bomberlin kay kadamo siya
customer. Tagpila man ni ang adlaw ma'am nga ano ni siya ma'am, sa preserve siya, ang shelf life. 3 adlaw. Tatlo kadlaw. Tapos sa 3 kadlaw malain na siya. Di pero okay lang ako pasalubong mo kay di ka man magdugay travel mo. Yes, kag isa pati mas nami nga kaunon mo sa dayon, Ma'am Berlin. Kay para bala masaburan mo gid ang iya nga matutuod nga sabor, no? Kung usodaan sa mga food poisoning, so dapat kung may pasalubong, kaunon gid dayon. Oo. Ano pa gid bayi-bayi tapos na no? Bayi-bayi tapos na. Wala na alope. Ha? Alope. Pututaktak. Ay, pututaktak, Ma'am Berlin, na nagamay ang size. Lanson eh? Ay, hindi kayo pututaktak. Pututaktak ba ni? Ano? Pututaktak? Oo. Ano na sa bab? Lanson? Lanson eh? Balinghoy. Lanson gali. Oo. Pututaktak sa amon. Tagpila na siya, ma'am. Tagpila ang pututaktak, tay? Pulo. Oo, tagpulo. Medyo nagamay na siya ang size. Oo, gamay na kay mahal ng lamay. Oo. May margarine, no? May margarine pa. Sino daw po din nanay nga hindi busy? Si tatay, kaso liyong-liyong si tatay. Alam mo na siya, ma'am? Wala lang. Wala lang. Yabulig na. Tay, tagbilang alope, tay. Pulo. Ang alope, Bombarlin, apat naka-alope, naka-bugkos bala. Tagpulo na tayo 4. Oo, nakabugkos ang 4 alope, pulo ka pesos. Busog ka na, okay na. Ari, may mga puto. Pulo na alope? Yes. Tagpulo ang alope? Oo, tagpulo ang alope. 4 ka, or pila naman? 4 ka bilog nga nakahigot bala. Oo, sa nakabutang man sa, or nakaputol sa dahon. Ano na siya, pilit or balinghoy? Dahil lang gid kay Banon ta Bombarlin. Ang mga alope, ma'am, pilit na siya or balinghoy? Ano siya dahil sumalatik? Sumalatik. Sumalatik siya. Hindi gali na alope. Daw budbud na guro, daw budbud. Oo. Pero pag dadi nga baligya man Bombarlin na puto sa dahon. Oo. Ano ni sanay? Kalamay hati. Kalamay hati na puto sa dahon. Tagpila niya? 40. Pulo isa. Pinakabilog. Oo, nami sa dahon siguro, no? Ari pag kailang puto. Puto nga may color siya. Tapos may cheese. Tagpila ni Nay? 20. Ang unod dyan ni Bombarlin sipon ta, no? 1, 2, 3, 4, 5. O, palitag 4, isa. Oo. Ario? Tag-20. Ano nisa? 20 na 5 kabilog. 20? 20, 5 kabilog. Oo. Imayo yung gani kay mas barato. Dira Bombo Grace. Sa iban gani ang bitso-bitso, tag 5. Yes. Aria napotos, no, parang doon hindi bala perde bala sa tao, bala ang diskarte nila. Dason presyohan lang sang hindi bala mo lumahal man, no. Ari man di gali bitso-bitso nga wala nakapotos Bombarlin. Tagpila nilang isa? 320 na. 320. Mas dalagko na saya. Yes, oo, sa 320 dalalagko na. Ano ni sir? Bye-bye. Grabe ba? Dalang kay. Tamo. Ay, bye-bye. Manggali Bombarlin nga duludag ko or basta ko sa pulo ka pesos. Ari, Tag 20. Compared. Yes, tag pulo na siya. Ay, tag 20 na 30 na siya. Bombarlin. Bali, mas lapad-lapad siya. No, kag dako-dako sa pulo ka pesos. Ang bye-bye nga 30 pesos ang bili. Busog ka nagawa na isang 30 kung pulo. Guro doon naglabay lang sa tutunulan mo, no? Yes, so early. Hindi kayo kalabanan nga nagkakaon bayi-bayi. Hindi man makasustain na sa amo lang niyo. Oo. Dapat dako-dako siya. Gusto mo yung yam Islam katapos kaon. Okay na niya ang pulo ka peso. No, ka-cute lang. Grabe, damo-damo ka bakal ba mo, Grace, no? Yes, kadamo-damo. Halin pag abot ta dire, wala gid ka kahubsan, no, sa mga manugbakal. Ariyo,
Ano na siya, ma'am? Sundol nga pilit. Kapila? 20. Ano? Sundol nga pilit, Bomberlin. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kabilog ang naara sa, or nakabugkos, tag 20. Okay naman, no? Oo. May kutsinta pagid. May kutsinta nga ko. Colorful. Meron nga original nga kutsinta nga brown na balang color. Ang iya nga toppings, cheese. Kag ang isa, ang toppings naman niya lahing. No? So, magtapilang kutsinta. Din ka na. Bombo, Erlin. Tagpila. Tagpulo. Ako naman, Merlin, ang kutsinta. Ang isa na yung mo. Oo, sipitsi. Pichi-pichi. Pichi-pichi. So, kadamo, sang ari, diri may Valenciana, pagid Valenciana, nami ko may dukot, no? Correct. Namit na siya kung may dukot. Oo. Idlaban ta sang Valenciana, ni Doris. Yan eh. Ari may Valenciana, muning putos sa Valenciana. Tagpila ni ma'am? Tagpulo. Ma'am Barlene, ang Valenciana, medyo gamay siya. Compared sa una nga tagpila lang ni taglima, no? Importante do mabulong lang imong hidlaw bala. Oo. Di kay kisama lang tagaluto kay subong damo tas ang ginaprioritize sa pagkamahal man sa mga balaklon. Pero kung gusto mo yung magkaon at ladlaw, kadto ka lang ni Central Market kay makapangumpra ka damo, pwede mo pa ni baligya sa imo panimalay, pamorlin pasakaan or patungan mo lang. Oo. Bobo Grace. Yes. Halin pagpwesto dira ni ma'am, pagladlad niya sa maligyan niya mga oras, hasta oras maubos na ni siya. Okay. Ma'am, alas ano ka nag-plastar dire? Gabi na, alas 6 ng aga. Hasta ka alas ano matapos? Asa sa hapon. Kali may kadugang pagdede. Gadulong pa. May gadulong. Saan inahalin, ma'am? Damo sa bata, sa Enrique, silingan. Ito lang hindi ka baligya si mo pesto. Ang ilan ay ako sa piyak, inahalin ka. Parehas na. Okay. Magtigkalalag ya. Magtigkalalag ya, ma'am. I'm sure kadamo gid sa mga magadulong. Damo gid. Di mamahal pa ni. Tao ka bakal naman lang way nagahimo. Di mo mamahal ni magtigkalalag. Wala na sa gyapon. Ay hindi na yan. Yes. Wala pagbago, Ma'am Marlene. Gadamo lang. Tikalalag. Yes. Gadamo lang gabakal kag tagdamo ang ila ginabakal. Yes, amo na hindi sila wala sila bakal, di wala pa ko kita, nagbakal sila mga tag isa-isa bala, just like abi sa Valenciana. Ilagi na bakal mga pinuputos-putos, no? Kag ang iba niya isa lang ka klaseng bakal pero damo-damo man ang ilang bakal pa puli. Iba di kadto pa sa brahan, balo na lang. No, parang maka-break time, busog gid kontra sa magbakal kada sa mga pagkaon nga pitsi-pitsi diri ka na lang. Oo, correct. So, apektado man sila subong sang mahal gyapon nga presyo sang kalamay? Yes. Ma'am, apektado gid sa gahapon sa pagmahal sang kalamay. Oo eh. Bandali daw untat na luto, hindi na makaginansya sa kalamay. Pero kay wala ka magabag yung presyo, no? Wala. Sa kadakuon niya. Gagamay lang nga nila bigya. Sa kadakuon niya, nagbago na gid. Ang quantity siguro, apektado man. Why sila nagpasaka? Why sila nagpasaka? Ginpagamay lang nila. Oo. Pero ang supply, ma'am, i-compare tabi sa una, sa wala pa ng malang kalamay, damo, gid siya nagkakaabot dire. Kung no? Damo. Sige. Damo sa una. Bobo Grace? Yes. Ano ganing alang liwat ni ma'am? Si Ma'am Lilibet Barbasa, Bombarlin ang gabaligya sa mga kakanin diri sa Dalan Suryaga. Tagadiin na siya. Tagadiin ka, ma'am? Barangay 40. Dugay na siya gabaligya, Yes. Dugay na siya gabaligya. Dugay ka na din, ma'am, gabaligya. Oo. Bata pa ko, rin ako din. Bata pa sa Bombarlin. Nadako na sang pagbago. Ang sangunaya, ang presyo, gamay-gamay pa ginto. No, kag dako-dako ang size sa subong niya. Dako presyo, gamay size. Oo, dako ang muna.
ang Sige. presyo, pero okay naman ang presyo, wala pagbago. Kaya so sa una gamay-gamay gid siya no, kay gamay man to ang mga presyo naton or nubo-nubo pa. Kaya mo lang na ang ila lang sining pambato, sige lang pagluto. No? Bisan pa nga gamay ang ginansya, kagamay ang ila, sige nga maluto po, Merlin. Sige, ikaw lang bahala. Mga worth 100, refund ko lang di Bombo Grace. Sige, sinabad mo si mamo. Okay, sige. Marlene, mamili. Tadi karon no, mas makadiscount. Hindi na lang gali. Hindi na magayo. Okay, Bombo Grace, thank you, Marlene. Ged. Sige, Marlene, lalo kita dari sa Dalan ng Suryaga. Ini si Bombo Grace, nilawato para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Linda Labato na direkta dara sa maya Dalan Luzuriaga. Sa maya kilid sa Bacolod Central Market. Kaya te kadamo no, kadamo sa mga nagabakala sa kakanin iban na sini apektado gid ang ilaman ang paghahimo kay kamahal gid ya. Kamahal sang presyo sang kalamay. Okay na gani subong kaya nagadubo ang presyo sang mantika. Tilaban na dara bitso ginagamitan mantika so swerte man ang kalamay nga daan kay ginaputos gina sang kalamay no bombolits. Pero di man na sila makabasaka sang presyo kay nag-aaray naman ang mga bumalakal. So ginahimo nila amo man nagyapon ang presyo ginapagamayan na lang ang size. So, sa baylo, sa una, nga duwa mo ka bitso-bitso do tinindakan na kanasang kabayo. So, nga bitso-bitso do medyo mahumok ka siya blang daw halaw sa sulod, no? Hindi pa naton gali mabaso lang mga nagahimo because kung basa ka naman nilang presyo, basi jutay naman ang mabakal. So, pierde man sila gyapon. So, at least bisan na paano, amo man gyapon ang presyo, pero ginapagamayan lang ang size niya. So, iba na darate siling nga nila, mabakal na lang nga kita. Kay katalamba na to, kagadaw dako pag imo gastuho, no? For example, labi, may imo ka dara mapalitaw, ano bala, mabakal kagata, mapabukbok ka sang pilit. Nason, mabitog-bitog ka pa, butagan mo pa, bilog-bilog na bala. Nason, may ka ube pa, may kamuti, may tanan na lang, kaya na, may gijaya ko na kompleto. Nason, may butong, 42 minutos sa Banwa na kaligad sa tangang alas 8 sa aga. Magabalik kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Bombo Radio. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Sa Radyo Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Ang
alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales ko ng spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos ng opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut. 50 minutos na nakaligad sa takanang alas sa 8 saga. Pabalik ka na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan na bombohanay big time. Ang pila ka mga grupo abay sa pang pila naman ni kadlaw humalin sa nga ginapirmahan ni President Bongbong Marcos ang SIM card registration bill nga nahimo na siya nga SIM card registration act. Nagabutyag yapon sa ila sining mga sentimiento banwa kag pagpamatok nga tini siya hindi man makapugong sang krimen kundi nga resulta pagid sa dugang pang mga krimen kuno. Sila nga gani diri sang Computer Professionals Union ang ini is makaresulta sang hindi man gid bala mo nang makapugong gid siya sa mga scam like phishing, smishing, and vishing. Nga tiway naman gani nag-require sang SIM card registration. Kag hindi man kuno amoning kinanglandon para nga mabatuan nato na mga scam sa mga short messages sa bala. O kon sa mga text messages kaya daw ginatagan pagid nato niya gani sang rason ang mga telco nga at least nila mang mga postpaid ang ara sa ila. Nga mga data bala. Bate syempre tanan man because this cover both prepaid and then postpaid kaya hindi na ma-activate ang aton sa mga SIM card kung mayara na sa implementing rules and regulations kung hindi kita makaparehistro sa public telecommunication entity. So dapat kung mayroon na kita subong existing nga number, magakadto kita sa mga telco and then iparehistro naton. Ang iban man niya betya mo maning ginapakigbato man niya nila because baka invade din siya sa aton man niya nga privacy. Kag mabutang abi kita ya sa risgo. Ang iban niya tinagahambala, questionan nyo na lang na ya sa Korte Suprema. Para gamo na magdesisyon na bala, amo na magatumod kung bala that is constitutional or unconstitutional. Yan sa piyakalinya, isa man sa mga abogado diri sa aton sa mensyonad sa Bacolod and one of our counselors, Attorney Renisito Novero. Counselor, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Bombo Erlin mayong aga. Sa inyo bilog na marriage para staff sa aton palangga nga tagpalamati. Mayong aga sa inyo tanan. Kanabog po na sir sa mga grupo nga nag-question na diri sa Maya SIM Card Registration Act. Batiban man yang mga analista silingan nila at i-questionan yun na lang sa Korte Suprema para mo na matumod kung that is constitutional or unconstitutional. Anong legal opinion ni mo dira, attorney? Sa idalom sa aton Constitution, Bombo General Rule, tagang General Rule under Article 3, Section 3, sa paragraph 1 na nabutang, the privacy of communication and correspondence shall be inviolable. Okay.
sulat, messages, kahot ni sang gidoko. Aha. At mga messages sa aton mga cellphone, at sa confidential, ay hindi na pwede mabusisi ng sinman. Isa ang pag-ani ang ato mga sukod na akyan sa miyembro sa ating personalay. Pero may exception. Ang exception pero also Okay. Attorney, kay nag-fluctuate ginabi mo signal. Oo. Daw, kanugon. Okay lang. Okay. Sige, basi makagwa-gwa ka lang gamay, sir. Okay. Gwa ko na hindi ang gid. Sige, sir. Balikan na naman ikaw. O ba nato na si Attorney Renisito Novero. Because tiyan mo maning isa sa mga ginaistoryahan man na sabong, because ang failure naton to register within the said period will result in deactivation sa ngato na sining SIM. Mayara kita sa 180 dias so kung anom kabulan para nga magparehistro sa aton nga number o kung aton nga SIM card sa Public Telecommunication Entity from the effectivity of the law. Kung hindi kita makaparehistro, hindi na magamit ang aton nga SIM card. Attorney, please come back, sir. Ang kulam, sa idaram sa aton Constitution, Article 3, Section 3, no? Na nagahambal nga ang privacy sa aton communication kag aton correspondence is inviolable. Paghambal ka gani correspondence, nag-include sa aton okay. cellphone. Okay. Sige. Basta naka-speakerphone siya, yung bali lang siya nga normal na lang bombo mic. Kaya tiyan mo ni hangato na siya banwa nga ining pag rason man niya sa iban ang silingan nila makabutang na base ang aton siniya nga kinamatarong sa privacy sa risgo. Because sa tiyan mo nang nakabutang sa aton nga 1987 Philippine Constitution, Article 3, Section 3, nga mayara kita sang kinamatarong sa aton nga privacy banwa. Kasi naka-speakerphone siya naton, ibutang lang sa sa may normal. Ang ining magalapas ti mayara manaya sang sang nagakaigo diri nga multa kaya base ko ni pangatag naman sa mga telco di kani baligya na naman ini mga Malaysia man lang ni. Although ti siling nga sang iban mag online shopping gani kamo tanan man gani ninyo nga mga data ara naman sa GCash gani ara naman. Tiwa man kamo nagareklamo, enjoy ba na kamo gamit sana? Pwede ka makakuha sa SIM card as long as you are authorized through a duly notarized special power of attorney. The principal and representative present an original and true and clear copy of any valid ID with a photo. For minors, ang mga ginikanan sila ni ang required nga maghatag sang written consent with the registration form and valid ID of the minor. Same man sa guardian, amo man ni ang requirement. Hello, attorney. Kabay pa okay naton signal. Attorney. Okay na. Okay na gid ni siya, sir. Okay. So, ang siling ko kay na, ang exception sila is when public order or safety requires it. Dalam sa ating Constitution. So it seems nga ang atong Kongreso nakakita nga daw nag-develop ang public disorder kag nagka-piligrohan ang public safety kung sigihon gihapon ang absolute privacy sa aton mga communications including sa aton mga cellphones, mga gadgets pareho sila. So nagpapasarkin na sining nagpasubuan. Hello? Yes, sir. So, pag-sining na kasalanan, damo sa nagareklamo kay ang ilayang pagpati, intrusion ini
sa aton nga privacy. Ang iba nagapati nga aton privacy is of absolute nature. Galing kay isiling sang aton constitution naman, kung ang aton invocation sang aton privacy butang sa katalagman sa aton public order kag sang aton mismo public safety, di ina nga sahi sang general rule on privacy, it will be subject to exception. In fact, sa ibang nga mga pungsod, actually, Bombarelin, pag bakal nimo sang SIM, automatically may registration sila dayon eh. Yes. Kag national Dili lang ID sa aton nga daw na kag national ID to sir ang require sa ila. Oo. Idris aton daw na uli kita sina. Oo. Ako personally nakitaan ko nga daw kadamo man nag-abusar ang aton nga paggamit sang cellular phone, sang aton nga mga textbooks, so forth and so on. Iba na mga tao na nakahuyan, hindi nila malagas ang mga nagpakahuyan sa ila. In fact, I am handling one case right now. Nag-file kami complaint sa City Prosecutor's Office. Hindi pa pagpatunon sa Prosecutor's Office karin dismiss nila anay ang complaint ko mo hindi pa mahatagan kaigo lang klaro nga identity ang naghimo sang malisyoso kag shameful nga publication. So bangod kay hindi na sa registered, so hindi ka kay balo kung sino gid ang matutuod nga tag-iya. Correct. Pero kung registered na sa may baluan mo dayon na siya na ang naghimo sina sang kabuangan sa kinang communication. And at the same time, kung kay balo ang tawo nga madakpan sa kung maghimo katuntuhan, kay registered siya sa iya na nga SIM card, hindi na siya maghimo siya na ang katuntuhan. So in other words, may dispintaha, may bintaha man. Pero nakitaan sa aton kongreso nga daw mas laban ang bintaha in favor of public order and public safety. However, kung may luyagid yung mag-question sa constitutionality sini, they can raise the appropriate petition sa Korte Suprema. Correct. Amo na siya matumod no sa constitutionality sina. They can raise a petition questioning the constitutionality sang sining kasukuan. Kag then we shall be able to secure definitive ruling sa highest court of the land, which will form part of the law of the land. Sir, ang aton nga right to privacy is absolute. Ano gani, sir? In other words, aton right to privacy is not absolute. Not absolute. It is qualified. Yeah, it is qualified by certain circumstances nga numerate mismo sa aton constitution. Kagina nga mga circumstansya na mga exception sa aton tani absolute right to privacy, amon yang circumstansya sang public order, public safety. Amon ang terminology nga gingamit sa aton constitution. And if public order and public safety are put to danger, then ang aton constitution mismo nagasiling na ang imo right to privacy will not remain absolute. Okay. Kay sir, pwede man lang ni ma-request ang aton nga mga information sa telco kung may nagreklamo against sa aton because makuha ina siya through court order. That is correct. May mga safeguards man nabutang sa kasukuan. Hindi man na siling immediately ang imo right to privacy will be intruded anytime, anyhow. May ara man na proseso sundon sa gihapon. In other words, may ara ginbutang protective gadgets mismo ang kasuguan. Ako din man mabusuhan ang atong diretso sa privasiya. In fact, sir, perte ni galikad ako ang multa sa mga telco nga magbalapta bala sa aton information, that is 4 million pesos. Iti sila ang depository sa aton mga komunikasyon da.
all our secrets will be known to them. Correct. So, in other words, matulo man sa aton nakituter sa aton mga communications pa sa aton mga electronic gadgets, cellular phone, Facebook, and so forth and so on. Isa ako niya kapagtanaw, it inculcates more discipline, more sanity in disseminating communications, conversations, messages, and so forth. Same time, nagatudlo sa nga mga responsible. Kaya kadamo mga communications subong nga mga misleading, mga misinformative. Kag nagapahuya plus nga tao ang nagapamuha sila ng komunikasyon. Wala pala katalagman, wala sila kahadlok kasi hindi sila makita. They're hiding in the dark and anonymity. So pabus sila mo lang may mga term kitang like troll. Hindi ba la? Kasi hindi sila may baluan mo. Pero ikaw, ang tao yan, ginakontra nila, ginapoyan, mahuyan. Bisan wala kamaturan ang ilang ginahambal, mahuyan. Then, kabudlay mag-explikar sa bilog na kalibutan na nakabasa na sina, na wala nagili kamaturan. So, I think that will be more protective rather than destructive sa aton public safety. Sir, sakop naman sa rin mga nagpadala sa mga threats, no? Through text messages. Sakop na tanan-tanan. Halong kita tanan Maayo gani na, kahit tanan-tanan matutunan nga magdala sa mga mensahe, nga mga matuod, mensahe nga mga disente, nga talo, mensahe that be instructive, rather than disinformative, inside that will be edifying to all who can read the messages. Kaiba na, sir, nagbakala sila pila ka SIM card dason ko may buyayawon to bala sila or pahugon abi nila. After sila, sir, ihaboy man lang na nila yung SIM card Kag ang masaming mga biktima sini mga politiko mismo. Pero hindi lang mga politiko, tamo man mga private citizens nga mga biktima man sang iban nga mga private citizens pangod lang sang malisyoso nga mga tinutuyo nila kay daw hindi lang nila luyagan ang transaction, daw may failure to do this and do that, may mga expectations silang wala malapot sa katinuga, or daw akid lang git sila o nahisa or whatever. So they can do anything to destroy your reputation, to tarnish your image via social media, nga hindi mo sila may palawan kung dito sila. So hindi ka magkakosar sa isang katao hindi mo kilalaan. Kaya identify mo gidanay siya, sino na siya, tagadiin na siya, anong ginhimo, anong paagi niya ginhimo ang pagpakahuya sa imo. Pudlay-pudlay, bisan ng mga gin-communicate, may mga correspondences kami sa NBI kag police. Ay mga NBI personnel sa bongkag police personnel nag-admiter sang kabudlayan sa pag-identify sang mga naghimo sang mga malisyoso kag humiliating shameful messages. So hindi mag-prosper ang imo kaso bisan sa city prosecutor's office nga level pa lamang. Bisan pa lang ini mga nag-order bala, sir, sang pagkaon. Kung nagkaisa ginagamit nila ngalan sa mga politiko bala. Or sino man daraya nga individual. Nabiktima ka na? Nabiktima ko na. O galing, bagin pa deliver sila sa Bacolod Government Center. Ano tumadupit sa paito, pilatok libo. Libo gid. Ngalan nga, puno nag-order. Imaya lang kayo nagtawag sa akon to verify, nakipot. And I frankly informed the caller nga wala ako sila nakahimo ng order. Kundi wala man mausik ilang pizza pie. Wala magkonektuan. Bala mo, sir, iba na di kaluluoy ng mga rider bala nga sila yan nag-deliver. Kaya man pag-abot na nila dira sa area, kung why may mabaton, sa ilan na, sir, ginabuhin mo? Sila gabayan. Correct na. Kaluluoy ang ating mga empleyades nga nagapangabudlay para makabaton sa ang sweldo ng makatao na ilang pamilya sa kadlaw. Pero all of a sudden,
intrahan sa mga katuntuhan, Oo. mahalitan gid ang ilang pangapuyan. So, meaning, sir, kung subong, amo na isa sa mga pagpangangkata sa inyo, kung ma-file abe ka mo kaso against a person kay nagpadala threat o kung nagamit dira through text message, amo na ning solusyon para nga makasuhan atong mga dapat manabat because matumod na gidya kung sino nagpadala sang mensahe. Well, kasi kung registered na ang SIM, then kung sino ang registered na ngalan is presumed to be the author sa sinahan na komunikasyon na ginrelease niya para sa iyang SIM na. Oo. Magluwas sa'yo, sir, kung nadula, abi, for example, kung na mo na ang natabo, ang sitwasyon, abi, Depensa. makontak kaya dayon kadto ka sa imo telco. Correct. Kag i-report sa police ang tapos loss, either na aduga na you may possible execute na death or ani telecommunication and then report the incident. Kag posible mabaka kaliwat. Kay Okay. magamit ang imo na dula nga SIM card now i-deactivate. Okay. Sige. Go-fluctuate naman kita, sir. For example, hello? Okay. Hello, sir. Hello? Sige, be, sir. Sige, ga-fluctuate Okay na ang ba? ating signal with Councilor Renisito Novero. Okay na? Sige, be, sir. Okay, so okay na ko? Okay na, sir. Sige. Okay, Continue, sige. please. Nagambal ko kay na nga kung dula ang imo SIM card under this law, imuhan mo down reports sa telco, sa police, sa blotter mo, and then imuhan mo man request nga i-deactivate naman ang imong SIM number. Kaya hindi mo pag imuhan request nga i-deactivate ang imong SIM number, it can still be presumed kang ginagamit mo na. Oo. Kaya kung sa bagay, sir, kung lang tawa nato na direct, why ka man lang may ginahimo nga malain, why ka man sang dapat kahangawan? Correct. Kung wala kang lang sing pariyo na sa mga search and seizure, bala kung nag-travel ikaw kung gabi or anytime, tapos may ara dira checkpoint na police, then ma-request nga buksan ang imo salakyan. Kung wala ka man lang sa ginatago ng criminal instruments, kag malain nga mga bagay, wala kang gikahadlok. In fact, imo na security kung matarong lang imo pagpangabuhi, pabor na tanan nga mga kasuguan para sa imo, pero that is against people na may criminal inclination kag activities. Kaya kung sa bagay, sir, yung mga nag-plan na bala, may mga plan na sila, tiara naman na ganin tanan nila nga information, away man sang may reklamo, abe yung ma-intrusyon abe sa ila yung privacy? Oo, correct. Sa akon lang pagtanaw ang Limbo Berlin, ang ining kasuguan pabor ni sa aton tanan-tanan, disente ang pagpangabuhi, disente ang relasyon sa mga tao, disente ang komunikasyon, kag wala iya sang plano nga magtunto kag magtunto sa iban. So for all people who are peace-loving, kag may pagpalangga sa public order and public safety, this is a very favorable law. Oo. Kaya kung sa bagay, wala, sir, may mga online app na kita ba lang online shopping nga mga app, ara man na gani datanan, sir, mo aton complete name, aton complete address, and then our number. Okay man gani? Correct na. Correct na siya. Pero galing sa ibang gidyang kung wala nang kasukuan, makabakal sila how many times ang SIM card and use it also many times over to malign sa pagpauya sa mga ibang mga tao nga akig lang gid sila o suya lang gid sila. Kag then makapanago sila sa kadulom sa anonymity, hindi sila maakusar. So kaluluoy man lang ang biktima sang ilang mga kriminal nga mga aksyones. Galing, sir, para masiguro ni siya nga may raketa na-register gid tanan nga mga number,
Iway na ni baligya sa SIM card kundi diin lang, kundi sa mga telco gidya mismo. And mostly, dara sila sa mall. Yes, most likely amo gina siguro matabo. Under strict regulation man amo. Kag kinanglan kada bakal nga SIM card registered na sa mabutang ka mismo sa imong ngalan sing inyong mga identification information. Kag hindi ka dapat pag-ibaligyaan sina kung wala ikaw nagakaigo nga ebidensya sa imo correct identity. Okay. Kaya may iban mga basis sa man magtago sa ila identity, mapahimo sa sala nga ID, so posisyon. Tamo kita mga wise Alec, sa pungsod maka-falsify gani sila ng passport. Di ba? Amugin. Mga birth certificates, ano pagkidayan ng mga IDs ng kag-identity for securing SIM card. But at least, ini will be a strong deterrent, ini nga kasuguan sa mga kriminal nga mga actuations katulad sila. Sure ginita ni Sir Kwan ang tanan kita bala may national ID na daso na mo na lang na yang i-require because ang aton national ID hindi gid siya mapeke kay ara tanan dira nga mga features Yeah, hindi siya mapeke. Pero may mga tao nga maintuan sa mga peke. Okay. Correct? May mga tao gid nga sagad mameke. Pag may mga tao man nga bangod lang may negosyo sila, hindi nangin sila mangin seryoso, kag hindi nagin sila mangin kuan bala ng lang decisive gid sa pagbusisi kuan bala klaro ni sa identity o kung hindi basta makabaligya lang kay negosyo mo. Correct. Di ba? Negosyo mo pag nila na nga concept anyway, kung maka-advance mo lang sa akong ekonomiya. Sige na lang, I will give you the presumption, the benefit of the presumption of the benefit of the doubt. Kaya mo nang imong ginpakita nga instrument of identity, I will believe that. Pero wala sa kabalo nga peke, nagalito. Correct. Even national IDs later on, Bombo Erlin, believe me, you will hear falsified national IDs. Damo gid tao nga sagad mag-falsify. Pero tingin na niya kaala mga Pilipino, sir mo, kagaka-creative. Well, not only Filipinos, but I think that is a global anomaly, malady. Because ang sala nga ari sa aton, nagtudluan kita nga magpakasala pagid kag mag-alam pagid sa pagpakasala. Anyway, ini nga mga kasuguan katulad sini, ginatawag ini nga mga deterrent kag minimizing instruments sa aton civilized society. Tagod nga ang mga kalainan kung hindi gid man madula tanan mamitigar, mapaluya-luya, mapahinay-hinay, mapagamay lang. With this, Councilor Renisito Novero, thank you again sir sa time ni mo diri sa Bamaradio Bacolod at sa liwat mayong aga. Ay nga mo Berlin. God bless. Maraming salamat kaya Bacolod City Councilor Renisito Novero. Kaya tingin banaya panindogan na ganyan nila yung inisya ang risgo abi sa ato na sining privacy kag hindi ba na kuno maka-deter sa iban pang mga kriminalidad kundi nga mas makapadamo pag ginagani. Pero tingko na sa bagay kung may kita may ginahimo nga malain way magita sa nga dapat ang kadlokan na sinidiri. Kaya ko na sa bagay kung kamo bala mga online na dala nga mga inang pang shopping nga bala nga mga app. Ati tanan gani araman dira mo sa nga full name, araman dira ibo sa nga contact number, araman dira ang imo nga complete address. Why ka man nagreklamo? Kung gusto mo nga hindi kaya magparehistro, hindi ka lang yung mag-cellphone. O mag-cellphone ka man yan, mula pagbutangan SIM card. I-connect mo lang yan sa Wi-Fi, pwede man na ya. Hindi ka lang yung magbakal na Wi-Fi sa SIM card, kung hindi kaya gusto nga magparehistro. Kung hindi ka gusto magparehistro, why man na yagyapon problema? Galing, di mo naman siya magamit. Kaya ma-deactivate ang imong SIM card kung mag-take effect na ang gining nasambit nga layi, kag naglapaw na 6 months nga way kapag yapon niya nakaparehistro. Kaya mo man lang naya ka simple da. Kung
Why ka man lang yan nagabakal sa madamo dala nga SIM card para mamuyayaw ka to ya, mang biktima ka to. Sanguna, gusto to balang mga textmate, no? Bumbo Mike. May mga babae nga nagapakuno-kuno man yan nga mga lalaki man sila. Dason may ara man yan nga lalaki man pero gapakuno-kuno man nga babae. Sus, pag kitanay na muna gilantaw lang gali ko na nung tsura, no? Pagkadugay-dugay na alimunaw na. Iba naman kinang ulhot lang bala sa imo yung phone. Dason ko may mga ano-ano na nga mga malain nga mga tinagaan, mga ginahaboy. May mga threat sa kabuhi nga ginapadala through sining text messages. Tina siya that is punishable under the law. O galing, hindi mo man makasuhan ng kung sino to nga mo na nagpadala sa mensahe, kaya hindi mo man matumod kung sino na siya. Bayo gid ni because mayroon na sang layi nga nagamando nga register na ang aton nga mga number. Kaya ko na sa bagay ni mga nakaplana gani inang registered man na gani darang ila sining nga number tiwa man sa malain nga natabo sa ila. Sa mga GCash na bala tanan man gani nga mga impormasyon araman da. Dason dire SIM card registration, mareklamo ka bo. Di mga nagreklamo bala. Pero sa GCash gulo enjoy ba ka mo kagamit? Amo lang na kasimple ako di mo gusto magparehistro, okay. Why may nagakompel sa imo nga magkuha kaya SIM card? Kung di kaya may SIM card ka, hindi ka magparehistro, why man gyapon sa may makumpel sa imo nga magparehistro? Pero mabot ganyang bulan, hindi mo na magamit. Tiway ka na, why ka na basulon. Pag bakal mo, amo na nadara nga mayara na sa registration, amo man isa sa mga pagi siguro, para nga why na sa may mabaligya ko mga din-din nga mga hilit-hilit bala sa mga SIM card. Kung diin gadya dapat ang telco, sila na lang gadya ang mabaligya. But we are hoping sa mga telco man yati, hindi man nila pagpangatag-atag ko mga din na dara because ma-access lamang sa mga nag-file, for example, kaso, ang ining number and information kung mayara na sang court order. Amo na, at the end of the day, way kita sang kangawaan kung ay kamalan may ginahimo nga malain. Kung ay kamalan nagapang scam sa imo isig ka pareho. Way ka man nagapang tunto sa imo isig ka pareho. Way kagedya dapat kangawaan. O kung way ka nagapamaho gabi na dira. For the breach of confidentiality, or 500,000 to 4 million pesos sa muna ang multa para sa mga telco. 23 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Dari na kita balik sa Tigkalalag kay Jesse Siete na sa mga karasig lang sa mga inadlaw pagka sunod nga Martes. So, Tigkalalag na kita. Iban na sining nga mga sementeryo, sining nga nila tindi lang katagoro magpasulod diri sa mga vendors. So, kumayara man niya sa mga nagabaligya kandila, mga gabaligya bulak, ato lang niya sila sagwa. Kaangay nagad lamang sa Manila South Cemetery, siling nga nila, vendors will not be allowed in the Manila South Cemetery sa pag-obserbar sang All Saints Day, kay kabahin ini sa security measures. Ano nga rin patuman diri sa ato sa maya syudad sang Bacolod kay sa sulod sa pila ka tuig no sirado nga ato sa mga patio bangod man sa COVID-19 pandemic. From Bacolod City Police Office, Bombo Carl may defensor sa report. Come in. Bombo Carl. Okay. Kaya nagligad ato ginasirado ni mga patio because sa banwa nga nagadinaguso nga danadira mga tawo mo so nagagilinutok. At least bisan na paano kung nasirado why na lang may makadto. Okay. Sige, Bombo Carl, come in. Bombo Arlene. Okay. Yes, Bombo Arlene, live kita diri subong sa Bacolod City Police Office sa Bombo Arlene. Kagupod diri naton si Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Bombo Arlene, no? Chief sa Operation Management sang
BCPO Bomber Arlene. So sir, good morning. Good morning, man. Sir, kumusta kami no? Kung ano ang preparasyon sining Pesta Minatay o Konting Kalalag, sir, diri sa syudad sa Bacolod? Yes. Bali sa aton no sa PNP. Yes, sir. Nang ati ma-provide naman kita na sang security and we will be deploying sa aton nga kapulisan sa sementeryo naton and as of now ginapa inventory naton ang aton nga mga force multiplier kay we also need the help sang aton mga force multiplier para mag-secure sang aton nga cemetery. So during the may kabalo naman kita may ara kita mga dos and don'ts. So while waiting man sa confirmation from the IATF, ang aton nga regulasyon magapabilin nga the same na siya sa mga previous naton nga tingkalalag. So sa aton mga kauturan siguro from time to time lang kita kay ang city naton definitely mag-issue na sa sang si mayor sang executive order para sa sini naman nga tingkalalag naton kung anong mga regulasyon kag kung para masilibra naton sang maayo or tawhay ang aton nga tingkalalag sa mga patyo naton. So sir, sa subong sir, wala pa sang akon madayon gid din no kay last 2 years naton nga may aras ang pandemic, wala ka padulong aton sini nga mga kauturan sa mga sementeryo sa subong posible nga makapadulong na gid sir. Yes, kung way kita sang nang pronouncement nga saka ang alert level naton. So definitely gid niya mapustro ning aton nga face to face or pwede kasulod sa mga patyo naton. So sa amon sa BCPO amo man sang ginapreparahan namon kay we are expecting influx naman sang tawo ang mga parking space naton sa dalanon sa lapit sa mga patio. So kung definitely may mga rerouting naman kita especially dira sa Burgos Cemetery. And siguro mga a week or next week siguro may ara na kita na sang sang guidance kung ano gid ang instruction sa aton as to the coming tingkalalag. So sir, possible nga deployment sang mga kapulisan? Yes, so every rest assured sa aton mga tagpalamati nga every cemetery naton public na siya, private. Ang inyong Bacolod City Police Office will be there. Mabutang kami sa mga police assistance desk upod sa atong force multiplier. And even sa mga highway naton ma-put up man kami sa motorist assistance desk para may kung ang mga tigbalaya biyahe naton may ara man sila sang mapamangkutan in case nga makakadto sila diri or first time nila makasulod diri sa Bacolod. So may expectaron gid gali sa aton sini nga makauturan diri sa syudad nga may ara sang rerouting sir. Yes, kung kiti ang aton usually di ba ang Burgos cemetery naton since amo na sang pinakadamo or bulk sang aton nga mga namatyan. So definitely kita dira put up of course with the approval guidance from the city naton. So ini sir ang EO executive order wala to nyo na lang sir. Yes, wala to namon. So preparado naman ni sir wala sa additional nga mga kapulisan nga magpadulong diri para tigalalag. Yes, so usually why kami na naga-request na kay ang aton nga ang tigalalag is national activity. So ang ibang mga kapulisan sa kaprobinsyahan naton may mga respective man sila assignment. So sa amon lang we will make do sang aton nga mga kapulisan nga ari na diri nga na-assign kaga mo na sang i-assign naton sa for this undas naton. Okay. So nga kapulisan naton diri sir is okay gid
for para sa deployment sini nga tagtikalalan saktuhan gid sir. Yes, sa amon nga stand subong, damo naman kami plus pagid sa nga ato nga mga force multiplier nga 23 na sila ka grupo ka more than 900 plus. So kung Multipliers na sir. force multipliers Force naton. multipliers. So kung isip-isipon ta, damo naman gid kita sina. Okay. Bob Marlene, ano na kalabanan na giman na kung tigkalalag na or November 1 abi, wag giman niya may nagalubong no? So sir, kalabanan sir, wala gid may nagalubong November 1 sir no. Kung tikalalag na wala gid na may nagalubong. Yes, daw gina-suspend na siya sa 30 ambot lang kung sa October nga kung may ara pa na sila, pero definitely 1 kag 2 daw why na kita may galubong. Kay intended na siya para sa pag-visit sa patio sa ating mga kauturan. Yes. Tahagi man natin kung why sang lubong kay nagdamo abi nagakumpanyar mo. So nagapagutok pagida siya bala kag mas mayo ni sir ang mga salakyan niya hindi na gadya ka penetrate nga lapit gadya sa sementeryo, magluwas lang yan sa mga private cemeteries. So sir, ang mga salakyan hindi gini sila tanto gi ka penetrate din sa daton sini nga dalanon kay tungod nga may rerouting paghimuon. Ang mga salakyan. Bob Marlene? Oo, batian ko ni sir. Yes, Bob Marlene. Oo. Mostly sir, hindi gaman niya maka-penetrate mo sa malapit niya balaya sa sementeryo ang mga salakyan. Magluwas lang niya sa mga private cemeteries. Yes, Bumbo Arlene, kung may ara kita rerouting, even ang private car naton will be affected siguro maunpot lang kung magsulod sila sa mga public cemetery natin, especially sa may Burgos. Sir, iga-recommend nyo ning dapat antes November 1 makapanglimpyo na sila? Yes, kay once ng November 1 kag 2, ginabawal na nato ng mga tools, mga pointed object dira sa cemetery, kag that is part man sa ating security preparation. Oo. Again, sir, ano gani mga bawal nga mga objects pasulod sa sementeryo? The same lang gyapon bawal kita magdala sa mga hinganiban, mga firearms naton. So that's why ang aton nga mananog tinlo sa patio ginaano naton nga before November 1 nakatapos na sila kay that sometimes amo man ang magiging tools para makasakit o makapilas sa mga kultura naton sa sulod patio. So even hindi lang ang mga ang mga armas, ginabawal man naton yung mga baraha, mga loudspeaker, kay ang patio naton is intended na saya para mag-reminisce ang aton mga kulturan sa ilang himata. So kung tama kagahod ang patio naton, damo daga sugal. So damo sang matabo later on, which is mabayular naton ang ang sanctity or sang sang aton himata dira sa patio. Mga speakers pag hindi bala sir, iba nagadala mga Bluetooth na bala nga speaker? Yes, actually amo na ng as much as possible ginabawal na naton kay although Bluetooth na siya, kung i-full volume mo magahod magyapon kag ang tupad nimo ang sa tupad mo nga pansyon nga sila gusto nila sang solemn will be affected kag kabalo man kita once we violate sang rights sang tupad naton, that is a violation naman sa aton nga regulation. Yes. Oo. Sige. So siguro mayra ka lang sir mga reminder sa ato na sining mga kauturan kaya ting iba na diri bala sa adlaw sang tigkalalag dira na sir na talupangda nagali ka na to kiban why na to mga ginlubongan nila it's either nakalangkal na or why na balaya sir sa iya pansyon mismo?
ati siguro sa amo sina Bombo Arlen, no, ano lang naton, i-coordinate na naton mismo sa administrator sang mga respective nga cemetery, ang aton nga mga respective mga nalubngan sa aton mga himata. Kay ti kabalo ko, no, even sa public may ara ginada mga caretaker, and much more sa mga private may ara sila dahil mga security guard nga maintain or nagabantay sa mga respective nga pansyon naton. So sa ato man mga kauturan siguro as early as now i-try man nila visit na nga daan ang ilang mga namatyan sa respective nga mga pansyon naton, para mabalaman nila kung anong status o kakto man na kay hindi ta ginamanigar. May ara kita yung mga kauturan nga nagapang may mga panata lang nga ginakuha nila. So siguro sa subong i-try nila coordinate na nga daan sa mga administrator sa mga respective cemetery para at least sila may ideya na kung ano nakataas ang kilamonto sa ilang namatyan, and at the same time kung mintinado gapon nga intact pa ang mga pansyon sa ilang namatay. Okay. Yes. Lieutenant Colonel Lester Liada, sir, thank you again sa time ni mo diri sa Bombo Radio Bacolod. Sa liwat mayong aga. So thank you, Ma'am Bombo Arlen. Thank you again, sir. So, Bombarlin naman na, no, ang preparasyon, no, sa aton sini nga mga kapulisan, sini nga tigkalalag Bombarlin. Bombarlin, idugang ta na lang ang mga operations diri sa aton sini kapulisan subong Mascara Festival. So, sir, kamusta ang monitoring? Super na sa aton nga monitoring naman sa Mascara naton, so super matawhay kita. Wala kita sang na-recorded nga insidente sa aton mga festival sites. Although may ara kita mga gamay-gamay nga binaisay, but then nadala naman sa istoryahanay. So at least na mga nato no, na paiway nato na mga unlike before nga, di ba, sa mga maskara nato, may mga binunanay pa kita, so and so forth. So far may mga gamay nga reklamo aton ng mga tenant, ang mga nagabalaligyan aton, but then that is in the na daw regular na sa Claymore Manila sa aton yang maskara, but rest assured nyo, kung may mga in relation sa safety, security naton, so ang mga bisita naton, ang we are providing ang BCPO together with other agency nato, no, ang Bureau of Fire, ang CDRMO and other rescue group, even ang Philippine Army, naga-provide kami sang daily activity sa mga festival sites naton, even sa mga activity areas nga outside sa festival sites naton. So, wala, sir, sa wala mga basag kotse nga insidente, subong? Bombarlin? Wala mga insidente sang basag kotse? Why lang ko diri data, Bombo Arlen, no, kung may ara kita insidente sa basag kotse sa within the vicinity sang aton festival sites. Kay actually why pa kami naka-meeting karon pa sa hapon na amon nga meeting with the mga investigador naton. So maybe karon siguro sa hapon maka-update kita further kung anong so far na wala ko may nabaton. Pati pag-insert sa mga snatching. Yes, so even sa snatching, although may mga reported kita nga mga missing item, but then muna sang ginaano ganin naton kay sa kahulugbong na sang aton mga festival goers, kisabla misplaced. So actually ginakandaka man naton investigation ang ilang mga nagkaradula nga butang, no, in the course nga ara sila sa festival naton. Para malikawan na, sir, hindi na laging magbilin sang man ang mga valuable sa bala sa sulod sang salakyan, kaya matamuan nila bala, isa ginaliili nila mo. Kung kita nila may bilin na dara nga baga kaganyat gid sila. Yes, Bombo Arlen, no? So isa man na sa ato nga pangabay man sa aton mga kauturan na kung magkadtugi man sila sa aton mga festival sites, as much as possible, less less jewelry, less bag ng belonging, para
hindi man sila kahit hindi gina madula man sa aton malipat kita black kisa and even siyempre kung damo makita sa imo ang iban dira, damo kaga kinang-kinang sa lawas mo, so most probably nang isa ka sa mga target nila. So ang sa ila na kung wala sila oportunidad, hindi man na nila mahimo ang ilang kalakasan. So sa aton as festival goers, we should be responsible man kay as much as possible ang sa aton sa PNP, sa BCPO. We are trying to mapaano naton ang safety kag security sa aton nga mga festival goers, sa aton mga turista. So kung magdata na siya nga damo kita man sang report sang mga biktima nga amusina, so it has an adverse effect man sa aton. So sa aton mga tsakto na sang Bombo Arlino nga as much as possible sa ilang mga salakyan, hindi sila magbilin sang mga bagda nila sa mismo sa o sa mga bangko, as much as possible sa trunk siguro. Pwede na kahit hindi na siya makitaan, or pwede man na sa dalong bangko man, pero sigurado nila nga nakalakang pertas ang ilang salakyan. Ang signal jamming, yes sir, na gid din, final na gid sa 23 lang ni sir, or may 22 man? Signal jamming. Nang actually ginahulat pa nato ng final instruction gid coming from the DICT naton kay sa aton nahimutan na naman, padala na ang request. So ang na lang isang feedback kung approve or disapprove nila. Actually kinahanglan na siya ang aton nga signal jamming kay this is major festival naton sa Bacolod, and this is the first festival after sang pandemic diri sa Western Visayas nga gin-celebrar sang Western Visayas. So we are expecting sa last 3 days naton sa maskara naton, ang influx ng tao will be the same during sa pag opening salvo sa NGC. So that's why we requested man sina as part ng security preparation naton. Okay. Yes. Ang sa first family, yes sir. Mga padulong dali preparasyon. Yes, so with regards sa aton nga first family, even sa ibang tanga mga bisita, so may mga security packages kita, and we are still waiting man sa foundation as to their availability kung saan sila maabot, and but then as to the security sa first family, ara man ang PSG nga naga-supervise ang ilang security. So sa aton diri sa BCPO, we are just there to provide support, additional personnel kung kinahanglan pa gid nila. Sige, thank you so much, Sir Liada. So Bombo Arlene, sana all, Lieutenant Colonel Lester Liada. Yes. Sir Liada, isa mo lang question, isa na ka-paragraph na dayon. Kaya mo na gusto na to na Bombo Carl. Aton CD naman ka nayawa na balaya ka panglaghap bala kundimin. Yes. Sakto gina Bombo Arlene. So si Sir Liada, araman na aton sila nga City Director Bombo Arlene, one call away lang ini sila. Malabot tagid ini sila sa gilayon ya Bombo Arlene. Sige, good luck sa ato na sa mga kapulisan. Medyo makapoy-kapoy yan kaya 23 days ang daan. Hindi ba na sila makapull out dayon, but we were nagpadala diri sa augmentation force ang PRO6. Thank you again, Bombo Carl. Yes, sa Bombo Arlene, so gikan diri sa Bacolod City Police Office, ini si Bombo Carl, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla May Defensor with the Police Lieutenant Colonel Lester Liada. Ang pinuno sa nga tanong sa operation sa management section operation sa unit sa Bacolod City Police Office. Amo nga mga pulis nga gusto tabalaya nga mga palahambala. Isa lang ka pabangkot bilogan na dayon, isa na ka paragraph ang sabat. Pero gaya nga yawan ka pa panglaghap, no? In fairness, sa City Director Hanson man nakatama, kung na din ganun mga dalagko ng mga operation ato gito dayon. So
So good luck sa ato na sa mga kapulisan, medyo makapuya-kapuya ni kay 23 Dias ang ato na Mascara Festival, and then na mga na lapta-lapta bala ang ato na sa mga festival sites. Ginapaabot pa nato ng pagbisita no less than isang first family, President Bongbong Marcos, Miss First Lady Liza Araneta Marcos, sa mga kabataan. Ay manaman parang bisa na paano ti makapasalamat sa boto nga nakuha sa Maya Bacolod and then Negros Occidental. So wasad yaho na talanga niya sa mga kotoran naton na kuha na kaysa makabili na kamo sa inyong mga bagabala sa sunod sang salakyan. Kundi ganda mo na ka-heavy balang tinta niya. Bisa na heavy pagani ang tinta niya kung liliwan na nila mapalapit sila bala. Makita nila so nag-ingat-ingat ka ng mata sang mga basag kotse gang. 45 minutos sa nakaligad sa taknang alasan waba sa kwalabos ng aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sang palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa isantayan waba diya sa nabilin antas ang adlaw sang Pasko. 69 days to go before Christmas. Updanay kita buwas sa Mumban sa gihapon ng oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabirigid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga pala tuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Uy, fun run? May gina-organize nga fun run ang isa ka non-government organization. Kay for charity ko na ang proceeds ni. Nga, hindi. Tilawan ko nga mag-intra. May inquire ako kung paano ako maka-intra. Ali ka bala. Ma-message ako diri sa ila Facebook page. Ato na. Nakapadala na ako sang mensahe ko. Kag tungod wala ako makapraktis sa sulod sang 2 ka bulan. Sa 10K run lang ako nagpa-register. Medyo lipot lang ini sa mga ginadalagan ko sadto. Maulat lang ko sa ila reply. Oh, ari na? Nag-reply na sila. Yes! Okay. Nakasunod ako. Mga alas 5:30 sa kaagahon masugod. Kagkadamo gali sang maintra. Bata, tigulang, babae kag lalaki. Siguro may agi man kag tumboy ay. Bausos. Nanamihan ako sini. Kanamo samon. Kagalos ang tanan, excited. Hindi lang ako magdalagan sa madasig kag hindi man tama kahinay. Kay wala man ako nagapagkompetensya sa mga runner diri subong. May kaugalingon ako nga rason kung nga nag-intra ako diri. Nagaisahanon kami? May kadungan ako sa pagdalagan. Matango lang ako Pariyo gali kita. Naga-enjoy lang ako sa pagdalagan.
Bisan wala ako sang upod. Ako gali si Manny. Ako gali si Bobby Oh, ba? Do pulo pareho ang edad namon nga duha. Maayo man ang iya panglawason. Mistiso siya. Pero daw hindi man siya agi sa panulo ko. Papadayon lang ako sa pagdalaga na. Madugay ka na ba lang nga nagdalagan? Oo. Amo gid ining sports ko eh. Pero hindi competitive. Basta nagadalaga na ako. Ikaw ya? Pareho man sa imo College pa lang ako. Sang makaangkuan ako sang interest. Gani amo ini. Ginpadayon ko na lang. Ako ya, magluwas sa sports ngayon eh. Stretch reliever ko ini. Kung nagadalagan ako, makapaminsar ako sa maayo. Kung may problema, diri ko napinsaran sang maayong dapat kong mabuhaton. Oh. Ngamig? So, may ginapaminsar ka, Subong? Wala. Wala sa subong. Nagkatula ako diri para magdalagan. Daw ikaw siguro ang may ginapaminsar ay, no? Ay, may water station gali ho. Mahapit kita dira. Sige. Ma-break anay kita sa pagdalagan. Mainom anay kita sa tubig. Bah, nabayaan na kita sa mga kaupo nato, no? Ang iban, madasig pa nga nagadalagan. Ang iban naman, do nagaluyan, ha? Do nagabatsyag na sila sa kakapoy. Amo matuod. Oh, do kadalom gid sang ginawa mo Actually, Mig, isa ka rason man lang kung nga nagdalagan ako. Kasubong mo para nga makapaminsar. Ano balay na? Bahin sa akong trabaho kag love life. May manami nga offer sa akon sa abroad. Apang hindi magpasugot ang girlfriend ko. Nga naman. Kay may masubo na kuno siya nga experience sa isa ka long distance relationship. Saya ex ang una. Duha kuno sila katuig nga nagkarelasyon. Apang nausik lang. Kay hinali lang na dulang boyfriend niya. Gali kay may iban na siya. Gani mo ni. It's a choice between my job kay sa girlfriend ko. Pero lain kami, kaglain man ang ex niya. Dapat trust lang. Nagsalig man kuno siya. Apang amo may gihapon ina ang matabo. Well, in that case, depende lang ina sa imo. Kung madali ka nga masulay, kung ano ka nga klase ng tao, wala mo may balaan. Pero, ano ha? Willing ka nga sakito ng buot sa ginapakamahal mo? Kung maglakat ka, ato ka dito para nga magtrabaho. Para sa palabuton ninyo nga duha. Dapat amo lang inang paminsaron mo. Do you really think so, Mig? Yes, Meg. Pero, depende gani na kung ano gid siya sa imo. Kaga sa iya naman kaso, malampuasan gid niya ang traumatic experience niya. Malimtan gid niya ina sa bulig mo.
Meg, mauna na ako sa imo ha. May appointment pa ako eh. Sige, Mig. Nice meeting you. Mapabili na ako diri ha. Balantaw pa ako sa awarding. Ay, may programa pagaling nga buhaton. Antes ang awarding. May pasidunggan galing nga tao. Ngamong may pinakadako nga amot sa NGO organizer sang fun run ngayon eh. Kag siya kuno ang tao nga nagtukod sa NGO ngayon eh. Ato na. Ginahanda na sang organizer ang tarp. Amo ko niya ng tarp sang tao upasidunggan. Ato na. Gin-unveil ng amo nga tarp. Ara na. Makita na sang klaro ang nawang sang tao nga. Hindi. Kilala kong tao ngayon na. Si Manny? Hindi kaya ko mahimo magsala. Siya gina. Si Manny? Paano natabuhin na? Ano balay ni? Hinali lang nga nagpalanindog ang balahibok mo. Kalain na. Halin gali si Manny sa manggaranon nga pamilya. Negosyante siya. Kaya nagapanag-iyas ang dalagko nga negosyo. Pilantropo. Kag madamo na sa ginabuligan nga NGO nga natukod para sa kaayuhan sa mga tao. Pagi sa sports kag active life. Apang wala na gali siya. Napatay siya tungod sa isa ka aksidente. Sang ginbungguan siya sa isa ka hubog ng motorista. Sa magdalagan siya, isa sa do kakaagahon. Apang nga nagpakita siya sa akon. Wala gid ako kun ikumparar sa iya. Siguro. Tungod sa isyu nga ginahandol ko subong, bahis na ako na obra, kag sa akon paghigugma. Gani wala ako sa pagduha-duha, nga sundo ng ginhambal niya sa akon. Batunon ko akong trabaho sa abroad, kag mangako sa nubya ko, nga dulaon ang kasakit sa yadughan, nga gintugas ang kapaslawan sa yauna nga paghigugma. Manny, salamat. Nahatagan mo ako sang kasanagan. Nahatagan mo sang kasanagan ang akon kaisipan. Madamo gid nga salamat, Manny. Natapos na itong matahong kasaysayan di sa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa ka sahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti, ano
Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo ba? Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo,
Kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sa paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Abi, gaginpasakop ni Caridad, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa pagkanay sang unos. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. May kinahanglan ka pa ba lato? Wala naman nang. Okay na ako sini. Makaon na ako. Ba? Ba, may tawo? Eh, madali lang to, ha? Kay buksan ko ang puwertahan. Sigurado nga siya na ina. Bahala ka da. Ikaw naman ang mamuti sang mata sang hulat. Hinayon ko lang balang pagkaon. Oh, you're late? I guess I was. Do you make it a habit to arrive late for your appointments? Kung may mga aksidente sa dalan, nga nagakause ang traffic sa dalan. Bago lang ako nakatulupangod. Katahom sa iya. Ang ayan siya sa ginasuksok niyang halter blouse. Kag may slit ang kilid sa iya palda. Kag makita maputi niya nga legs. Apang ang kolor sa iya bayo. Tama ka silaw. Amo man ang iya buhok. Kasilaw man sang kolor. Ang kalimbawaan niya, the walking spotlight. Wala siya nagasabat. Sa baylo, ginasagad niya ako sang tulok halin sa ulo, pakadto sa tiil. Ari mo ay. Kung sigihon mo pagani ang pagtulok sa akon sang amusina, I'm gonna charge you an admission fee. Sorry. I can help it. Among gid man sina ang makuha ko nga reaction permi. The vision of loveliness sa panulok sa mga lalaki sa akon. Wala siya nagalahog sa ginahampal niya. Tungod seryosong raong niya. No offense meant. Pero, never mind. So,
Masugod na kita? Or shall we get something to eat first? Kung wala ka kuntani na late, nakasalo kita sa manamit nga panyaga. Kay ang buiset nga driver nga to mo. Kay nga abala nga ginbalabag niyang iya sa lakyan nga nakabunggo sa dalan. Kuntani, ginpahigad niya para bala nga hindi mag-traffic ang dalan. Ginpasurip niya ang iya mga mata. Paibabaw kag paidalom. Amoy ng babae nga makatrabaho ko. Matagan bala niya sang justice ang life story ni Manong Jason. That's no excuse. Dapat nga naghatag ka sang dako nga allowance sang time para sa biyahe mo. Ilabi na kay nakaibalo ka nga sagwa sang syudad ang balay ko. Actually, sobra-sobra ang allowance ang time nga ginhatag ko. Oh my God! Dali-dali siya nga nagpadulong sa terasa. Sundon ko siya. Wow! Katawom sang talan-awon sa palibot. Sadto pa man. Amo na sining handom ko nga makita. Ay, ang isa ka balay nga may matahom nga talan-awon sa palibot sini. This won't work. Ay hala. Sa sobra ko ka-excited. Na-excited gid ako sa nakita ko nga katahom sa palibot. Nalipat ako nga may kaupod gali ako. Kag may importante gali kami nga hambalan. Sorry Na-carried away lang ako. May ginhambal ka bala? I said, this won't work. Ang diin. Sa nahibalaan ko, ginpadala ka diri sang foundation para isulat ang biography ni Manong Jason. I just don't think you are the right person. Hello. Nakita niya sa Ace. Kakyat sa iya, no? Pila na ba siya katuig? 5, manog 6. Oh? 5? Pero kadako na para sa iya ang 5 years old. Apang gwapo siya. Nag-eskwela na ba siya? Siguro, wala pa. Kay baby pa siya eh. Hindi na ko, baby. Ay, sorry Oo, matuod no. Hindi ka na baby. Big boy ka na. What's your name? Ace? Oh, I'm glad to meet you, Ace. Ako naman si Abby. Cute ka. Kag pretty ako, hindi bala? Nagihom si Ace. Doon nalingaw siya sa babae ngayon niya. Ace! Ace! Ay, abaw, Diyos ko. Ari ka man lang gali diri. Naayawan ako sang pangita sa imo. Dali na. Magtulog ka na. Nakahibalo ako nga wala ka ginatuyo. Pero ang buhaton mo, amo nga maghigda. Kagdason, piyongon mong mga mata mo. Kung madayunan ka sa pagtulog, kundi maayo, apang kun hindi na sina makahibalo si Yaya. Manang, let's go. So, ano gani atong ginhambal mo kaina? Antes ko nakita ang bata? May ginhambal bala ako? Hindi na ako makatumtum eh. Anyway, siguro ang aton hambalan among aton mangin arrangement. You mean, nagapasugot ka na nga akong masulat sa biography sang utod mo? Wala ko sa nakita nga rason parang magpamalibad. Apang kinanglan nga pamatud-an mo ang imo kaugalingon sa akon. Kagusto ko nga atagon sa imo. Nga suno sa kasugtanan namon sang foundation.
ma-collaborate kami sa project. Hindi ako masulat, pero siguraduhon kong accuracy sang mga detalye nga isulat mo. Kinahanglan nga basahon ko inang imo draft. Kag allowed ako nga mag-comment dira. Kag makahimo ako nga maka-request kung may ipaliwat. Antes mo ini submit for editing. So, saan natin sugura ng interview? May listahan na ako sa mga questions nga makatandog bahin sa aspito sang kabuhi ni Jason. Nga gusto ko nga hatagan sang atensyon. Ihatag ko sa imo ang copy. Kung may ara ka pa old picture, old home moves, slides, o kung ano pa nga memorabilia, mas maayo. Makabulig ina, para nga mas makilala ko pagid ang personalidad sang tao nga sulaton ko. Sure. Kag mas ma-appreciate ako kung you will show up on time. I will promise. Pero, anay ka? Wala pa kita makatapos sa gilanon bahin sa arrangement? Kung suno sa imo, gusto mo nga makita ang drafts sang kung ano nga nasulat ko na. Paano ko pala ipadala sa imo? Via internet? Sure. Or mahimo ka man nga makaobra diri. Oh, diri? Nga, hindi ka? Sino manabing mangindi no? Kung diri mo sulaton ang draft mo, matunaan ko inadayon. Mahimo kita nga makadiscuss ang kung ano nga gusto mo nga hambalan sa aga. Antes ako maghalin. Kag pag-abot ko naman halin sa opisina, basahon ko mga obra mo na. Kag mahimo ko nga ma-insert ang mga comments kag corrections ko para nga mabasa mo. Kag mahimo mong necessary adjustments. Ina lang ugaling. Hindi ayan ako mapatay sa biyahe. I mean, makadto ako diri sa aga. Tapos, mapauli naman ako kanhapon. Tama kalayo sang balay ninyo para... Daw wala kita nagang panay, Miss... Abigail Cervantes. But you can call me Abby, sir. I'm JP Solomon. Ang bahin sa ginasiling mo nga biyahe, mahimo ka nga maka-star diri sa balay. Tubtob nga matapos ang trabaho mo. Oh? Kung boring para sa imong magtiner diri, mahimo ka nga maka-stay diri. Tubtob lang nga makapurma ka na sang sululaton mo. Gusto ko lang makasiguro nga accurate ang masulat mo bahin sa life story sa magulang ko. Madamo sang bakante nga kwarto diri sa balay. Kaya kung wala ka sang boyfriend, bana, nanay, o kung tatay nga magpamatok sa pagtiner diri, ginabuksan kong balay nga ini para sa imo. Wow! Wala ako sang bana. Wala man ako sang nobyo. Patay ng mami ko. Kag wala man ako nakahibalo, kundi ng daddy ko. Good? Good? Good nga patay ng mami ko? Kag wala ako sang idea, kundi ng daddy ko? Hindi inang buot ko silingon. Anday no nga nakahibalo kasi na. What I mean is, good nga wala ka sang dapat nga ikonsidera sa mga desisyon mo. Kundi ang kaugalingon mo lang nga kagustuhan. And speaking of decision, may ara ka na bala? Okay na? Oh, well, kung amo sina nga mapiliton ka,
Sinuman abi ako nga mamalibad. My God. Doon nagalingin ang ulo ko sa babae ngayon niya. Amo ini nga sahay sang babaeng gin-imbitar ko nga magtinder diri sa balay. Hindi ayan. Daw kasubong lang nga ako mismong nagkuha sang bato nga ilampos sa ulo ko. Sa nagadamgo lang ako. Ang kwarto nga ginpagamit sa ako ni JP. Daw pareho gid sa mga ginadamgo ko. Katahom sang silak sang adlaw. Nga amat-amat nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ay, ready na ako nga magtrabaho. Kahapon, nasabat na ni JP ang mga questions nga ginhanda ko. Para makaangkon ako sang madalom nga hibalo bahin sa pagkatawo ni Jason Solomon. Ay, mapabanyohan na ako kag magwa diri sa kwarto. Sigurado nga nakalakat na si JP. Si Ace. Ara, nakita niya ako. Ba? Nag-isol siya? Doon nahuya siya. Hello, little boy! Temprano ka pa nagbugtaw? Temprano kagid bala permi nagabugtaw? Oo. Good. May makasalo ako sa pagpamahaw. Akari ka. Itudlo sa ako ng kusina. Kay basi pala kung magtalang ako. Wala siya naghahulag. Kaginatulog lang niya ako. May extra ba lang ang matang nagtubo sa agtang ko? Nagihom siya sang jutay. O kon, basi kon may sungay na ako. Nag-arik-ik sa pagkadlaw. Good. Ano gid pala ang problema mo? Nga ginatulog mo ako. Juan, kay orange ang shirt mo, tapos red ang shorts mo, dason violet ang hair mo. Nga ahaw? Mga biyan so dagad ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Abi, gagin pasakop ni Caridad, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa pagkanay sang unos. Direksyon, Marnie Mongkal.
Kabombo at Ka-Star Nation. Be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Bas Paradyo Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo,
agod liwat nga magpatyag sang kamingaw ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai. Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai. Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Wala sa bisan sino nga nagapanag-iya sini. Nga makalambot sa malawig at tinuig. Napatay sila nga desperado kag nagaantos sa ila kabuhi. Ang tao nagakapatay nga mas lamharon pa kay Jack. Ibutang pa naton nga ang amo nga kulintas may magic kag may gahom. Apang nagakinahanglan pa nga mangin malain ang amo nga gahom? Nabasa mo bala ang diary ni Lorelai? Ang parte nga nakopya sang utod mo? Oo. Isa siya ka manughiwit. Kaginbutangan niya sang sumpa ang amo nga kulintas. Isa siya ka babae nga akig kag nagapangalisod. Nagaatubang siya sa kamatayon nga tama kasakit. Ginpasimbang dan nga manughiwit. Kag napatay ang iyabana nga ginahigugma niya sang labaw pa sa tanan. Isa siya ka inosente nga babae. Kag wala sang nahibalan nga buhaton. Isa siya ka manughiwit kag may gahom. Nga hindi siya magpangindulaan sa aso. O kung buhaton nga mga paka ang mga soldado nga nagdakop sa iya? Ayhan, hindi amo inang pamaagi sang mga manughiwit nga pareho sa iya. Ibutang nato niya pwede ina. Gani, ginbutangan na lang niya sang sumpa ang amo nga kulintas. Kag ang tao nagkondinar sa iya. Kag ang tao nga makakuha sang amo nga kulintas, amo lang ang isa ka butang nga nagaangot sa iya sa lalaki nga among iya ginapakamahal. Apang si Jack, wala magkondinar sa iya. Kag wala ni Jack king kuha ang kulintas. Ang ginbuhat ni Jack, ginpangita lang ini. Kag wala na sang iban. Kag kung makita niya ini, ano matabo sa iya? Amo inang akon ginakahadlukan sa tanan. Hindi ako makasabat sina Pablo. Apang kung ano man ang matabo, kahimuan ini ni Jack. Kag hindi kay kahimuan sang isa ka kulintas nga ginsumpa. Hindi ako maributay sa kay Pablo. Bisan anong buhaton kong pagpapathag sa iya, nagapamilit siya nga may kamatuuran ang parte sa sumpa ni Lorelai. Halin sa kay Lorelai, mamor, pakadto sa konde. Ginsumpa siya. Halin sa kamatayan sang konde, pakadto sa kamatayan sang iya anak nga babae nga nahulog sa kabayo kag napatay. Isa ka century na ang naglikad. Sang magbutwa ang sumpa ni Lorelai,
dire na dokumento nga ginapanag-iyahan ini sang tag-iya sang vilya. Apang nasunog ang vilya kag nakaluwas ang kulintas. Kag sang ulihi, nahibalan nga nabakal ini sa manggaranon nga taga-iban nga pungsod. Kag ang negosyante nga nagbakal sini, nag-suicide. Kag sang ulihi, nabakal ini sa manggaranon nga babae. Kag gingamit ini sa sulod sang 30 ka tuig. Apang sang mapatay ini, ginpanubli ini sang iya anak nga lalaki. Sugarol ini. Ginsugal niya ang tanan nga pagkabutang sang iya iloy. Kag napatay nga pigado. Kag wala sang kwarta. Kag ang amo nga kulintas, ginbakal ni Minefield. Apang nakasakay siya sa sakayan nga naabtan sang bagyo sa kadagatan sang Australia. Tubtob sang uli, nakita ini sa isa ka babae kag ginasuksok ang amo nga kulintas. Ang amo nga babae nakasakay sa galyon sa Isabela. Apang nalunod sa dagat bangod sang bagyo. Kag sugod sadto, wala na si Daddy mag-untat sa pagdokumento sang party sa amo nga kulintas. Lorraine, Ba? Jack? Ikaw gali? Ay, ginkibot mo ako nakibot ka? Kan. Wala ko maglaom nga maabot ka. Nagabagyo eh. Si Pablo, bago lang naghalin. Kag ikaw ay kaduha ko nga bisita. Anong kinahanglan ni Choy Pablo? Hindi siya mapahamtang. Nahadlok siya para sa imo, Jack. Kaganong ginakadlo ka niya para sa akon? Nahadlok siya nga malapit na lang naton makuha ang kulintas ni Lorelai. Kaganong labot si Nisaya? Sa imo siya nagakabalaka, Jack. Sa akon? Kaga nga mabalakas siya. Malain ko nung maabtan mo kung makuha mong amo nga kulintas. Lorraine, sang una si Choy Pablo. Naghando man nga makuha ang kulintas niya na. Bangod amoy nang gusto sa nga kunamay. Kag sa subong, ikaw naman ang gusto nga makaangkon sina. Gusto ka? Kag paano si Pablo? Babae siya. Ako may balo sa iya. Ay, tob-tob ara ang kulintas nga ina, Jack. Hindi maglinong si Pablo. Lorraine, hindi ako pagpilita nga kalimtan ko ang kulintas nga ina. Kung makuha mo ina, anong buhaton mo? Amoy nang akong ihigot sa liog ni Van Dyke. Tugtog nga madulaan siya sang ginhawa. Ano? Matabo sa imo, Jack. Mapriso ka. Kag anong batyagon ko? Anong batyagon ko kung matabo ina sa imo? Kag nga, anong batyagon mo? Sugiri ako. Ulagan ako makaibalo eh. Kung anong balatyagon mo para sa akon? Hindi ako mag-upod sa pagtulog sa imo. Kung matuod, nga wala ako sang balatyagon sa imo, Jack. Ang laham ko kung nga nagpasugot ka na mag-upod sa ako sa pagtulog. Agod nga mabulong lang ang katol nga nabatsyagan mo. Bastos! Amo balay ng sabat sa pamangkot mo? Nagalaom ka bala? Nga ibuyag-yag kung ako nabatsyagan pareho sang una? Hindi matabo ina, Jack. Labi pa sa imo.
Ano karon ang gusto mo matabo? Padayuno nato ang aton trabaho. Unfair para sa iban nga mauntat ang aton gisuguran. Bangod lang nga hindi kita mag-ataganay nga duha. Luyag mo ba lang nga hindi na kita mag-upod sa pagsalom? Pwede ko man maupod sila ro. Hindi na kinahanglan. Tugtog mahimo, wala sila sang labot. Kag hindi na kinahanglan nga liwaton naton ang aton nga setup. Okay, ikaw mahibalo. Kapoy ako, mapawayan na ako. Dra ka na. Madali lang. Ano ina? Makapangako ka bala nga magpaminsar sang maayo sa imo handom nga patyon si Van Dyke. Nadula sa ako ng tanan. Nadula ang mahal ko sa kabuhi sa sunod sang 8 ka tuig. Kabay parte si Van Dyke tira. Babayin na lang ina. Nakasugod na sa pagligid ang bula, Lorraine. May 16 na katuig ang natika. Kag hindi mo na ina mapadulog pa. Sige na, kapoy ako. Matulog na ako. Sabay lang nga gubon mong kabuhi mo. Basi kun makabulig ako. Dra ka na. Dr. Del Residence? Makighambal ako kay Dr. Del. Urgent. Wala diri subok si Dr. Del. Ato siya sa Pasipiko. Nakaibalo ko sina. Ako si Lorraine Palma, ang iyang associate. Kinahanglan nga mahambal ko siya, subunggid. Nag-check si Dr. Del sang iya mensahe, Permi. Ipadala ko ang imo mensahe sa tion nga mag-check siya diri. Isiling nga maluyag ako nga makighambal sa iya dayon. Urgent. Ari ako sa adventure. HTR 56390. Nakuha mo bala ina? Isiling mo nga gusto ko nga makontak si Silas Van Dyke. Isiling nga kinahanglan ko ang bulig niya. Buhaton ko, ina. Thank you. Ay, kabay pa nga mahambal ko dayon si Hayden. Ba? May tao nga nagatindog sa puwerta. Ang laom ko kung maitil kita nga duha. Jack? Bay, kalain sang takway niya. Daw mamatay siya sang tawo. Panulok niya sa akon. Daw langaw nga pwede niya nga mawahig. Kakwan, may i-check lang ako nga data kay Hayden. Pila na ka beses nga nagpakig-angot ka kay Hayden? Sugod sang makita naton ang Isabela? Amo ining una. Hindi na magbutig sa akon. Wala ako nagabutig, Jack. Kani, hindi ako pagsakita. Hindi ka magsiling nga butigon ka. Kag double crosser nga sari sa babae. Anong ginsugid mo sa iya? Ano ang nakuha niya sa imo? Ano? Jack! Wala akong makahibalo sang buot mo silingon. Luyag lang akong magpamangkot. Jack! Hindi pagpisga ang butkon ko. Nasakitan ako! Hindi ka magbutig sa akin, Lorraine. Nabatian ko ikaw. Kung wala ako makabati, siguro, hindi ko ikaw mapilit nga nagabutig ka sa akon. Nga nabuhat mo ini. Para sa ano? Para sa prestihoso? Para sa promosyon? Para sa museum nga may ngalan ka? Hindi, Jack! Anong gusto mong ipaabot kay Van Dyke? Din sa subong, ginhambal mo ba lang nga magdistansya siya? Samtang ginatrabaho na to ng Isabela? Pagkatapos sa bulig mo,
Mapos niya nga makuha ang aton ginpangabuglayan? Wala ko makahibalo kung diin sa Jack. Kag wala ko nagabulig sa iya. Wala ko ginhatag sa iyang Isabella. Kung amo, anong ginpalambot mo sa iya? Anong ginpalambot mo nga impormasyon? Sugiri ako. Ano, Lorraine? Good is the heart without someone to love. Good are these arms without someone to hug. What's the use of this life without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Isang karangalan na naman basketball mga mo ang mas kabombo ginakakunyagan at ka-Star naton nga mga Nation. Pilipino Kinilala apang salos ang tanan nga Bombo parte sa Radio kalibutan. Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Fast Paradyo Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Fast Paradyo Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Sinay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Bombo
kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton Christmas countdown, mga kabyanan, mga kabumbo, 69 days na lang kag Christmas na. Philippine Standard Time, 19 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Odto Pizza 17 kita sa bulan sang Oktubre 2022. Lunes karon nga adlaw, Lunes edisyon sa ato na pagpagalagad, magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones. Tubdob kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updang kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Welcome na nato nga matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga matag palamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, mabatian kita pag sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa ato karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal, plastado na ang bilog nga puwersa sa Negros Occidental Police Provincial Office angot sa pagsaulog sang Tigkalalag. May update kita karon upod sa kay Bombo Ansin Sorilla sa City Vet Office angot sa ginakangawaan nga pagsulod sang African Swine Fever. Ang aton gobernador sa probinsya sa Negros Occidental sa nagligad pa lang nga semana, nagapagwa na sa isa ka memorandum nga nagapugong sa pagpasulod sa mga swine products diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang makuha makita karon sang update sa mga evacuees sa syudad sang Himamaylan nga nagbalik na sa ilatag sa mga kabaranggayan. Kay kagapon gin-interview naton si Governor Eugenio Bong Lacson kag pa mga kagapon way patos sa sang data kung bala ano kadamo sa mga livestock sa nagkalamatay, kung may ara gin man nagkalamatay durante nga masubra man isa ka semana or nagsulod pa gid sa 2 ka semana nga ang mga pumuluyo sa mga kabaranggayan dito sa may area sa nga Karabalan ang nag-evacuate bangot sa padayon nga enkwentro nga nagaluntad sa among nga area. Ting ilang nga mga kasapatan na nagkakalabilin to, okay lang na kung mga pwede lang makaharap sa hilamon. Pero ini mga nakurong lang nga mga baboy kag manok, ang basib lang pagbalik nila, nagtiligaan na to lang, nagkalagutman na. Okay, balo natin kung ano kadako ang damage, no? Sang gintuga sa siling asod-asod yung kwentro nga nagluntad sa nagligad nga semana dito sa may area sa nga Karabalan. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, masubra 87,000 ka mga residente ang apektado sa bagyo nga sinining dito sa Ilocos Norte. Kag sa balita international, US President Joe Biden wala sang plano nga magpakikita kay Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman sa J20 Summit. Ang ato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Lunes edisyon sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 24 minutos sa Banwa ang nakaligad sa tag ng alas 11.
Antes na magkuha sa nga pila ka mga reports gikan sa to ng mga field reporters. Unaw na to na naining isa ka ginang nga nagpadulong diri sa Bumbo Radio. Actually isang Friday pa ini siya nagkadto diri. Kay may ipadangat na siya nga concern, no? Kag reklamo may kang tanan ini sa iyang hinablos or apo na, no? Bata siyang inablos nga biktima ini sa pagmulistya dito sa isa ka lugar sa siyudad sang Bago. Kay daw hindi kumbinsido o kung hindi sila nanamian sa serbisyong ginatag, ilabi na gid sa pag-usisa sa siniyang nga kaso. Kaga may ara pagid sang reklamo batok sa process server dra na sang City Prosecutor's Office sang siyudad sang Bago. No, ibalo naton ang kung ano gini ang punot dulo sa sining problema. Kay nagasinggitan ini sang hustisya ang ining bisita naton diri sa natabo sa iya sini minor de edad nga bata sa iya sining hinablos. Mga kabyanan nga naka-eksperyensya sa mga pagmulistya dito sa Istaran nga Parinti, Manila. Dito ya sa may isa ka barangay sa siyudad sang Bago. Diri upod naton karon, tawgon ta lang si alias Nining. Ning ano to ang daw ka sang nagligad nga Biyernes nagakadto ka diri sa Bumbo. Kag daw nagahilibion ka pa to. Ano gid ang problema ning nga nagkadto ka diri sa Bumbo Radio? Tungod wala sila sang ihibalo sa proseso sini. So karon ang akon nga dala ko na hon tani ang iniimo nga problema ang nagugat ini sa imong bata sa imong hinablos nga ginmulistyahan. Ginmulistyahan sang iya ka galingon sa lulo sang sini nga bata. Kay ginkuha ni nila, kay hambal nila dira may eskwela sa ila. Pagkatapos ang asawa ginapatalikod lang nga ginamulistya kag ang bata minor de edad. Bali ano mo ni ang gintindiran sang bata? Inang utod ko bata sang amo na hinablos nga to. Bali ang gintindiran to sa Bago, utod mo? Utod mo. Utod mo ang babayi. Ang babayi. Bali ina ang ginrape nga 15 years old bata sang akon nga hinablos. Nga hinablos man to sa utod mo to. Oo, hinablos man. So ang nag-rape sina ang iya bana. Ay nga bana. So okay. subong ang iya nga aligasyon sina sa amon kay kadamo sa iya sang impluwensya kuno dira sa sosyedad sang Bago. Kay ini siya taga Maria Elena ni siya. Sakop sang Bago ng Maria Elena Dulao, Bago. Sang ginkantuan ko ni siya ang iyang hambal. Wala man kami sang prueba kag bisan ang mga barangay daw hindi mag-akseptar ka magpati sini. Nga kaso amo na ang nagdangat di sa akon kag sang temprano wala gid ko nakabalo sini. Kag ini siya wala gid aksyonan sa mga pulisya para nga i-detain. Or wala man ni siya sang inang Bali paano nyo nabaluan nga ang imo ning nga bata sa imo ning hinablos sa ginrape? Tungod nga sang Merkulis sang gabi nanawag na ang akon utod nga dito sa Kabankalan nga amo gid ang legal nga lula sini. Nga iloy sini nga ginbilinan sang iya kabataan. Kay ini nga insidente natabo ni tungod nga ang iya nga asawa sini nga akon utod. Dira ni sa amon balay sa sina nga sang Sabado sang gabi dira na ni siya sa akon kay nagakinahanglan gid ko sang iya man nga bulig bilang utod tungod nga nagdibo ang akon bata kag ini nga biktima dira man ni siya nagkadto sa amon balay. Pero galing kay wala sila nanugid sa akon tungod nga nagakahadlok sila kung ano ang pwede himuon kag bisan sa subong ang bata gina-trace up nila naga-text pa sila sa bata kundi ang custody na subong sa bata kag ang bata ginapamangkot nila kundi in subong. So amon ang ginakahadlokan ko nga bisan sa mga otoridad wala gid sila sang ginauyatan nga mga papilis nga pwede nila nga mauyatan nga hindi pwede kapalapit ang bata. Okay. Hindi sila pwede kapalapit sa bata. Daligid lang no. Bali ano ang istorya sidi ang imo ning ang bata ni sa imong hinablos, bali ang imo ning hinablos ano ni din siya subong?
Ara siya sa akong subong kustudigin ko ako sa Hindi di ang iloy bala sa sining bata Ang iloy sa sini nga bata ato sa kuan sa Saudi. ato sa Saudi. Nag-OFW. Ang iya nga amay Ang iya nga amay ara sa Cebu. Oho. So separated ni sila. separated na. Wala. So bali pila ni sila ka mag-utod. Apat ni sila ka mag-utod. So bali sa apat sila ka mag-utod daw ay sila iya magtingob Why sila nagtingob na sila sa lula nila. Galing dito sa Kabangkalan. Dito sa Kabangkalan. Galing Okay. kay ginkuha sina nila to ni Edwin Tobilla kag ni Evangeline nga dira sa ila maistar kay mahapos ang pagpa-eskwela. Ah. Karon kay ginbiyaan niya sa iya balay gali ginamulis niya sang iya bana. Kag Okay. nagaapin pa ni siya sa iya nga bana. Daligid lang. So na-blatter ini, na-blatter. May Bali sa ulihin nyo lang na ibaluan kag paano nyo na ibaluan nga amo ni natabo. Ginkontak ko sang akon nga magulang late na. Aha. Nakapablatter kuno sila pero bisan nagareklamo sila sa police station hindi magpati sa ila ang police station to. Kon wala sang ebidensya karon nagkadto didto nagpamediko legal alas 3 na natabo na sang gabi pagkaaga mga alas 3 nagkadto to sila hindi na nila ma-detain kuno ang suspect kay na anaagahan na bisan wala pa na 24 Sige. hours. Ang imunta diri hindi lang ta magbuhi sa ang mga ngalan bala nga para nga maka-identify sa kung sino man ang suspect kag ang victim no kay sensitibo nga kaso ini ma'am. Sang pagkaibalo nyo nga amuning natabo, sino nagsugid ang bata man mismo? Oo, ang bata man mismo kay ginkadto ko to sa opisina sang Bausi. Hindi paano ni nakapanugid ang bata? Nagkadto ni sa isa nga katiya sa dahog. Tapos amo na gin-report sa mga pulis. Nga nagreklamo siya nga muna natabo siya. Okay. So ginpa-blatter ini siya. Ginpa-blatter na siya. Okay. Nakuhaan sang affidavit, sang statement ang bata. May ara na statement. Sang sano ini siya ginpa-blatter? Ang iya di sa sunod sa medico legal ya di nagpasugod ni siya sang sang October 3. Natabo ang krimen sa October 3. October 3. So na-file ni nila is 11 na October 11 na to sa subali naglapaw na 24 hours nga na-committer ang krimen sa dismiss ini na report. So ang imo unang padangat sa akong nga concern ang mga kapulisan nga wala nila gindakop ang suspitsado. Ang suspitsado nga wala nila gindakop ang suspitsado kagin pagkatapos ginpangayuan ko da sang ila. Dali lang i-explicar ko anay mama para nga at least klaro sa aton nga mga tagpalamati daw kag klaro man simo ang procedure abi kun ang krimen na committer nagligad na ang 24 hours nga wala ini siya nadakop. Hindi na siya pwedeng dakpon without warrant of arrest. Kaya hindi na siya madala sa hot pursuit operation. So, but singa noon, ang krimen na tabo to October 3, ang pulis ay man niya nakibalo sang insigida nga natabo ang krimen. Pila pa kadlaw ang nakaligad kaya naka-report ang imo ni ang bata ni sa imong inablos. Pila pa kadlaw ang nakaligad no sobra na gani 24 hours kag gin-report. Kag ang ini nga kaso kung magkadto ka sa police station sang bisan diin man nga LGU, hindi niya siling mag-attender dayon ang konsidadang district officer kay sa women section ini siya, no? Matupa ni siya sa special case ni siya bi mamo, no? Subot silingon nga amo na ang rason, posible amo na ang rason kung nga ang ay nila madakop ang suspitsado. Hindi na siguro sa sila nga tungkol nga damo koneksyon ano gid siya ang koneksyon niya abihaw kung may krimen nga na committer ano siya gobernador ni siya congressman ni siya senador daw hindi man siguro ka makasiliya nga grabe na gid ang koneksyon nga bisan makahimo sang krimen hindi gid matandog ang rason na sila kung ay siguro madakop amo nga naglapas na ang reglementary period bala or ang naglapas na ang hot pursuit operation nga hindi na siya madala sa warrantless arrest, no? Kay kun dakpo ni siya subong, kag iprisuhon, maakuan sila ma-illegal detention ang pulis kay wala sang warrant of arrest. So ginpa-record ini siya kag ginkuan sang affidavit ang bata ni sa imo hinablos, may araman daw ginakaptan mo na subong, no? Bebe para patanawan ko, amo na siya ang ari na mga kabyanan, amo na ni siya ang report no affidavit
nga ginapirmahan man sang Chief of Police sang siyudad sang Bago, no? Ari may affidavit ni may sinumpaang sa laysay kung sa kung sa Tagalog pa, no? Kag pirmado ini sang pirmado ini sang victim daw kag may kuan pa siya, may tiya pa di siya nagpirma man, no? Kag nakasulod ini sa City Prosecutor's Office na tataka na, no? Ari man ang iya sini nga medical legal examination, no? Kag ang certification certification ini nga nagapakita nga na-blatter ang iya sini nga kaso. So ano ang imo pagin nga concern sini kay okay naman na file naman sa prosecutor's office, ma'am? Ang concern ko sinasubong kay na file naman sa prosecutor office. Oo. Inang ginapangayuan kami sang server sa prosecutor office para mag-serve sang supina para sa sini nga suspect para makahatag kuno sila sang inang supina to sa ila kinahanglan kami ang tagaan namon kami ma-shoulder sang pamasahe. Oo. So gintagaan ko to siya pamasahe kay hambalya siling ko kung pwede lang ma'am na makaserve urgent kay daw kadelikado gid sini nga case kay base ko nakapalagyo na ang suspect kay nagaano na nga mapalagyo. Ti siling ko para nga maano kung ano pwede nga remedy nga mahimo ta nga makaserve dayon kay ang ila rason hindi sila makakuan kay kalayo abi ma'am. Kag ang pamasahe sini ma'am inyo gini-shoulder gintagaan ko ginpasalig niya ko nga i-serve sa sina nga pagkabuwas dayon o next day. Hasta subong ga paabot kami wala to sang supina nga nag-abot sa ila. Okay. Pero sino ni ang process server ini? Siya ni si Lovely de Los Santos. Siya si Evelyn de Los Santos. Dila na siya sa City Prosecutor's Office. Sa City Prosecutor Office, processing server. Pero ba si Oy Paman Guro nakapapanaog sang sampina ang prosecutor? Ang City Prosecutor? Kay isang pagkadto ko to hambal niya ang mga papers tani hindi niya ko kan pagtagaan kay kulang pa kuno ang mga documents nga ila nga inang i-process pa kay ang ibang nga mga document wala pa. Ti ano na nga inang hindi sila ka basta-basta serve. Siling ko ti kun maara na ang ano siling ko mga san-o gid abi. Siling niya pero kun may ara ka mo dayon ma'am nga pangpamasahe sini i-serve ni dayon sa didto sa suspect. Siling ko ti sige mahatag na lang ko sang pamasahe para ma-aksyonan na dayon. Kaysa subong sa tuod-tuod lang nagakahadlok gid ko kay tungod nga gina-trace up ni nila ang bata kung sa diin na base kun mahimuon sila nga hindi maayo. Hindi nga gina-trace up nila kunong bata sa anong rason? Wala ko kabalo sir kay nagapamangkot subong ang iya utod sinisang nag-rape kundi ina siya subong. Di ang bata subong nagakahadlok kag bisan ako man nagakahadlok ko kon base kung ano ang pwede nila mahimo. Okay. Sige, ang imo diri nga nagakadto ka sa Bombo Radio para mapadasig ang proseso. Para mapadasig ang proseso nga maaksyonan dayon. Sige, so ang kwan siguro ang may siguro naton ngimuon, no? Ibilin mo lang diri may number ka man sa sini nga ginareklamo mo. Oo, sir. Oo, tawagan ta na siya. No, kag pamangkuton kung ano natabo kag kumbala insakto gid man ni siya nga ang process server o kung ang mga naga-serve sang sabina nagakinahanglan gid sang pliti sang why kuno sila sang budget para nga pliti para sa pliti kalayo na hindi na malabutan sang ila budget ya ano kalayo ang ginistaran sa sining suspect kag ang siyudad sang Bago. Ang siyudad sa Bago kag sa Maria Elena Dulao medyo malayo sir kay kami halin kami di aga nag-abot kami dito sa Bago mga 12. So nakatapos ang amon ano kay waay ni ang mga biktima ang tiya gid sini nga pursuso nga nag-complain wala gid sila gintagaan sang hawid sang mga documents nga gin-file nila but wala kun wala ko to ginagginkadto kag nangaki ko didto wala gid kami gintagaan sang ini nga mga dokumento. Sang hawid balisin o nagakapot sa sining hawid ini basi karon paghatag sa inyo sang hawid way naman to sila bilin.
Xerox lang ang akon. Oh, Xerox. Ay, hindi Photocopy. kami nila tani Sa din mo naging pangayo ang kopya ni sang sa mga papilis? prosecutor office. Prosecutor's office. Dito. Sa Siyudad Sambago. Sa Siyudad Sambago. Okay. Ano ang hambal nila sang gin pangayo mong kopya? Sang ginpangayo nila ang kopya sa akon, hamban nila, sang wala pa ko na to kalabot sa prosecutor office, dito pa lang ko sa investigator office sa mga child abuse. Oh, Hambal nila. sa Bago City PNP. Okay. Hambal niya sa akon, siling ko ma'am. Ano natabo nga ang complainant kag ang victim why nyo gid gintagaan sang hawid sang mga medico legal, blatter, kag mga papers kung ano to ang ginfile nyo. Paano kami makapangita sang lawyer kung makapangita gid man nga may mabulig sa amon mga tag lawyer para sa sini nga case nga mga padasig naton kay ang suspect subong nagalagaw-lagaw lang. Ang hambal nila, mahulat ka lang kay may ihatag na sa inyo, mag-abot ang inyo sa pina, amo man ang inyo suspect. Hambal ko sa ila, hindi pwede, kay diriya sa amon sa Bacolod, sa mga amon ang custody. Ginaaksyonan na sa DSWD, wala na iya ginatulog-tulugan, kag ginaaksyonan dayon. Kag kung anong mga documents, ang ginfile da, kag mga investigation, may ara kami hawid, bisan Xerox lang. Kay kung ibasura sa korte, wala kami ebidensya, ano ang ipakita naman kay ay kami sang papers nga ginahawiran. Sa sinabala nga sitwasyon, ano ang imo pagtan-aw bala? May gapalikod sina nga mga papilis nga wala sila gintagaan. Kumo inosente sila, himuon na lang gid nga mga kaluluoy sila. Kaya way sila kabalo daw hindi naman makatarungan siguro na nga ginobra nila sa amon. Pero at least sa ulihi, paano nga na-providean ka mo sang kopya sang mga papilis? Sang nagto na ko sa Sang magpangakig ka na? Sang nangakig na ko. Kag ginhambalan pa ko nila, ay wala di si ma'am amon ni, wala ding head nga nag-uyat sang inyong mga papers. Sila ko hindi pwede, hindi ko magpuli kung wala ko ba ginuyatan mas gin Xerox lang. Kay kung din ko magkadto, wala ko sang may represent nga mga papers. Di dapat gid lang? Dapat may ara gid ko sina. Kay sa amon hindi na iya pwede. Isang ulihigin tagaan ko nila gintudlo ko nila, ma'am ang prosecutor office na lang na ang kadto ito kay ato na natong ila nga mga documents kag dason hambalida hindi ka na nila pagtagaan to kun nang not unless maabot ang supina, depende na sa ila kung tagaan kanila siling ko itudlo lang ko to tudlo ilang ko. Kay para makapangayo ko tigin tagaan man ko to nila ang hambal to sang permero nila ma'am. Inang hindi pa kami kakumpleto hatag sa mga papilis kay kulang pa ni. Hambal ko sa ila, ma'am, hindi pwede kay kami complainant. Victim kami, hindi pwede nga wala kami isang papers nga inuwitan maskin isa blatter medical legal. Kung ano man ang ginfile nila nga case nga ara da subong nga mga papers mangayo lang ko bisan Xerox lang ma'am. Hambal nila ti ma'am, ikaw gini mabayad sa mga Xerox. Hambal ko okay wala kaso basta ilang ko sang hawid. Makakuha lang ko sa mga pwede ko mauyatan kung din ko magkadto. May ara ko nga ginauyatan nga hindi lang bala matawag ta nga verbal lang. Nga may pamatuod kay bisan diin ka ang ginapangita ebidensya. Okay, sige. So, ti karon until now, gina-file ining kaso sa prosecutor's office October 11 sang Tuesday. No, masulod na ni sa isa ka semana sa buwas ngadlaw. Nasa buwas ngadlaw. Oo. So ang kaso nga idi amo ding statutory rape 4 counts. 4 counts. Okay. So ti at least ari na natagan kamo sang kopya. Pero ang prosecutor's office na niya nagatag sang kopya, no? Kay ang Bago City PNP wagin makatag sang kopya. Wala gid. Anyway, okay na lang na basta ang importante basta may ara lang. May ara, no? May ara. Ang imo na lang subong kung nga nagkadto ka diri is ma-expedite, mapadasig ini siya, no? Kag pamangkuton man naton ang City Prosecutor's Office ikon bala wala gid sila budget nga sa pag-service ang sabina nagapangayo pa sila sang inumpliti sa inyo. So, ti ano, desidido gid ya kamo nga ipapadayunon gining kaso. Oo, sir. Desidido gid kami magpasaka sang kaso. Kumusta na ni subong ang bata ni ano, untat sa eskwela? Subong ay nga bata gamudyo lang sa sir. Kay ang bilang antiya niya lang sa Bago, amo to ang sa sumag, amo to ang nagakuha sang iyang module kag ang nanda sa balay. Okay. Kag inang pero kung tuod ni nga daw ginapangita siya, kaga daw ginahunting sa subong, ti ipablatter nyo naman Ipablatter nyo man sa pulis, kay pa-record nga siya nagani ang naimuan sang katuntuan daw siya paya ang nagalias-lias subong. Nahadlok ni sila sir kay kadamo gid sa ila sang mga pamilya sa dulo ka ma-influensya kuno sila. Ako hindi man ko magpati bisan ano ka ka-impluwensya sa siniguro nga kaso. Wala man guro sang
sang mga ara sa posisyon nga magaprotekta sa siniya nga krimen nga ginahimo kay hindi law Correct eh. Rape. Oo. Mahimo damo ka sa mga kakilala, damo ka sa kabyanan, pero ang kabyanan mo sigurado ka mabulig sa imo kung may ginimo ka nga krimen. Ti amo na gani. Sige. So ibilin mo lang dira ang kwan, ibilinan mo lang ko sang ngalan sa tong nagaserve blas ang sabpina. Oo, si Lovely. Ang iyang ngalan kag ang iyang contact number, no, kag mabilin ka man sa imo nga number man dito lang sagwa sa opisina. Sa imo nga ngalan kag imo nga contact number kay i-try naton nga makontak ini kag ma-follow up naton to ang ining kaso para masabpina na abi ang suspitsado, ma'am. Oo, sir, nagakinhanglan gid ko sang inyo bulig di sa pagpaluap sa sini nga mapadasig dayon ang aksyon. Sa sini nga case ka nagapasalamat gid ko sa Bombo Radio nga sa diin ini sila naga-aksyon gid dayon sa pagpangayo bulig. Sige. Ma'am, okay na siguro, no? Kag sige lang, buligan nato ini, no? Tubtub nga maangkon ang hustisya nga inyo ginapangayo, ma'am. Sige. Okay. Sige, 44 minutos sa Banwa, nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa ito na pagpangalagad sa platuntunan na bumbuanay. So, tumagabalik kita, pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Pabalik mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto 10 minutos na bilin kag magalangan kita sa tag ng alas 12. Nga gawon ko na report sa nga patrol upos kay Bumbo Gracelyn Lubaton. Kumusta ang sitwasyon sa mga nagabaligya sang karne? Ilabi na gid sang karne sang baboy way paman sang pagkakulang sang supply siguro apisar pa nga may baning subong diri sa probinsya sa Negros Occidental. No, sa isa ka memorandum nga ginapagwa ni Governor Eugenio Bong Lacson, ang memorandum nagapahayag nga punggan anay no ang pagsulod gikan sa probinsya sang Iloilo kag subuman na gimaras sang mga swine products no, mga baboy live man o kon karni sang baboy diri sa probinsya sa Negros Occidental, no? Kag aton yang supply daw sufficiente pa man bisan dili kita magbakal gikan sa iban nga mga kaprobinsyanan sa pagkamatudo kita pa gani nagapadala sa iban nga probinsya mo. Kumusta ang supply base amo naman ni ang ihimuon nga rason sa mga negosyante sa nga karne sa pagpamahal sa nga presyo bla. Ilabi na gid nga nagapalapit na kita sa Pasko. Kag kinalanon ang grabe dako ang demand sa nga karne no sa nga mga baboy kag mga lilitsunon dako man ang demand subong. Base amo ni ang irason lang magsaka naman ang presyo na per kilo. Di halos tanan sinaka na lang no way na sang katapusan nga pag sinaka ay pati ang kautangan sa pungsod Pilipinas padayon nga nagasaka no padayon nga nagasaka ini siling nga nag-stop ang pagsaka sini ay nagsigi-sige pag gapon kay sige-sige man ang aton nga pinangutang ay way naman kita nagakigo kwarta sa kaban sa gobyerno mo. This time ko na nato ang report sa nga patrol upos kay Bumbo Gracelyn Lubaton. Bumbo Grace, please come in. Yes, Mama Dan. Live ito dire subong sa Libertad Public Market. So, simente dire sa meat section. No, kaya ito nga kamustahon kung dala ni sa mga nagsaka ang presyo sang baboy. Kag isa pa, kung kamusta man ang pagbaligyan ay kag pagbakal no, sa ato sa mga kauturan kay mayara kita sang memo, no? Ipapanaog man sa ato sa gobernador sa probinsya na inidanay, no? Pagpasudlon ang mga pork products, no? Halin sa Panay, no? Sa Iloilo, sa Guimaras, man Bombodan. No? So, base nagka-paranoid, no? Ato sa mga kauturan, no? Ginaklaro talang wala kita diri sang
sang kaso no sang ASF pero hugot ang atong pagbantay sa ato sa nga probinsya kag amo man diri sa syudad sa Bacolod. So ari may ari diri sang pwesto no sa likod ko sang baboy no baligyan sang baboy kamustahon ta mo dan kay bati ko kuno nag ano bo ang presyo kay balon tabi confirm tagid no kay Nagnubo pa gid gani? Oriol Condes, Sir Oriol Condes, kamusta ang imo diri nga pagbaligya? Okay man sa subong. Kay double baklay kay may okasyon. Maskara. Nagdungan ning Mascara Festival, okay, good. Nagmahal ang presyo sang baboy. As dos subong na dong dugo. To 80 sila subong to 70 na lang. Oo, kasi lang nag-280 yung presyo na gani yan. Last month to. September. Subong nga nag-270 to 60. Anong nubo, sir, ha? Sa sung kay nagdamo-damon mag-stock subong sa pigire. Depende sa stock. Sa diin ka mo nagkukuha sa stocks niyo? Wala lang ko kabalo kung hindi ko ang gusto kay kapisada. Basta diri lang din ano sa diri lang sa Negros. Sa Negros lang, wala na kamo kakuha sa gwa. Why? Hindi affected inyo nga pagbaligyan. Kamusta ang pagbakal sa mga customers ta? Okay man ang bakal na. Why mas subong gagir mo kahit daw mo sa mga customer subong. Adlaw. Okay man bakal na subong. Kita siyempre, mayara, yung nga paranoid pala, sir, nagpakababoy. Kaya parang safe kid sila, no? Makalikaw sila sa tawag ding ASF, no? African Swine Fever. Pero wala pa man di kasulod sa aton. Oo, kag diri nga mga baboy, diri na di haling, wala ka mugakwa sa iban, sa Guaabe, sang probinsya. Wala, diri lang tanan. Mga sa diri lang sa aton mga pigire, galing wala ko balakon sa din nga mga lugar. Oo. So sa mga tabok ya way na buhay natin sa kwa. Saan lang nag-boom ang pagbakal sang baboy diri sang sugod sang Mascaraguet. Kung pinakikabakal daw Friday hasta Sunday. Mga mo nila Lunes daw yung may hasta Huwebes. Kung pagka Friday, Sunday, bakal lang baboy. Ang inyo diri pwesto sir lapit kamo sa kuan gid no. Sa tao galabay di lapit alagyan tao. Lain niya sa sulod niya ano, kita mo din ang lagani kay kuan may tao. Ang inyo nga ref diri, ang ginagamit na bala. Okay man, freezer nyo. Okay. Ang inyo bayad sa kuryente, okay man. Why lang ko ba? Why man to okay man sa mahal gid galing ang kuan niya yung kuryente mundo mahal gid. Okay lang na nga ang presyo sang baboy nyo 260, 270 kay kamahal sang kuryente. Okay daw nadala naman na siguro sa ano lay pagpresyo niya. Anong nadumduman mo nga nubo gid ang presyo sang baboy? Anong pinaka nubo nga na baligya nyo dire? Sa subong? Sa naligad be. Niriyad pa. Ang tinuweg? Or Mga pilato. ay daw pagsugo ko dito 120 lang baboy. 120? Sa bawang 260? Saan mo ko sugod praya? 270. Hindi kalayo na, no? May gabakal di nga kilo-kilo. Dara ni isa ka tagdamo man. Okay, Bubo Grace. Ginalibot nila or ginaluto nila sa ilabing nga mga kanderya or mga party sila. Mayari dili nga hindi kilo-kilo ang ginabakal. May araman isa dag tunga 1/4. Depende sa ilang luto ano kadamo. Sa subong nga October, makahambal ka nga makabawi na kamo. Kabay mo kita kasi nga istang nagliga niya tinuweg wag mo duwag ka tuweg kala pa demo. Subong mayo ni goro. Basta wala ka mo yan naapektuhan sa nga tawag nga pag-ban man, kay diri man lang halin inyo nga products. Na iban diri nga nagakuha sa iban nga probinsya, no? Why guro basta diri sa Libertad daw Plario man lang nakuha. Why siya iba yung nakuha diri lang sa Okay. Yes, so Madan.
Hindi ba na Okay, sila gali apektado kay amo nang siling ko gani daw ay giman siling abi nga dependent kita sa baboy nga gasulod dalin sa iban nga probinsya. Yes, kay diri pa lang niya ang aton ding nga stock pamodan or supply ta, no? Bastante gid wala ka taya sa nga tawag nga scarcity. Oo. Syempre magkahangawa ton mga utod kay wala kita diri sang kaso kag grabe ang bantay naton, no? Sa aton sining binsya kag diri sa syudad sang Bacolod. So mayo kay 260 pesos pero mayo pag tanim mo man panabuan pag ang presyo kay parang ang aton mga auto dili man mabugatan 260 or 270? Yeah, 260, 270, no? Okay. Pati adamo sa mga okasyon subong. No, kabay pa magnubo-nubo. Sa December, gina-expect yun man nga magtaas. While ako, ideya, pero base kung depende sa stake, kung magdutay, kung sa pigirib lang. Kung magdutay, nagpamahal naman lang. Pero usually, kung ka-December, mahal na siya. December daw, man. Kalabalan ko sa kada mga January. Okay. Sige, mayo ning Pasko ata, no? Mayo na rin. Gali Okay. man. Ato pa mo, Dan? Sige, okay na siya. Oo Sige mo Dan, lang kita na rin sa Libertad Public Market. Inisi mo mag sila transforma sa radyo ng Pilipinas. Consistent to overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Gracelyn Lubaton ti may ara pagali pagnubo sa presyo sa karni sang baboy kag ang mga nagabligyan sa Libertad Public Market hindi sila dependent sa mga baboy nga gikan sa iban nga mga kaprobinsyanan kay sa nasiling ko na damo iya sang supply diriya nga karni sang baboy or damo diya nagasagod sang baboy sa Negros Occidental. Sa ato nga pagpanumbalik mga kaibigan, ang mangin kaupo na nato na ang Bumbo News Center para sa ato na Bumbo Network News. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, daritang Bombo Network News Noontime Edition, Oktubre 17 na 2022 sa Christmas Countdown, 69 days to go bago ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Ilang mga oil companies kinumpirma na ang oil price hike bukas, pinakamalaki sa krudo na halos 3 pesos kada litro. Samantala, ilang bayan dyan sa lalawigan ng Cagayan inilagay na po sa state of calamity. Kilalang election lawyer naman naghain na ng petisyon sa Supreme Court para questionin ang legalidad ng pagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan elections sa buwan ng Disyembre. Samantala naman, Justice Secretary Remulla umapila pa rin huwag ipasa sa kanyang tanggapan ang petition for review sa kasong kinakarap ng kanyang sariling anak. At sa ating international news, si Pope Francis nais ang reforma sa United Nations. Mamaya sa ating entertainment news, Hollywood artist na sina Selena Gomez at Hailey Bieber tinapos na ang alitan dahil sa isang friendly picture. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane. Ako naman si Bombil Maracul at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo kay Star Nation, bad news muna dito po naman sa mga gumagamit ng mga produktong petrolyo. Abay, ilang mga oil companies ang nagkumpirma na ngayong tanghali sa papatupad nilang dagdag presyo na naman. Bukas po yan, araw ng Martes. Ayon sa kumpanyang Pilipina Shell, magpapatupad sila bukas ng oil price increase dakong alas 6 ng umaga. Ang itataas sa gasolina raw ay 80 centimos kada litro. Sa kerosina naman, 2 pesos at 90 centimos bawat litro, habang yung big time oil price increase naman ipapatupad sa diesel na 2 pesos 70 centimos kada litro.
Yung clean fuel naman ay bukas pa raw ng alas 4:01 ng hapon ang kanilang price adjustment. Habang yung sea oil ay may kapareho ring mga oil price hike at iba pang mga kumpanya. Inaasahang magsusurat na rin iba pang mga oil firms. Kaugnay po naman ang kanilang magiging anunsyo bukas ng ipapatupad na panibago na namang oil price hike. Bago tayo magpatuloy mga kabombo kay Star Nation, kasama natin live nationwide mula mismo dyan sa Civil Defense Deputy Administrator for Operations, ang tagapagsalita po ng NDRMC at Office of Civil Defense, Assistant Secretary Rafi Alejandro. Si Bombo Elmar ang inyong kasama aking co-anchor si Bombo Jane. Magandang tanghali po sa iyo, Asik Rafi. Yes, good morning. Good morning po sa ating mga tagapakinig. Good morning sa inyo, Bombo Edmar. Yes, thank you very much, Asik. Makiki-update kami sa naging assessment dito sa pagdaan ng bagyong Sineneng. Anong lugar, lalawigan ang pinakamatinding iniwang pinsala na nagdaang bagyo, Asik Rafi, sir? Opo, ito nga, ongoing yung ating rapid assessment, but so far based sa reports na nakuha natin, nakalap natin from our field units, mukhang ang Cagayan po sa Region 2 ang pinaka maraming insidente na nai-report. In fact, 59 po ang flooding nai-report, flooded areas sa kanila. And pasalamat tayo na nag-resin na yung tubig doon sa kanila. Started kahapon, nag-improve na yung sitwasyon. Kasama yung Kabikungan River sa Claveria. So yun po. And as we speak po, nasa 27,914 persons ang directly affected sa 160 barangays, covering Region 1, 2, and CAR. But again, marami po dito ay Region 2. And yun nga, meron tayong na-report natanggap na report na 23 roads and 12 bridges ang naging not passable dahil sa epekto ng bagyo. Nagkaroon ng power interruption sa 28 LGUs. Nagkaroon din ng damage to infrastructure, pero dalawa pa lang ang reported ng CAR, sa Benguet, yung mga slope protection natin. And meron na po tayong nakuhang damaged houses doon sa Region 1 and Region 2. So 25 yan, dalawa totally and 23 partially. So ongoing po ang ating rapid assessment kasama yung mga LGUs and yung ating mga line agencies, regional line agencies, kasama yung mga regional offices natin. And we would like to assure the public po that DSWD, lahat po ng nasa NDRIMC ay nakahandang tumulong. In fact, meron tayong 556,000 family food packs na readily available. Ito ay nagkakahalaga ng 346 million pesos na on standby at naka-download na yung iba nito sa mga LGUs para po mag-support sa mga relief operations natin. Ongoing po ang mga clearing operations natin with DPWH and of course, tinutulungan natin yung ating mga LGUs doon sa kanilang mga operations po. At least good to hear that yung may mga assurances na ganyan mula sa NDRMC. Ang aking co-anchor Bombo Jane, your question to Asik Rafi. Go ahead, Bombo Jane. Sek, sa mga panahong ito, may mga lugar pa ba, mga daan na hindi madaanan dahil sira pa may mga tulay na nasira, Asek? Opo, as we speak, Bombo Jane, meron pa pong mga bridges, lalo na yung sa Claveria, na yung may mga bagong ginawa kasi doon na nasira yung entry, yung na-scarred ng tubig. So meron pa pong mga iilan na hindi pa po passable, kaya may mga alternate routes po tayong ginagamit. So we are doing the rapid assessment ngayon and hopefully itong 23 roads and 12 bridges na naging unpassable ay magamit na rin kaagad-agad. So ngayong araw po, puspusan po ang clearing operation ng ating mga ahensya kasama yung mga PNP, yung AFP natin at yung DPWH po. Asek, sa Region 10, specifically sa Cagayan de Oro City, part ng Misamis Oriental, may lugar doon na binaha sa Cagayan de Oro. May assessment po ba ang NDRMC sa nasabing lugar, Asek? Oo, na-receive natin yan kahapon. In fact, the other day, kasi may mga localized weather po sa Mindanao and ito nga, may mga apektadong lugar dyan. So inaantay lang namin yung assessment ng local government units natin doon, kasama yung regions natin. At tinitingnan naman natin itong mga bagay na ganito. We
we acknowledge na meron pong nangyaring mga pagtaas ng tubig because of localized weather po sa Mindanao. Yeah, balik lang sa akin Asik Rafi, matapos yung Region 10 Mindanao, balikan ko yung Cagayan diyan sa Region 2 doon sa agrikultura, kasi ito talaga yung labis talaga nating inaabangan din Meron kayong mga assessment din diyan kung magkano iniwan, gaano kalawak yung pinsala dito sa larangan ng agricultural sector, Asik Rafi, sir? Opo, ongoing po ang assessment ng ating DA at kasama diyan yung mga LGUs sana hindi po aabot sa nangyari doon sa Carding na halos 2.9 billion yung na-attribute doon sa agriculture. But ito nga, yung Region 2 naman po ay agriculture din yan, agriculture region. We expect po na meron pong malaking damage sa sektor ng agriculture dito po. One just last point, so far wala namang mga sugatan o kaya mga casualty na iniwan itong... Opo, so far wala pa po tayong na-receive at sabi ko nga, ongoing po ang ating assessment and hopefully it will stay this way. Kung meron man, mababa lang sana or halos near to zero. But ito po, we are trying our best na talagang dapat mag-zero tayo kung meron man iisa o dalawa. But hindi natin sinasabi na acceptable yan. Dapat po talaga ay wala pong casualty. Alright, Asik Rafi, maraming salamat sa pagbibigay ng mga development na napakalaga sa mga panahong ito. Ang Civil Defense Deputy Administrator for Operations, spokesman din. Marami pong salamat, Assistant Secretary Alejandro. Maraming salamat din po at magandang tanghali sa ating lahat. Magandang tanghali din po dyan po naman sa Office of Civil Defense at National Headquarters ng NDRRMC. At tugnay pa rin ang balitang yan, makipugnayan din tayo direkta dyan sa lalawigan ng Cagayan. Doon mismo raw, ito raw yung pinakamatindi ng tinamaan. Lalawigan ng Cagayan, ibang mga lugar dyan. Bombo Radio, Tugigarawa, Bombo Marvin. Kumusta din ang assessment ngayon mismo dyan sa ground sa Bombo Marvin? Yes, maraming salamat Bombo Elmar at sa ngayon nga dito sa probinsya ng Cagayan ay maganda ang lagay ng panahon at sa katunayan nga ay malakas ang sikat ng araw matapos itong naranasan na pag-ulan nitong mga nakalipas na araw dahil kay Bagyong Neneng na ito ay nagdulot ng pinsala o kaya nakaapekto sa maraming mga mamamayan dito sa probinsya ng Cagayan. Kaugnay nga nito ay isinailalim sa state of calamity ang bayan ng Santa Ana, Cagayan dahil sa bagyong o pagbahang dulot ng Bagyong Neneng. Ito ay sa pamagitan ng pag-aproba ng Sangguniang Bayan sa resolusyon ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Council na magiging batayan ng lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng mga programa at mapabilis ang rehabilitasyon at matulungan ang mga residente. Sa panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Mayor Nelson Robinyon na nasa 117 na pamilya o 600 individual mula sa 16 na barangay ang apektado ng naranasang pagbaha na nagsimula noong hating gabi ng Sabado. Bukod sa mga kabahayan ay binahari ang mga pananim na palay at mais habang naitala rin ang pagkamatay ng ilang mga alagang hayop. Idinagdag pa ng alkalde na may naitala rin pagguho ng lupa sa sitio Lubak at gutan sa barangay San Vicente maging sa barangay Rapuli at patunungan. Isaan niya sa dahilan ng pagkakaroon ng bahagyang pagtaas ng tubig ay ang pag-apaw at pagsalubong ng dalawang ilog sa bahagi ng Palawig. At dahil dito ay kanselado ang pasok ng paaralan sa lahat ng level at maging ang pasok sa tanggapan ng gobyerno sa bayan ng Santa Ana para ito ay mabigyan ang mga mamayan ng pagkakataon na makapaglinis sa kanilang kabahayan. Samantala, sinabi ni Rowelly Rapsing, ang acting head ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ng probinsya ng Cagayan, na nakabalik na sa kanilang mga tahanan ang halos lahat ng mga mamayan na naapektuhan ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Sinabi ni Rapsing na nasa mahigit sa 74,000 na katao na evacuees mula sa 18 bayan ay mahigit sa 1,000 na lang ang hindi pa nakakabalik sa kanilang mga tahanan na mula sa Ballesteros at maging sa Pamplona, Cagayan. Bombo Elmar, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Mr. Rowelly Rapsing, ang acting head ng PDRRMO Cagayan. Salamat naman at medyo mabilis na rin yung pag-subside ng tubig. Umabot nga tayo ng 18 municipalities somehow. Ngayon, almost all of them, majority of them are nasa mga bahay na. At ang natitira na lang dito, yan sa part na lang ng Ballesteros at Pamplona.
in the process na nag-evacuate tayo, some of them na nasugatan. But andyan naman kaagad yung medic natin na pagkanan kaagad sila ng mga paunang lunas. May recorded din tayo na accident na kasagsagan ng bagyo ng bisikleta itong 34-year-old nandun na lalaki at na buwal. Yun nga, medyo may gasgas yung mukha at nilapatan natin ng mga paunang lunas at pinala natin sa Northern Cagayan District Hospital. Yan na Bombo Elmar ang bahagi ng pahayag ni Mr. Roel Rapsing, ang acting head ng PDRRMO Cagayan. Sa ngayon nga ay abala ang mga kinaukulan sa pagsasagawa ng assessment. At sa batay ito sa pakikipag-ugnay natin sa iba't ibang munisipalidad, partikular sa lugar din kung saan nag-landfall ang bagyong Neneng sa isla ng Calayan at abala sila sa pagsasagawa no ng assessment. At nakita din natin na abala din yung mga kababayan natin sa paglilinis sa iniwang pinsala or yung kalat na yung mga debris na iniwan ng bagyong Neneng at maging sa supply ng kuryente lalong-lalo na sa downstream area ay patuloy din ang pag-restore dito ng Cagayan Electric Cooperative o Cagelco 2 Bombo Elmar. So pangunahin sa mga naapektuhan din sa ating o dito sa probinsya ng Cagayan sa bahagi ng hilagang probinsya, mga pananim na palay, mga alagang hayop, sa sektor talaga ng agrikultura ang matinding naapektuhan dito sa probinsya ng Cagayan, Bombo Elmar. Ihabol ko lamang ito. Nabanggit mo kayo na Santa Ana, Cagayan, yung na state of calamity. Kasi may report din maging yung bayan ng Kalapa, ano ba to? Kalapan ba yan? Alakapan. Oo. Ayan, Bombo Elmar, ang bayan ng Alakapan, yung sa ilalim nila ng state of calamity ay noong bagyong Maymay pa. At pinatindi nga ito ng bagyong Neneng. Kaya katunayan is marami pa rin yung mga kababayan doon ang hindi pa nakakabalik no, sa kanilang bahay nang muling tumama or kaya ay maranasan yung epekto ng bagyong Neneng. So yung state of calamity nila during bagyong Maymay yun, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan. Bombo Marvin, ingat kayo dyan. Maraming salamat. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Kangkang nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Kilalang election lawyer naghain ng petisyon sa Supreme Court para questionin ang legalidad ng pagpapaliban sa barangay at sangguniang kabataan election sa darating na buwan ng Disyembre. Alamin ang karagdagang report o impormasyon live mula sa may Supreme Court Manila si Bombo Gerald Uleb. Bombo Jane Bombo Elmar, naniniwala nga itong isang sikat, tandyag na election lawyer na hindi dapat ipagpaliban itong nalalapit na halalan, lalong itong barangay at itong sangguniang kabataan election doon sa isasagawang eleksyon sa buwan ng Disyembre. Ayon kay Attorney Romulo Macalintal, itong isang election lawyer, ang Commission on Elections lamang yung may kapangyarihan na pagpaliban itong halalan base na rin dito sa nakasaad sa Section 5 ng Omnibus Election Code. Paliwanag niya kanina, Bombo Elmar, na kapag hindi natuloy yung halalan, ibig sabihin ay itong mga dating official maganda ng kanilang mga termino at ito ay indirect na sila ay maa-appoint bilang mga barangay officials at wala ito sa konstitusyon. So yung kanilang mga termino ay magtatapos talaga sa Disyembre 5 at kapag nag-extend sila ay ikukonsidera na raw ito na appointment at hindi na dapat pang makapagsilbi sana dito sa nalalapit na halalan. At maliwanag nga dito raw sa Section 5 ng Omnibus Election Code na hindi ang Senado or hindi itong Kongreso yung may kapangyarihang magpaliban ng halalan kundi itong COMELEC. At kung ganyan, pakinggan natin itong pagtatanong natin kanina kay Attorney Romy Mac. At Section 5 ng Republic Act 7166 na ang Commission and Bank of the Commission on Elections ang may kapangyarihang mag-postpone ng anumang mga halalan. Bagamat ang Kongreso ay may kapangyarihan na itakda ang panahon ng panunungkulan ng barangay officials, wala itong karapatan o kapangyarihan na mag-postpone ng halalan. Kasi kapag ka nag-postpone ka ng halalan, ang ibig sabihin, hold over yung mga barangay officials
At ayon sa ating Korte Suprema, kapag ka hold over ang isang opisyal, iyan ay in the nature of an appointment. Sa ilalim ng ating saligang batas, ang mga barangay officials ay dapat elected and not appointed. So yan yung paliwanag nitong tanyag na abogado nga si Attorney Romulo Macalintal, mas kilala sa tawag na Attorney Romy Mac. So naniniwala ito na talagang kailangang ituloy election at siya lang yung naghain at wala naman siyang balak na himukin pa yung ibang grupo na mag-file ng kanilang petition dahil para sa kanya ay malakas naman yung kanyang inihaing mga ebidensya sa Supreme Court para tugunan ito ng Supreme Court en banc at makapagdesisyon sa lalong madaling panahon, lalo na't papalapit na itong December 5 elections. Una nang sinabi ng Commission on Elections na kapag may petition at naglabas ang Supreme Court ng Temporary Restraining Order o TRO, itutuloy itong halam siyempre as 5 ngayong taon, Bombo Elmar, Bombo Jay. I'm just curious, Bobo Gerald, kung dadaan pa to sa oral argument, granting na at least sa unang level, pakinggan ng Supreme Court, ganun ba, Bombo Gerald? Anong mga karamihan dati na nasubaybayan mo ng itong kaso, Bombo Gerald? Ang mangyayari dito, Bombo Elmar, malamang pasasagutin itong mga inirereklamo at yan usually ay non-extendable ng 10 araw itong ibibigay na palugit dito sa mga inirereklamo, mga inirereklamo at Bombo Elmar, kapag yung oral argument naman, tignan natin sapagkat medyo wala ng panahon, kung tutugunan ka agad ito ng Supreme Court at magkakaroon ng oral argument ay dapat hindi na ito tatagal hanggang December 5 kasi magiging moot and academic naman na kapag narating yung panahon na yon. So, hintayin natin, Bombo Elmar, kung ano yung magiging desisyon ng Supreme Court dito. Pero usually, pinasasagot itong mga respondent at tutugon din itong complainant, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga impormasyon na yan, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Korte Suprema, Bombo Gerald Biculet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! DDSB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Stell, premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh, large coffee and bunwich. 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang panukalang magkaroon ng Agripreneurs Scholarship Program isinusulong. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberano. Isinusulong sa Kamara ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang isang panukalang batas, ang House Bill 2419 na layong magkaroon ng Agripreneur Scholarship Program at paglaanan ito ng 1 billion pesos na pondo sa unang taon ng implementasyon. Ayon kay Representative Lee, target ng panukala na mahimok ang mas maraming kabataang Pilipino o estudyante na kumuha ng kurso sa agrikultura at forestry o fisheries degree at palakasin ang edukasyon at pagsasanay para sa makabagong agricultural principles at techniques. Sa ilalim ng panukala, ilalatag ang Integrated Agripreneur Scholarship Program sa bawat state universities and colleges
o SUCs, gayon din sa mga private higher education institution at ito ay pamamahalaan ng Commission on Higher Education at Department of Agriculture. Ang mga qualified na estudyante na kukuha ng alinmang agriculture-related courses ay ituturing na agripreneur scholars at makakatanggap ng iba't ibang suporta mula sa gobyerno gaya ng financial assistance para sa matrikula, allowance para sa kanilang libro, supplies at equipment, allowance sa damit o uniforme, allowance sa dormitoryo, bayad sa internship fees, financial na allowance para sa pagkuha ng licensure examination at subsistence o living allowance. Samantala, mayroong probisyon naman sa panukala para sa Mandatory Return Service Program kung saan sa loob ng 1 taon matapos makagraduate ang isang agripreneur scholar ay dapat magsilbi o magtrabaho muna siya sa alinmang public agricultural institution o kumpanya na accredited sa Department of Agriculture. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, madako tayo sa Senado, yung budget po ng controversial na COMELEC nga, no? Yung Commission on Elections. Makikumusta tayo, Bombo Raymond, at iba pa mga pagdinig dyan sa Senado. Go ahead, Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, eto nga at maagang sinuspinde nitong si Senate Committee on Electoral Reforms Chairperson Senator Amy Marcos ang pagdinig ng Committee on Finance Subcommittee kaugnay sa 2023 proposed budget ng Commission on Elections. At ito ay dahil sa kabiguan ng komisyon na magsumite ng mga hinihingi na mga dokumento, data at partikular yung mga panawagan o mga gustong malaman ng mga senador mula sa komisyon. At kabilang nga rito yung gusto ng Commission on Elections na 10 billion budget para sa susunod na taon at meron din yung hinihiling na ito ay para sa barangay at SK o Sangguniang Kabayanihan eleksyon ito, Bombo Elmar. Sabi ni Senator Amy Marcos, mas malaki pa ito sa pondo para sa presidential elections. Narito pa yung bahagi ng pagdinig kanina ng komite. That being the case, I urge that we postpone this budget hearing. Catherine Isip, the Finance Department. I have not received the budget of the Barangay SK election for October 2023. I have not received the slides regarding payment of our workers, regarding the OFW, and certain other issues that I requested. Nothing has been submitted except the old PowerPoint that is unresponsive to the queries of most of my colleagues in the Senate. I was alarmed by the failure of COMELEC to produce the required information, and as a matter of fact, urged that another briefing be held on last Saturday. Kinausap ko pa sila nung Sabado na pwede ba ilabas na itong mga papel na to kasi hindi lulusot yung kanilang presentation. So that being the case, we suspend this COMELEC subcommittee hearing until further notice and submission. Thank you. Yan ang bahagi ng pahayag ni Senator Amy Marcos. At kung makapagsumite raw sila within the day, mamayang hapon, ng mga hinihingi ng mga datos, ay baka raw ma-schedule din ang pagdinig ngayong linggo dahil loaded na yung nakakalendaryo ng mga pagdinig dito sa Senado. Live mula pa rin sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo kay Star Nation, oras sa buong Pilipinas, 25 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness
and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Si Department of the Interior Local Government Secretary Abalos hihilingin sa judiciary na gawing online na lamang ang mga hearing na kailangang daluhan ng mga pulis. May pagulat si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Jane, Bombo Elmar, hihilingin ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na gawing online na lamang ang hearing na kailangan daluhan ng mga pulis na destino sa malalayong lugar. Sa gitna ito ng kasalukuyang pakikipaglaban ng pamahalaan kontra sa iligal na droga, kasabay ng pagtiyak na tama ang proseso isasagawa ng mga otoridad ukol dito. Ayon kay Abalos, aminado siya na may ilang mga piskal at pulis na tiwali sa kanilang mga tungkulin dahilan kung bakit kinakailangan anyang maibalik ang tiwala ng taong bayan sa sistemang pinapairal ng pamahalaan. Dagdag pa niya, sa ngayon kasi ay madalas na nadidismiss ang kasong inihahain sa korte dahil nakasaad sa batas na dapat ay mayroong 3 witness sa mga pagdinig, bagay na nahihirapang makomply ng mga nagrereklamo. Bukod dito ay isa rin sa mga dahilan kung bakit nahihirapang makausad ang mga kasong inihahain sa korte ay dahil sa mga pulis na nanguhuli sa mga buy-bust operations na bigla ang nadedestino sa malalayong lugar, dahilan kung bakit nahihirapan silang dumalo sa mga hearing na kanilang kailangan daluhan. Narito pa ang bahagi ng kanyang pahayag. Yung mga nanguhuli, let's say, mga pulis, nanguhuli ka, paano kung na-assign ka, na-promote ka, napunta ka sa ibang lugar at may hearing? Remember, the hearings now are 3 years, 5 years bago matapos ang kaso. Baka ma-dismiss ang kaso, hindi ba? So, Yes, sir. kung pabiyahe naman from Mindanao to Manila, ang hirap naman nun. So, mag-ano kami sa judiciary, mag-meeting kami, I will be requesting for online hearings if it's possible. Specifically for these drug cases, baka pwede i-online na lang para wag na pupunta yung police, para wala na rason. Sabihan na istasyon, no? So, marami pang iba. But of course, I'm just talking now of the supply side. Yan ang tinig ni DILG Secretary Benhur Abalos. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating trivia, alam niyo ba na doon sa Ghana, ipinagdiriwang nila ang Pasko sa pamamagitan niyan ng pagbisita ng kanilang mamahal sa buhay at kaibigan sa ibang bahagi ng mundo. Ang ibang mga tao naman ay nagdiriwang ng bispiras ng Pasko na may mga paputok at paparty. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 69 days to go bago ang Pasko. Iyan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pabalik mga kabinan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuana Isonto, 32 minutos sa nakaligid sa tag ng alas 12. Bago dyan ninyo nabatian ang Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Magabalik banwa ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa pinaka-importante nga mga panumdom. Standby!
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamong kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
Ang vitamin D mayiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Pabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto 42 minutos sa nakaligad sa tagnang alas 12. Kung ko dugay-dugay report di Bumbuan kay ang syudad sang Bacolod nagbanman sang pork products, no? Kaangay sa probinsya sang Negros Occidental. Okay, dapat gid lang, no? Masynchronize ang probinsya kag subuman ang syudad sang Bacolod. Kay nakapagwa na ang probinsya mo, nakapagwa na sang memorandum nga nagaban sang mga meat products or swine products, mga kabyanan, bangod sa sining kaangawang makasulod ang African swine fever o kon ASF. So amo ni, no, ang probinsya gani naka-confiscate na ang ila sining task force, naka-confiscate niya sang mga karne sang baboy gikan mga kabyanan sa probinsya sang Iloilo. Pero unahon ko anay ang syudad sa Bacolod, no, upod sa kay Bumbuan Sindol Sorilia, ining may kantanan sa pagpapanaog man sang memorandum sang syudad nga nagaban mga kabyanan sa sining mga swine products nga gikan sa iban nga mga kaprobinsyanan pasulod diri sa syudad sang Bacolod. 43 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Sige. Balikan nato nabi ang report di Bumbuan. Ang may kantanan sa sining pagbanman sang syudad sa Bacolod sa pagsulod sang mga karne nagikan sa kaiping naton nga kaprobinsyanan sa Iloilo kag subuman sa Guimaras. Kuno lang alang si Bumbuan, no? Okay. Kuno lang alang si Bumbuan, unahon ko ang report ni Bumbo Dennis Rubica. Daw sa bahin sang confiscation mga kabyanan sang pila ka mga pork products. Diri iya sa probinsya kay kadasig laman mag trabaho ang ASF task force sa probinsya natigayon dayon nga maka-confiscate sa mga ginapadala diri nga mga karne sa baboy diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. 45 minutos na kaligad sa tagnang alas 12. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Sige. So ang maigi na makapaniguro kita, no? Ang aton yang probinsya, ang aton task force dapat ma-activate gid dayon kay na-activate na ang task force ang ASF task force ang probinsya. Dapat ang syudad sa Bacolod may araman sa counterpart. Kay kung ano ang igadungka para diri sa probinsya, dra magyapon maagi sa Bridco. Kag ang Bridco namtang mga kabyanan sa syudad sa Bacolod. So amo na nga dapat dapat may ara sang coordination, no? Ang aton nga mga ang aton nga probinsya kag sumuman syudad sa Bacolod. 46 minutos sa banwa ang nakaligad sa tagnang alas 12.
diri sa ato nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbuan. So to balikan ko lang na dugay-dugay report di Bumbuan. This time ko ang kuan report di Bumbu Carla May Defensor. Ang ini may kang tanan sa preparasyon sa Negros Occidental Police Provincial Office sa sining pagsaulog naton sang tigkalalag kay mga kabyanan. Pila na malang ka mga inadlaw na bilin, no? Sinimana na lang ang nabilin kag tigkalalag na. So subong pa lang may ara na sang preparation nga ginimo ang aton yang Negros Occidental Police Provincial Office para nga mangin matawhay, no, ang pag saulog naton sa tigkalalag, considering sa sining nga tuig may ara na sang face to face, no? May ara na sang face to face nga pag-celebrate o pagpadulong sa mga cemetery kag magadinugok ang madamo nga mga katawhan, no, kaysa nagligad to ang kuan gid medyo na rimalasog gid kita sang kasagsagan sa pandemic, pero subong balik sa normal ang mga kauturan naton nga nagapakadto sa cemetery. Magabalik naman ang kadamuon na banwa sa manang may preparasyon ang aton nga Negros Occidental Police Provincial Office. Okay, sige. Sa piyak linya ko na to na report Bumbu Carla May Defensor. Please come in. Para na nga patigayon o kung nayara na sa plano ang katapos sa kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa maabot nga undas tigta sa 2022. Bombodan sa police ko ang ila sininga pagamat ninte maman bombodan no sa sininga tigkalalag o na pista minatay bombodan. So mayari na ini sila nga ang ila silang implementasyon sa tanan nga stasyon sa Negros Occidental o kung sa Nopo sa maabot nga All Saints and All Souls Day bombodan. So ini consideration nila sa influx sa mga magakadto sa mga patsyo bombodan kay after sang restrictions sa COVID-19 2 years man kita nga wala nakapalapit sa patsyo sa adlaw sang November 1 kag November 2 bombodan. So ini ang nagligad to November 1 and November 2 ginsirado ang mga patsyo kag pwede lang makakadto before sang November 1 kag after man sang November 2. So mula na pwede makakadto ang aton sini nga mga kauturan subong nga bombodan ati makapadulong na gid ini sila sa adlaw mismo sang All Saints Day and All Souls Day bombodan. So mayara sa mga hindi pwede pagadalon kag hindi pwede paghimuon sa patsyo bombodan amo ini ang pag-inom pag hampang sang gambling bombodan pagdala sa mga baraha dira kag pagdala sang mga matalom nga mga bagay bombodan nga makaharman sa pumuluyo o kung sa palibot bombodan no. So gipayag diri ni Police Lieutenant Joseph Catalogo mayari ni sila mga kapulisan nga iga-deploy antes sang November 1 kag November 2 bombodan. So after that depende na bombodan no kung may ara pa sang mga pumuluyo nga magapadulong sa mga patsyo sa gihapon ara gyapon ang mga kapulisan nga bantay sa kada patsyo sa Negros Occidental bombodan. So bombodan pamatian bala napon ang pakayagi kan kay Police Lieutenant Joseph Catalogo. May ara kita nga approved in plan na ito ginatawag na Ligtas Ondas 2022. Palini ang aton nga nga operation plan is that it is implemented throughout sa what we call this tanang station sa aton nga Negros sa Nopo naton. Well, expectedly nagamuning aton nga mga consideration ang aton nga first is just to maintain the safety and peacefulness of the celebration of All Souls Innocents Day naton is ang gina-celebrate na sa aton sa aton community. And aton nga consideration dira pinag-expect kita nga influx sa mga tao nga makadto sa sementeryo sa atong church. Yes. Because apan almost kung duwa ka tuig nga restriction sa ila nga wala sa ila nga mga minatay sa sementeryo, so expect kita nga damo yan
magkanto. And then ang aton nga observance so wag nato sa mga prohibition naton during the celebration sa susunod sa cementerio that still gina-implement naton because on this side we are na-consider nato nag-successful kita sa mga previous implementation naton. Ang prohibition naton sa aton nga mga cemeteries nga wala gyapon sa pagkinabawal nato na pagdala sa firearms. So mga sa mga bladed weapon inside the cemetery, the same as also nga wala sila tawag inom o makaulupog nga nun. So mga ang gambling sa sulod sa cemeterio at the same time ang pag-observe naman nga wala sa mga loud noises or music inside the cemetery during the implementation. And the advice naton nga aton nga mga local units as on adaptation of the implant. So sila man mismo ma-decide nga tawag nga mga pag-deploy sa nga tao, especially sa nga tawag nga traffic rerouting, considering nga damo sa mga salakyan kag mga tao magadto sa aton nga mga respective cemeteries. So in which ang aton nga gina-recommend naton sa aton nga mga low units is that nga they will design this traffic scheme accordingly kung ano ang accordingly sa ila kung ano ang favored sa ila. So in general perspective naton nga ang aton nga mga local police will coordinate sa aton nga mga LGU at the same time sa aton nga mga stakeholders sa mga volunteers naton para mabuligan kita mapasiguro, mapasafety at the same time orderly kag matawhay ang pagselebrar sang All Souls kag All Saints Day Ma'am Sinisa November 1 to November 2 Ma'am Sining Atuay. Yes, sir. So, sir, saan also ang deployment sa aton sining nga mga kapulisan, sir? Expect na natin may ara kita yung advanced deployment prior na. So usually may mga influx na masang tao pero 2 days before may ara kita nga gina-observe previously. We done it. May ara kita yung nag-advance deployment sa aton yung mga respective cemeteries and churches. So may ara ita o nga aga pa sila yung kakadto as early as October 30 and 31. Then prior to that, may mga tao mo nga wala sa hindi gusto sang gutok. So advance kay may ara sila yung ginahimo. So along with that, 2 days advance ang aton nga gina-advise nato ng aton nga mga police station to advance with the preparation not only for one. So expected din nato ng November 1 and November 2 manang full force naton nga yung deploy ang aton mga respective police force in the unit in which mapasiguro naton kag ma-follow naton ang implementing guidelines and operation on the Ligtas Ondas 2022. So, sir, until when ang deployment sa aton sining nga mga kapulisan? Ang deployment sila ma'am is depending sa stage aton nga mga kung may mga tao pa man dyan pag nagkakadto, no? Nagkakadto pag sa cementerio na hindi pag hindi mag-upod man sa kagutokon, probably we can extend as long there is na ma-deploy kita sa atong force multipliers, sa atong mga traffic enforcers. Along with that, basta may mga tao pagkakadto sa atong public and private cemetery, along with that, it's implemented pa man dyan po ng atong implant. So, extended as long as may mga tao pa sa aton cemeteries and charters and area of convergence. Along with it, dala naman ang lapon sa aton IPDP o deployment plan natin sa aton mga personnel. Yes, sir. So, sir, ati ang aton sinipanugyan sa mga kauturan natin, sir, sa mga pangluyo? Yes, so ang aton nga, this is the first time and after naton magnatawag na the loose our restrictions so due to COVID-19, nag-expect kita mas madamo ang tao nga magkadto sa mga respective cemeteries as to the celebration sa aton nga All Saints and All Souls Day. Ato panugyan sa aton nga mga publiko, sa aton nga tagpalamati, in which nga ang safety is also a personal safety, in which nga kinahanglan naton nga napasiguro man ang safety. Anin pagpalahanin naton sa aton balay, no? Check naton po na-check nato ng atong mga pertahan kag atong mga bintana, i-check ang mga tao. Usually, nagahaling kita dira. So, mga tao, mga criminal man also are looking for the opportunity. At the same time, sa personal safety naton, when we're going sa atong mga natawag area of convergence or we're in influx of tao, atong mga valuables, mga cellphones, atong kahita, atong kwarta, we will upon doon to it, lantahon naton, kundiin na. Then eventually,
hindi naman siguro kinananon yung magdala kita sa damo ang kaso kung man ang pag-wear sa mga natawag ng mga valuables o ato mga jewelries because they cemetery man ina at the same time kung nag-attract likawan natin nga mag-attract sa mga criminal mangin biktima pero hopefully hindi kita mangin biktima sa kinatawag na state crimes. Ang aton nga kapulisan sa Negros Occidental Provincial Office within sa ginasakupan niya mga police station ang panawagyan nga kopera sa atong kapulisan kung may nakita kita mga criminalities o eventualities hindi makahandlo dito sa atong mga police and then try to pa-report o kung mag-complain siya and which ang atong police sa Negros Occidental ang atong mga Negros Decabas just willing na magpuling sa aton nga mga tao, especially sa mga Negrense para mapatawahay natin ang administration. Bambadan, so mo to no, ang mga do's and don'ts nga pagahimo sa aton sining nga mga kauturan, kung magpadulong ini sila sa mga sementeryo diri sa Negros Occidental, Bambadan. Aha. So timayo man na no nga at least makabatya kita sang ginatawag nga security. Secured kita samtang ginasaulog naton ang tigkalalag. Sakto gida Bambadan no, ay di amo ni ang pinaka-importante mangina safe kita tanan Bambadan kiti halos tanan diri nga daan sa aton magapadulong kiti amo naman ni ang pagbalik sa naton sa pagbisita sa aton sining mga minatay Bambadan. Aha, sige. Bambadan may nang report ikan sa patrol ni si Bumbo Calamity Factor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas si Santo Paul na buwan sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 2 minutos ang nabilin ka magadangat kita sa tag na nga launa. This time kung anay report ni Bumbo Dennis Rubica kay may ara na sang confiscation sa mga karne nga nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ang ginhimo sang Task Force ASF diri sa probinsya sa Negros Occidental din ginabaligya ang mga karne gikan sa iban nga probinsya man. Kagina sa pag-report ni Bumbo Grace Lynn sa Libertad Public Market ang ilang nga karne diri man tuhalin sa niya sa probinsya sa mga ginabaligya da sa Libertad Public Market. Ambot din niya ginabaligya ang mga nagikan sa Iloilo so mga worth pila to 20,000 ang balor sa na-confiscate nga mga karne sa baboy. Kung nato nabi ang report sa Piakalinya upod sa kay Bumbo Dennis Rubica no kay maini nga aktibo katama yang aton nga probinsya kag daw kadasig lang no magsiling nga pagpapanaog sa memorandum nga may banning activity dayon ang Task Force ASF. Yari ang report Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel ng aton sining provincial African Swine Fever Task Force ako di ASF Task Force naton nga nakatigay na Bombo Daniel nga maka-apprender no maka-confiscate sa mga pork products from Iloilo Bumbodan after nga sa talikdan nga Oktubre 14 sa Biyernes nagpagawa sa memorandum order no si Governor Lacson nga naga-ban no nagadumili nga makasulod diri sa aton probinsya from Guimaras and Isla sang Panay ining mga pork products mga karne sang baboy or buhi man nga baboy kag mga pagkaon no nga may ara sang ingrediente sang baboy halin siling ko sa Guimaras kag sa Isla sang Panay bangod sa tong suspected nga ESF case na sa may banwa sang Uton probinsya sang Iloilo Bumbodan no so immediate to nga pagpagawa sang memorandum ang aton nga ESF Task Force Negros Occidental ginhugtan naman ang pagbantay no sa aton nga mga entry point sa aton nga puerto sa aton nga airport especially sa aton Bridco Port no kag Banago Port ngati di gadongka ang mga roro or mga pascraft halin sa Iloilo or sa Isla sang Panay Bumbodan no so last October 15 and October 16 sa pinaka-latest nga report nga ito nakuha ka sa Office of Provincial Veterinary
akon sa aton nga Office of the Provincial Bet naton bumudan kay Doktora Plaza Dalimana nga mga worth 20,000 pesos nga mga balor sa pork giniling, bacon, tocino, pork molo, pork manerated products ang ilan na confiscate na sa mga pasayro. Mamudan na especially halin sa pasayro sa aton sining Roro, no? So ini nga mga na confiscate nga mga produkto ginbalik no sa mga nagpadala kon sa shipper bumudan no kay daw mo na yung proseso mo kon dagko gid nga bulyom ginabalik na sa nagpadala kung gulo ginagmay mo lang bumudan ti gina-confiscate ina kung okay mo lang niya sa sa nagdala ti ginasunog or ginalubong no why na niya kaon pa or gina-consumption bumudan kay hindi na pwede mo lang proseso no. So ini nga mga produkto sila naton at least no natigayon sa duwa ka adlaw naton nga pagbantay since nga October 14 sa pag-implementar sa memorandum order amo na ni ang mga na-confiscate sa aton ESF Task Force bumudan kag sunod pa Dr. Alimana nga sa karon ang aton ituway nga mga veterinary office sa mga banwa kay syudad ugot man ang pagbantay karon bumudan especially table kung may mga reported nga mga masakit nga mga kasapatan ginakatuan ginadayon kag gina-checkar na para balaan kung ano ini nga sa isang balatian nga nag-afekto sa aton nga mga sapat aman ikaw nag-alerto bumudan ato sa provincial bet na sa pagbantay against ESF kakainaman bumudan pagkato naton dito timing gid no nga nag-meeting si Dr. Alimana sa team man sang syudad no gikan sa City Veterinary Office kay nagpadala man to ang syudad sa Bacolod sa ilang mga team ilang tinawo nga mag-join no mag-upod sa probinsya no mag-join sa provincial ESF task force nga magbantay man bumudan no sa mga entry point direya sa aton sining probinsya kay ato medyo ang team sa probinsya personal limitado man mo kay may San Carlos Port, may Escalante Port, may Bridco Port, may Banago Port dito sa boundary sa Kabangkalan kag Mabinay may magabantay man to bumudan no task force ng ESF kag aning sa mga coastal barangay gina-alert lang ni sa aton tag sa Camel Gio ang mga barangay officials no base bala bumudan may ara da sa ginasakay bala sa mga bangka ito kasi mara mga biyahe nga bangka bala mo alin sa isla-isla sang Panay Iloilo provinces nga nagadongka no especially sa northern part sa Negros Oriental kasi may mga dala sila da nga mga pagkaon may mga dala nga mga sapat no nga hindi bala mo monitor kay sa mga coastal barangay na sila dongka amo pa ning isa man ginatukan sa tagsa kay may religious kinabantayan man na kay watikbalo basi ni mga buhi nga baboy or mga pork products ning lagi nadala contaminated sa ESF kabudlay nga latnan kita diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ari ang pagpayag ni Doktora Plaza Dalimana ang aton head sa Provincial Veterinary Office. May ara na kita na apprehend, no? So, alin sa ang date is ang 15 kag 16, no? May apprehension. So, may ara na kita na confiscate nga pork giniling, bacon, no? Kag may ara naman ta na ship back, no? Nga mga pork marinated, kag mga pork molo, pork ship back. Halin na sa Iloilo, no? Kay pag-start sang aton nga banning, so nag-alert ang aton nga quarantine inspector, so amo na nga may na ship back na kita, no? So willing man ang mga shipper nga ibalik ang ilang product, no? Kay because sa aton nga ginapatuman nga layi. Mga worth pila ni sa doktor? Ang bilis ang aton nga mga worth 20,000 pesos. Amo ni siyang isip. Sang October 15 kag sang October 16. Subong province-wide ang aton nga mga partners, no? Aton nga sa LGU kag mga stakeholders very vigilant kag alert man nga in case may mga
may makitaan sila nga kung anong balatian sang kasapatan, mag-report gila yun, no? Para nga aton tagaan sing atensyon. Pumunta naman ito ang konfirmasyon ni PBO Head, no? Dr. Placida Limana. Gina-update ko natin siya bumudaan sa Bayan Blasing Mamayla kundi may mga barangay na tumaslente at sa barangay sa affected sining armed conflict. No? Ginpabalik na to sa last October 15. Bumudaan gina-update natin si Dr. Limana kung kamusta base may mga kasapatan man tabla kiti sobra saksman ang ibayaan tos mapulo ila nga puloyan. Pili ito mga sapat. Ha? Di ba may mga sapat sa ito nga nagbalatian o nagkalamatay na. So far bumudan so kay Dr. Lima na ginahulat siya pa ang report no sa city vet no sa Himamaylan kung may ara gid man no, nga mga kasapatan sa sining mga affected nga mga pumuluyo dito sa may barangay Karabalan, barangay Kabadyangan na kag barangay Tres Portion. Mo pa ginulat niya kayo wipe ito ka send no sa report. Yes. Kay man ang mga pamalay dito iya sa among mga kabarangayan daw hindi ginamahimo siguro nga wala sang tangkal mo. Correct. Kaya nabukid ini nga porsyon mo. Oo. Kung magsiling ka nga tangkal ang baboy mapatay na kung hindi madambugan eh. Saksmana sobra mga 8 days mamudan. Ati tsakto na. Kung may aragi man guro nga na buhi-buhi pa basi bala kung nagnipis na blaw kag nagkaladula ng tambok ni mo nang litsunon. Way ka na ginasang kwaon mo. Panit na lang kagunod. Dumadumduman ko man ang litson sang gagin nga reklamo sa Facebook eh. Basi mo na to dag na be. Basi kung dason mo na ba ka litson mo na na itsura bla yate halin ni sa Mamaylan enagot man saksmana. Amo gani. Iti kaluluoy ang mga kasapatan to. No, mga karbaw correct. Nahigot la. Alam ko nahigot sila sa mga lugar nga damo hilamon kag may tubig. Pero kung nahigot abi sa turel, wala man sang inog paharab. Ati malhan eh. May lang ko ng mga soldado lang tumapakaon sila to. Tigaling kiti mo na ang atindiron sa mga soldado nga nagakamang-kamang mga dito kay hindi man mapaktan basi may panguntra sa unhan bla. Ang gani, kung may mga Bisaya apat ako manok basi nagtalalas na to sa linok panay sing ligad ng semana. Basi mo na itong sa pugarano ay na. Basi kung tiya mo tong linok panay mo basi nagtalalas na to yung manok. Lagyo man to ya. Ngita man to sing safety, no? So, mo pa na, ginahulat pa ni Dr. Limana ang report sa City Vet sa Himamaylan kung may mga kalamatay, ginman nga mga sapat. Kaya tisandam lang pamudan ang aton nga LGU sa Himamaylan. Nagpasalim na ito pag si Camilo Tongson nga once magbalik ini mga apektado sa armed conflict, ibaloon Manila kung ano ang gilayon nga mabulig, no? Spesimente sa ila palabuyan. Kung may mga sapat nga na piktuan, kung iban to gatanom sang utan kag nagalalayong tong utan lang hindi lang mga produkto, gaan man sila sa gilayon man nga bulig, no? Sa lokal nga pangluhan niya sa syudad sa Himamaylan. Ang mga tanong siguro daw okay lang kay at least nagasigi-sigi man ulan. Okay, correct. Doon nagulan-ulan man to, di gay problema. Ang budlay itong sapat. Yan na lawig tong karbaw, nakurong tong tangkal tong baboy mo, tik musta? Basta kung kuha na to bla? O basta nagpralagyo to pag linupok bla? Kung di nabalaan, kung di nagkadtoto. Tik kung may aragay man na, kuha naman buligan sa Gapon sa city sa Himamaylan, posible ti basta igaan sila tatabi kalamatay la tong baboy to, ti posible basta igaan sila baktendra o nanong mabulig dira sa syudad, no? Ngatis balikan, no? Ang ila na pornada yang palabuyan Bombo Daniel. Okay, sige. So, na pinaka-latest na ton, balita gikan sa Kapitulo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Salamat gid Bombo Dennis Rubica. 11 minutos ang nakaligad sa tag ng alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. Ang probinsya sa Negros Occidental masyado kaaktibo sa pagbantay sa mga karne nga nagasululod
diri sa probinsya sa Negros Occidental. Chikero naton karon dugay-dugay ang report ni Bumbuan. May kantanan sa activate man sang syudad sa Bacolod sang Task Force ASF, no, African Swine Fever Task Force ang nagabantay man sa aton nga palibot, no, sa posibleng pagsulod sa mga processed products, mga processed na mga mga produkto basta mga chorizo da or mga tosino. Okay, lakip ini siya mga kabayan sa hindi dapat ipasulod. Ambot lang kung halimbawa nagpailo-ilo ka na mista ka bumbulito. Pagbalik mo may adobo ka nga baboy nga dala, ano matabo, ikunpis karon man na adobo na blang nga kahamot-hamot nga daw karamit nga nagamulo mantika daw do kanugol man siguro, no? Nga kunpis karon. Tiyan mo ni ang pamangkot sa iba dyan, paano mamista tato sa Iloilo? May dalat nga adobo nga baboy, ano matabo sinaman. Yan na ang report ni Bumbuan sa Piakalinya Bumbuan, please come in. Bombodan, hindi pwede luto, hilaw, canned goods, no? Oo, so meaning like abi matabo ka ang paborito wala nga ano na gani bombodan ng Bumbuan. Yes. May ara pagid dia pilisupo nga siya. Ti ko magamono iya kaunon ko nga danalin si Iloilo dia ti ara na sakon siya ano nilagay. Maski estopado mo ka namiton. Ginamit sa estopado. Oo, kabalo ka sa Iloilo kung mga fiesta bombodan, ang number 1 estofado. Di ka namiton gid na yan. Ang estofado mo na sang daw may saging nga luto. Oo nga, di ba la, dumatulo tamis kag favorite sang tanan do halos. So estofado basta mga full of fiesta bombodan, hindi na pwede i-confiscate gid ina sang task force. So no, sa pagpaatagan ni Attorney Carol Joseph Chu, ang secretary to the mayor, bombodan nagdungan lang ni actually ang syudad sa Bacolod kag probinsya sang meeting. Amo na earlier ang ginhambal ni Bombo Dennis Rubica, may man team ang syudad sa Bacolod, no. Awaiting kita subong sa i-release gidya blang print gidya bombodan nga ano na gani executive order, pero ang hambal ni Attorney Chu Bombodan ano gid na siya inang nag-meeting gid, kumbaga nag-coordination meeting gid ang probinsya bla kabalo kasubong ti amo na ng goal sang probinsya kay syudad sa Bacolod kun si Governor Bong Lacson kay si Mayor Alvin Benitez inang may synchronization gid sila bala bombodan, no, pareho man na sa maskara, pareho ni sa mga ASF, nagatingob na sila nag-meeting ni sila sang Friday and nag-meeting sila kaina. Ay gin-confirm tani mo duha ka mga offices ang ginkadtuan ko bombodan. Actually, nagkadto ko kay inuna kong City Veterinary Office, no, sa kay Dr. Maria Aguida de la Torre Bombodan. Pero ambal niya hindi pa rin siya makabilis isang statement kay awaiting sila sa executive order, although sa pag-convene gani Bombodan, no, nag-meeting na sila sa Friday nga madungan ang probinsya kag syudad sa Bacolod. So to confirm, nagpakig-angot kita kay Attorney Joseph Chu and confirmed na Bombodan no, kun syempre ang port of entry nato ng bread ko Bombodan antes makalabot sa probinsya maagi sa syudad sa Bacolod. So dapat coordinated gidya ang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. So confirm na siya nga hindi ka makalusot sa syudad sa Bacolod subong kung may ginabit-bit ka nga hilaw o kun luto o kun nga baboy bombodan kag or canned goods mana, no, nga pork nan. So hindi na siya pwede nga makasulod riya sa aton kay aktibo ina ang team sang probinsya sang Negros Occidental kag sang syudad sang Bacolod Bombodan. Tiyan mo na galing ang balsang kilala ko diri siya magamo na kaunon kung nanto na niyang estofado kaya sa Iloilo parang way niya sang damo problema pang basi magbitbit kaya karon sang nasulod niya sa sulodlanda kag i-confiscate pa brado kasayang man sang manamit kag sa bruso nga estofado.
Gani man bombodan. So kung saan mo langan man na busi-sion sang task force, hindi man na pwede. Pero kung sa plastic, Inayan mga dinungol na gidyang balayaw. Comply lang Oo. tayo kung ano dapat i-comply kay para man sa kaayuhan naton tanan. gani naalarma man kita sini bombodan because ngati amo ni bilang kaso to sa Panay or sa Gimaras bombodan no hindi na pwede sa EO sa ato niya gobernador amo man ni sa syudad sa Bacolod because ni sang suspected kay ina gani ang ato niya nga sister station bombodan mayara na kuno result ang Bombo Radio Iloilo bla mayra na result o galing ti ginatudlo pa to sa DA nga sila gidya ma-release ang statement bombodan kun in fact kun confirmed gidya nga African swine fever ato inabilang positibo bala bombodan. Yes. Di Bombodan. madugayan tanang mas madugayan pa ka maka-release ang DA. Amo gani. Ang daan subong sang order ang presidente PBBM bilang siya man ang secretary sang agriculture nga hindi basta-basta ya makapagwa sang statement kung hindi may clearance salin siya ti basi paprubahan pati sa presidente ang press release ni pagwa. No pagwa do nag-alayo ng panado amo na bla bombodan ahay. Igo na makagawa ang press release. Why not? Tapos na ang ASF. No, Why wala na sa may na trace nga kaso sang ASF sa mga karni sang baboy. Amo gani bombodan ahay. Di amo na bala kadugay. Di mayo maning LGU yung bombodan kay ga-activate sila dayon whether may wala or may ara. Mayo na nang gapang udal kaya nga daan bombodan no. Pangudalan mo na ni nga daan ang mga ports of entry naton or seaport or airport man or di indira nga hindi kaya pwede makabitbit sang hilaw sang luto kag sang canned goods basta baboy bombodan. Galing mo lang gid na subong te medyo wala affected ang industry naton kay kabalo ka kung may mga African swine nga ni bombodan iba naton yung mga kauturan ginakulbaan man ay magbakal ka sang baboy bala no kay ti conscious man ta kay ti syempre ginakaon ta na mo so amo na bala bombodan ang feedback pero bumbuan why ka sa ideya dira why ka mention ang aton nga veterinary office kung hindi ginabaligya ang mga halin sa Iloilo kay kagina sa Libertad why man sila kunuya sang karne ginabaligya ang halin sa Iloilo? Oo, bombodan. Ti wala man, Bombo Daniel, kay hindi pa to mag-release man sang statement kay na ang taga City Veterinary Office. But hibaloon ta ni Bombodan no kay may nagapamangkot pagid kung hasta san uning restriction ayan. Oo, ginpamangkot ko si Attorney Chu, attorney hasta san hambal niya hasta nga ma-lift bala bombodan nga maghambal nga clear na ged ang ining African swine nga fever nga ni. So dira ang kay manug Disyembre nga daan. Gani, ang effectivity sang Bacolod man halin sang Friday hasta mintras nga hindi ma-lift ni bombodan kag magklaro ang tanan. Pamatian ta bala bombodan. Yari sa akon si Attorney Joseph Chu. Oo, attorney may EO na ta para sa ASF sa African swine bala attorney. Yes, bumbuhan na pirmahan ni Mayor sang last Friday pa, no? Okay. Na actively coordinating naman na sa aton City Vet, no? Sa kay Dr. Aguida. Okay. Tapos may EO man ang province, no? Na mag-impart na si Dr. Aguida sa task force para coordinated ang kanang action with the province. Okay. Ang partnership sa province kay CP is very strong. Oo. Attorney, which means ang mga pagsulod ni sang mga baboy diri sa aton i-ban just like sa probinsya nga ginahimo. Yes, it will be a coordinated response, no? Uniform and coordinated response. Okay. So, attorney, nag-take effect ang EO ni Mayor sang Sano? Sang Friday ba? Until ano na siya ang effectivity nga ina, attorney? Until ang advisory na lift mula. Okay. Pwede may pamata mo may grant sa ASF. Oo. Ang attorney, so ano na siya, ang mga baboy na based sa EO, ba ang hilaw kag ano mga luto, mga amo na ano nang na pati basta pork products. Pork products. Maski sa mga canned goods na attorney? Yes, tanan. So paano na attorney, may task force na bantay sa Yes, ang EO na create sa task force para sa African
swine fever wala na. Okay. May task force then we create a team nga ma-inspect sa port of entry. So, klaro man na bombodan no? Ang task force, baboy nga hilaw, nga luto na, ginduto, kag canned goods, no? Amo ni bombodan ni Vermont nga daan, no? Marag December, may ilang mga inasal nga manok ba ang ginabligya sa aton subong sa Mascara Festival, though safe man, pero bombodan. Pero, oo. Pero kung may mga baboy, dira siya, di ba? Bombodan. Sa swine man lang mo, Oo, swine. Paganigurong karne sa karbaw ay may problema. Gani, pero klaro na ton bombodan ang mga derive like for instance may mga ginabliga way matay ka hambal nga ano na no ano na bla infected or what klaro na to na basi adlokan mga kauturan ta pero ang ginadumili lang ni subong niya ang entry sa aton to protect sang mayari na nga daan diri sa aton bombodan no nga that's why ginadumilian ang entry na sa aton diri iya sa may syudad sa Bacolod o kon sa probinsya man sang Negros Occidental. So klaro na kita diri bumbuan kay damo man naga swine fattening sa mga halos tanan yang mga ugsaran subong mga panimalay may mga tulotangkal to sa kauman. Labot abi sa may mga lagpad gini mga pigiri. Diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ang iba ang mga produkto malang ginapadala diri halin sa Iloilo, amo ni mga na-process na bla bumbuan, kaya ito mga marinated na bla nga mga karne sa nga baboy. Pero hindi man gani minimal man lang ni gani mo kay kung sa tuntun lang nga sigilanon. Ari diya sa Negros Occidental may lagko diya nga processing plant sa mga karne bumbuan daw may ari di farm yang may ara pag isla mga outlet nga kun sa diin ang ila yang mga produkto ngalin sa ila nga farm direkta nga ginaihaw abi kag pagkatapos may ara mas sa mga outlets nga dra gina-display bumbuan. Yes, bombodan, no? Insakto na, no? So, kamay pa bombodan hindi man ni magdugay, kay dako man nga tama nga yung epekto sa industriya, mag-amusin ni, no? Sa market nga daan, sa pinaka-observation, meron na nagahagan-hagan nga dan pagbakal sang baboy, bombodan mo, tungod ni sang issue ni sang African swine, pero kamay pa, kay nga... Bumbuan? May naghahana nga daan nga magtabok sa Iloilo, kaya daw may atinan nga kapistahan to, kag pagbalik ko no, may madalagid kung tanin wala estopado. Mga linuto. Ahay, oo. Kasi ano ni karon man? Oo. Ang ining advisory nga ini, pagkatapos, manog November, manog Nobyembre, manog December. May mga matinabok to sa panayo kag magkadto sa mga himata nila dito kay November 1 nga daan tingkalalag dala gina nga mga amo na silimo estopado mo mas shift tanay sa Bisaya nga manok okay man na pero kung Bisaya nga manok nga nadubo guro nga daw gakahang kanamit wag problema bombodan no mas nami pagid na no so amo na sa mga kauturan naton amo na ang Bacolod at upod ang probinsya sang Negros Occidental bombodan may executive order nga nagaban sang entry diri sang mga baboy no ginluto man na hilaw man na or ginmarinate man na basta baboy or sa can man na or sa lata man na ginadumilian na bombodan kay activated ang task force no so Bombo Daniel amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 followed basta radyo Bombo. Salamat gid Bombo and Sindol Sorilia. Daw wala ka nagid pasingad tuan subong kay kun sa mga karnisang baboy da may problema. Kung mag-isda ka naman, medyo mahal-mahal ang isda subong. Tungod man sang kamahal sa presyo sang gatong. Kanto na lang kita, ma-vegetarian na lang kita. Pero siling nila,
Amo mangyapon daw hindi gid makasalbar kay ang mga vegetable subong pertiman kamahal. Pero may ara na riya sang solusyon. Kay kada ko gidya sang tsansa nga makatanom kita sang ulutanon sa ugsaran. Bisan pa gani nga wala na kita sang dukta kay sa mga housing nga banwa. May ang tanan palibot o why na mo gin wall to wall ng balay. Pwede man ta makatanom sang pila ka puno da nga mga ulutanon sa misitira. Bakal ta misitira nga tamnan No, pwede ganit ta katanom sang bulak, araw-araw na yan nga hindi ta katanom sang puno sang kamatis da. Or matanom kita sang dahon sang kamuti sa misitira. Pwede kayo kung gustohon. No, kay sa subong nga panahon nga amo ni ang sitwasyon nga sige-sige ang pagsaka banwas ang presyo sa mga tanan-tanan na lang nagasinaka ang presyo tapos may mga problema pa, may mga balatian pa ang mga kasapatan na ginaigo pa kita sang African swine fever. Hindi man kita direkta diri sa probinsya sa Negros Occidental pero kung apektado ang iban nga mga kaprobinsyanan nga may mga ginapadala diri nga mga produkto sa nga karni sa nga baboy, apektado man kita gyapon. Kay amo na gani nag-banning, may ara sa nga restriction, hindi na makasulod diri, amo na siya ang epekto. Subot silingon nga bisan hindi kita directly affected sa nga African swine fever, kung ang iban nga kaprobinsyanan kay ipin nato na probinsya ang apektado, naga-connect man gyapon na saton, no, naga-connectar kag kita apektado man. 30 o kon na 28 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto, may nagapamangkot kung ano na tong update sa Rizal Elementary School. Siguro buwas lang kita matag sang update kay daw subong tong adlaw sang Lunes do may mga inistoryanay siguro may mga dialog nga magkalanabo sa division office. Ibaluon tala na karon, no? So buwas kita matag sang update no sa bahin sa sining problema nga nagakalanabo na karon sa Rizal Elementary School sa tunga sa 30 tanan ka mga manunudlo kag ang iladra nga principal. Kag ginatagan na ni sa nagakaigo man nga akto, ginaktuhan na ini kay tituod man dapat nga diri pa lang sa division mahatagan na sang nagakaigo nga solusyon, no? Kung hindi gid masolusyonan, ti amo na madala sa ipadangat to sa region. Kung hindi pa gid masolusyonan sa region, ti kung ang agravyo sa mga manunudlo nga nagareklamo sa prinsipalo ay gid makuha, may ara gid sila iya sang all the rights. No, kinamatarong nga mag-file sini sa nga kaso sa korte, criminal kag subuman administrative case baga kaabyanan, no? So tiyan mo na iya ang solusyon pero kung mahimo pa man lang yang maariglar ini samtang hindi pagid maglalala ang sitwasyon, dapat pagitaan sa ginatawag nga win-win solusyon. Ginabalang bulag patas, no? Ti depende na iya sa division superintendent. Kay kung may ara iya sang sang kaisog ang division superintendent nga mag-atubang sila diri, pwede gidya mahimuan sang win-win solusyon nga bulag patas na. No, hindi man dihado ang principal, hindi man dihado ang mga manunudlo nagreklamo. So ibaloon nato na matag lang kita sang update buwas nga adlaw. Wala kita sa nagakigong oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Of the night kita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia.
Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababay, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o